Sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang matras, huwag kang huminto, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Wow! Naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan
Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter
matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka malipayon kag mahidaiton nga pagpanamyaw sang bagong adlaw, manginigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo sa aton pagsaulog sang kapiyastahan ni San Roberto Bellarmino, isa ka obispo kag doktor sang aton simbahan. Kinakilala si San Roberto Bellarmino nga patron sa mga canonists kag natawo ini sa Tuscany, Italia sang tuig 1542. Sang 18 anyos pa lang siya, bisan yara ang pagpamalabag sang iya amay, nagsulod siya sa kongregasyon sang Society of Jesus. Pagkatapos siya maordinahan, ginpadala siya sa University of Louvain sa Belgium. Tungod sang iyang kaalam kag kaisog, iya gindepensahan ang Katoliko nga pagtuo. Pagligad sang 7 ka tuig, ginkilala siya sa iya pagkasanto kag ihibalo, gani gin-assign siya sa pagtudlo sang theology sa Kolehiyo sang Roma. Siya man nagsulat sang libro sa katisismo nga gin-translate sa madamo nga beses, ang Imitation of Christ. Ginkilala man siya sa iya pagkamapinangamuyoon, sa iya madalong mapaghangop sang konsensya kag pagka-mapainubuson. Ang tanan nga iya natipon nga kwarta ginhatag niya ini sa mga imol. Nangin obispo siya sang kapwa, kag diri nagsugod sang iya pagbantala sa mga tawo nga may kapagsik sang bataon nga misyonero. Namatay siya sang 1621 dito sa Jesuit Novitiate sa San Andres. Ako mismo ang magatatap sa akon mga karnero, kag magabaya ako sang isa ka manugbantay nga magapahalab sa ila. Ako ang Ginoo, ang manginila Diyos. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginpuno si San Roberto, obispo, sang pagkasantos kagtuman nga kaalam sa pag-apin sang pagtuo sang imo simbahan. Paagi sa iya mga pag-ampo, itugot nga ang imo banwa magkalipay sa gihapon sa pagtipig sinang pagtuo sa iya kabugusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 8 versikulo 4 tubtob 15.
Ang madamo nga mga tawo halin sa mga banwa nagtilipon kay Jesus, kag naghambal siya paagi sa paalanggiran. Ang mga manugsabog nagsugod sa pagsabog sing binhi. Sang pagsabog niya, may pila ka binhi nga nagtupa sa alagyan. Gintapak-tapakan ini, kag ginkaon sa mga pispis sang kalangitan. Ang iba nagtupa sa batuhon nga lugar, kag sa magtubo ini, nalaya man lang, kay mamala ang duta. Ang iban nga binhi nagtupa sa mga tunok, nga nagtubo upod sini, kag nagipit sa mga tanom. Ang iban nagtupa sa maayo nga duta, kag sa magtubo ini, nagpatubas ini sang isa kagatus kapilo. Sa tapos niya masiling ini, nagpanawag siya. Magpamati ang bisan sino nga makabati, ginpamangkot siya sa iya mga gintutunan kung ano ang buot silingon sining paalanggiran. Nagsiling siya, sa inyo ginapahibalo ang mga tinago sang ginharian sang Diyos. Pero sa iban, nagahambal ako paagi sa mga paalanggiran, agod nga magtanaw sila, kag indi makakita, magapamati kag indi makahangop. Amo ining kahulugan sang paalanggiran, ang binhi amo ang pulong sang Diyos. Ang mga yara sa alagyan, amo ang mga nakabati sini. Dayo nagabot ang yawa kag ginagaw niya ang pulong sa ila tagipusoon. Agud indi sila magtuo kag maluwas. Ang mga yara sa batuhon nga lugar, amo ang nagbaton sa pulong, sing maripayon sa mabatian nila ini. Apang wala ini sing gamot, nagtuo sila sa makadali kag nagbiya sa tion sang pagsulay. Ang nagtupa sa mga tunok, amo ang nakabati. Pero sa pagpadayon nila sa ila dalanon, naipit sila sa mga palaligban, mga manggad kag mga kalipayan sining kinabuhi, kag ang ila bunga, wala nagagulang. Ang nagtupa sa maayo nga duta, amo ang nakabati sa pulong, kag nagtipig sini sa ila tagipusoon nga takus kag maayo, kag nagpamunga paagi sa pagbatas. Ang pagpadalom sa maayong balita nga ato nabatian sa sining adlaw, igahatag sa aton ni Reverendo Padre Emiel Mijares, Managing Director sang Diocesan Office on Information and Technology sang Diocese sang Bacolod. Good morning, Father Emiel. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa tanan nga tagpalamati. Kabalo pa bala kita mamati, ilabi na gid sa mga pulong sang Dios. Ang palanggiran subong ni Jesus na hanungod sa manugsabog, nagapalinton sa aton sa matulid nga pagpamati sa iya mga pulong, kay siya magagiya sa aton pagpanglakaton diri sa duta, pakadto sa kabuhi nga wala si katapusan. Hinigugma nga mga utod, ang manugsabog amo ang Dios. Ang binhi amo ang iya pulong, kag ang duta amo ang ato tagipusoon. Ang Dios sa masami, damo ginabubo nga grasya sa aton, pero depende sa gihapon sa suludlan nga amo ang aton kalag. Hambali sa Tomas de Aquino, grace builds on nature. Ano kung sa yuro na ginahambali sa Tomas de Aquino? Kung ang aton tagipusoon batohon tungod sang sala, hindi sa gihapon matilawan ang dako nga regalo sang Dios, ang iya grasya, ang mga binhi sang pagtuo. Ang mga binhi handa maglambo sa atong tagipusoon kung handa man kita mamati siya pulong. Handa kita mamati kagi pangabuhi man ini. Mamat-amat lang naton bago ang atong tagipusoon kung pirmi kita nagapangamuyo. Gahumok ang aton duta sang aton tagipusoon, ang duta sang kalag, kay duta manggid kita. Amo na sa sulat sa book sang Genesis, sa duta kita nagalin, kay sa duta makita magabalik. Sa dalom nga pangamuyo, kabaton sa sakramento ilabi na gid sang kalawat kapag kumpisar, ginabunyagan naton ang binhi sang pagtuo. Kagawa mo nga ini sang grasya para sa iban. Kaya mo manggining binhi, dapat magtubo kag mamunga, hindi para sa aton kundi para sa iban. Kay kung magubugal kita sa aton kaugalingon, nga tanan-tanan suno sa aton ni kasarang, ang hindi naton makita ang grasya sa Dios, yatawag ini nga batuhon ang aton kalag. Dao man gitanong ang Dios, pero hindi ini magtubo, hindi mamunga. Kay wala naton ginabunyagan, kag una bes aton tagipusoon,
batuhon. Sa akong personal nga eksperyensya, ako subong nag-eskwela man sa isa ka universidad. Katoliko nga universidad. Damo sa mga kabataan nga nadula na ang Dios sa ila tagipusoon. Wala na sang grasya. Antes magsugod ang klase, sama-sami, ang katoliko nga eskwelahan, hinahinyo ang tagsa-estudyante nga mga muyo. Pero damo ang gasabat sa ila, ma'am, ako agnostic. O kung itiyes, ay abaw. Dago pala nindog akong balahibo kung mabatian ko ang 18 anyos nga bata, 20 anyos nga kabataan, nagahambal nga sila agnostic o kung atheist. Ambot way ko kabalo kung kay chindi sila sa nilang ginapanghambal. Pero inigugma ko mga utod, isa ini ka clear indicator nga ang mga kabataan subong nagpalayo na sa Dios. Namat-amat na dula ang mga lisos ng pagtuo. Nga dapat tani, hilikuton sang isa ka ginikanan nga tudloan ang iya kabataan nga magpalapit sa Dios. Nga itanom ining lisos sa pagtuo. Hinigugma ko mga utod, biskan ano kadamo sa material nga pagkabutang hihatag aton sa kabataan, sa aton nga mga kapuhan, magtaliwag kita na sing kalibutan. Pero hindi sila kabalo magpasalamat sang grasya ng Dios, kag nadula ang Dios sa ila tagipusoon, maurot sa gihapon ining mga material nga pagkabutang. Hinigugma ko mga utod sa katapusan, ang binhi amo ang grasya sa Dios, ang manugsabog amo ang Dios, ang duta amo atong tagipusoon. Kinlanlan palambuon naton ining lisos ang pagtuo. Kay pagi sini makapamunga ini sang madamo para sa iban. Amen. Madamo gid nga salamat Father Emiel sa pagpahangop sa amon sang mensahe sang aton ebanghelyo. Kabay nga ang ginsabog sa Espiritu nga maayong balita sa aton tagipusoon, mapatubo kag mapalambo naton sa adlaadlaw nga tanan. Sa bulig sang grasya sang Dios. Hasta sa madason nga semana, Father Emiel. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match, 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad stock na nga alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa first edition. Pang Sabadong edisyon sa Platutunan, petsa 17 sa bulan sang Septyembre. Ika-3 nga Sabado sa kasyamo bulan tuig 2022. Kamusta na? Good morning, good morning, good morning. Mayong aga sa ating mga tabulate welcome. Di pang sa edisyon ng Platutunan Bombo Report sa first edition. Kamusta inyo siling aga, kamusta inyo siling Sabado? O sa ato si Montideras Volantira sa mga merkado natin, kamusta ang aga pangabaklanay sa aton sa mga merkado. Mga nagpamatis mong sa aton siling mga kapihan. Sa mga merkado natin kung sumuma ng mga tipano pa natin ng mga turang kabulugtawa. Mga senior citizen natin nga nagabugtaw sa mga pulo pangapi siling matulutog na o mabulubog na nga kagahon. Of course, sa mga nakatoktok live sa ating SNFB YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas nakabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita ng batay natin po palagan siling agasi yung Platutunan Bombo Report sa first edition.
Kadasig lang sa mga inadlaw mga kaibanan, pila na lang kadlaw na bilin antes magadlaw sa nga Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw sang San Ola mga kaibanan, 99 días lang na bilin bago magadlaw sang Pasko. Kadasig lang sa ato mga inadlaw, mga maninoy-maninay dira, nakapipara na kamo sa inyo mga regalo sa mga ihada. 99 días na lang before Christmas Day. Ano mga balita ang aton kabatang balita aton balon sining nga pagpalagad si Prat Nutunan Bombo Report sa first edition. Dahil kita na sa aton si mga nagapaunay ang mga balita lokal, mangisda nga na missing, nga taga Banwa sa Ginobaan, na taga nga Maresyo, sa hanggang patigayon ang search and rescue operation. Dito iyas may babayon sa Banwas ng Basay sa Negros Oriental. Santang anay Bisel Calde sa Banwas ng Tubuso. Kaga tatlo kaiban pa. Ang gayon pasakaan niya sa kaso nga malversation of public funds. Ginserbihan sa mandamento de resto kapon sa mga kapulisan. Bisel Calde nakatigayon nga makapiyansa. Santang tatlo dire sila karon hunong niya sa May Tubuso Municipal Police Station. Kagidugang paginaton niya nga mga balita lokal sini mga adlaw siniligan do nagkasubong aton makaturan na apang subong adlaw liwat nga padayon na ang pagpanagtag sang educational assistance para sa aton sini nga mga istoryante. Kasunod nga tigin dugangan gitagaan sa pundo sa national government sa DSWD ang aton nga riyon di sa Western Visayas para sa nabilin nga duwa ka mga sabadong o tagtagana isang cash assistance mga 26 sobra milyones pesos siktaron tani karong subungaga ang mga estudyante naton man niya nga aga pa manuga pila mga claim sa ila siniya nga cash assistance mga kabanan. Kaduga paginaton nga mga balita lokal of course subong adlaw subong nga Sabado kapito nga Sabado sa aton mapagpanagtag sa grasya sa aton siningan suwarte sa palengke promo ko sa aton sininga palengke Casiandro subong aga da kita iya sa may Barangay Bata public market. Ay mga tiga Barangay Bata atensyon prepara sa entry subong aga kada mo kita magasabuang panagtag sang mga cash prices kapitos nga regalo sa aton siningan suwarte sa palengke promo. Sa aton si mga nagapaunay ang mga balita nasyonal, balita sa palibot sang pungsod, sa mga aguniya nga mga driver naton, sa piyak sang sunod-sunod nga pagsaka panaog sa nga presyo sang fructose petrolyo, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nag-aprobar na sa saka sa plitihan. Saka sa plitihan Public Utility Jeepney, provincial buses, NTBS, kag subuman flag down rate sa aton sini nga mga taxi. At least makadudugang ganar, makadudugang income para sa aton siniya nga mga driver sa siniya nga panahon. Kag pinapagin naton kapag nagapaunang mga balita nasyonal, ang Department of Interior and Local Government kung DILG nagpayag nga sa kapin 1,715 ka mga local government units sa Bogos nga pungsod. Kapin lamang sa 1,437 ka mga LGUs ang miyara sa aktibo nga Peace and Order Council. Yung iba niya nga mga banwa ka syudad, wala sa aktibo nga Peace and Order Council. Kag sa aton siniya balita sa luwas ang pungsod, dito sa Ukraine, ang militarya sa Ukraine, samtang nagabansi sa pilaya ka mga lugar karon sa pungsod, matapos nga ang Russian forces nagbiya na dito iya sa sudad sang Izim, nagkatukib ang mga Russian forces sa masubra 400 ka mga lulubngan ginapatihan ining mga panglubong mga biktima sa gera pagpanalakay sa Russian forces dito sa nasambit nga syudad. Sa mga balita, ang ato ni May balita, ang ato kapatamo balita, ato ni Balon sila nga kapapalagan siya patuntunan na Bombo Reports First Edition.
Kaya dugay ko ang tabing patrol no kay responderan sa iya kay vehicle accident sige lamang kagaon check ta ko doon ni kadako nga vehicle accident sa isa iya kabahin diri sa syudad iya sa Bacolod mga kabanan. Kay lilion tanan una aga pa may isa ka vehicle accident sa murder sa may syudad sa Bacolod ibang daso kagahon subong nga damo sa ay handalin sa mga nagabarhaping halin sa Friday nights mga mo ni oras sila alas 3 alas 4 alas 2 magpinuli sila balay iban to may mga dala sa lakyan medyo uboy na nung dumahin to siyang ligad nga last 2 weeks lang atong dibla sa may area man sing Lacson Mandalaga atong isa ka motor nga humugampal napatay itong biktima. Tapos unahan to pagkasunod ang unahan lang ang tricycle ang haliman to sa area sa aksidente sinagapa man ginhit and run man sa isa ka ginagar nga pick up sa lunan lang magkibanan mo ni oras na tubog itiwanti iban na nagadali puli halin sa limnan bla ba ko nakainom gid kaguboy-huboy basi mapiyungan blaw or ma lost control sa ginamaniho iya nga kwan nga salakyan magkibanan amo nang sinita ma-kwan gid bulubudlay ang senaryo. Pinonte ka sa kay Bombo Grace na baton kag Bombo Cherry Grace Antilian bado ka Grace gid sining aga karon ka panaga diya sa patrol siniya nga kagahon dili nga bahay niya sa sulod sa Bacolod kanang man ang ibulbado sining vehicle accident may mga nagkalasamaran sa sining aksidente kin pa-check ta ni sa patrol kay para malanta kung ano kadako status sining sabit nga vehicular accident mga kabinan. Nagupos ba tayo mga karon na dugay-dugay ni nga mga nagkadakpan nga mga duwa diri empleyado sa Banwas na Tubuso ang isa anay Michelle Calde kag isa man sadto ka empleyado sa Banwa ang ginpang aresto sa atong kapulisan bagod man sa mandamento de arrest kon warrant of arrest sa kaso yung malversation of public fund mga kabinan nga ginpang dakop ini sang mga kapulisan bangod sining warrant of arrest nga ginapagwa batok kaya sa sining mga nasabit nga personalidad ara na sila dahil lang ko anta si Bombo Grizzly sa patrol kaysa nato ning anay alkalde sang Banwa isang Tubuso nga ginadakop amo ni si JC Rex Bartolome former vice mayor sa Banwa sa Tubuso nga Senator Miara sing warrant of arrest may upod pa rin sa tatlo ang kami individual sa sining kasong malversation of public funds or property presumption of malversation sa revised penal code article 217 or malversation through falsification of public document. So ini si former Vice Mayor Jesse Rex Bartolome ang ginseribihan sa warrant of arrest mismo kapon sa ngapon sa iya sining nga pulian kag ang duwa ka iban pa nga concurrent nga empleyado dira sa Banwa sa Tubuso amo si Natalie Don Hiponia admin 1 daya sa Sangguniang Bayan kag ining ila sining secretary sa Sangguniang Bayan nga si Roy Marikit dito na sa kagapon yung ginsiribam na sa warrant of arrest mismo sa sa munisipyo Damis Parkamente sa Sangguniang Bayan sa Banwa sang Tubuso. Samtang isa pa nga may warrant of arrest nga hindi naman da empleyado iya sa Banwa sa Tubuso mo ni si Stephanie Carol Dumdum nga sadto employed as isa sa mga kwandera daw empleyado man sa Banwa nga musuling apat ang ginpasakaan niya sa kaso criminal case number RTC-22-913
mga kabinan ang warrant of arrest napitsahan sa tong issue ni warrant of arrest ang September 14 2022 sa naligan lang gid yang nga Miyerkules sa idalom ni Honorable Judge Reginald Mercurio Fuentebella sa RTC 6th Judicial Region branch 59 Taya sa may siyudad sang San Carlos. So si Former Mayor GC Rex Bartolome ang nakaingagaw piyansa kapon sa kapin 72,000 pesos na kay may bail ini gintala ng korte para sa ila temporaryong kaluwayan. So si Mayor Anay Vice Mayor Bartolome kon GC Rex Bartolome ang nakapiyansa na temporaryo nga nahiluway samtang tatlo ara karon detain sa may Tubuso Municipal Police Station. Ni si Stephanie Carol Dumdum ang voluntaryo ni siya nag-surrender sa Tubuso PNP. Matapos kinabalaan nga isa na sa mga may-ara sang mandamento di aresto. So sila 5 kapon na niya pinandakop sa aton kapulisan matapos nga nagagwa ang ilas ng warrant of arrest at itong tilikdan niya nga Miyerkules, September 14. 36 minutos na nakaligid yung stock na nga alas 4 sa this time. Ulunta na ibing pag-responde sa aton siling patrol, Bombo Grace Lane na waton kag Bombo Cherry Grace Santillan siling isa kabing accident. Din ini nga porsyon sa aton siling syudad iya sa nga Bacolod siligid nga mga tinion. Bilang sa patrol live si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning, come in. Yes, Bombo Dennis, live ito dito sa Bangga Pepsi, Barangay Bata, din na yun sa may flyover kay tungkol sa ka-accident ng lunsad, duwa ang pilason, lalaki. Isa pilason Bombo Dennis. Tadi may pilaso nga gamay lang ang driver sa motor kay both Bombo Dennis nakasakay sa motor ang sa anilang sa pinatag isa ka ang inano sa data encounter isa ka wing van from Tanago area pala port at kung di man sila nga port alin Bombo Dennis ko ito going sila sa license and then ang motorsiklo naman niya halin sa Barangay Bata. So, Bombo Dennis, pero sa tuga nga information, ang hindi man ang natapos na makaupo na to ang traffic investigation sa police station, police staff sergeant, Richard De Maala. Aris ko si Sir De Maala, Bombo Dennis, kalanggit kay Kinasuria ang driver sa Quinban. So, ang pangalan, Bombo Dennis, sa mga info, sa kininga update ko kininga aga, ang driver sa motor, ang Montirilan Montibano. Doon tagatan sa ibig kalungan niya siya, dito ang Quinban, ang driver, si Norlito Palma. So, ang cash sa motor, po ni Redan, si Norinil Gomez sa Bombo Dennis. So, ari, paanaton sa mga detalye ang investigator sa investigating regarding sa accident na nagpunta diri sa Idalo sa Bangga Pepsi sa Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. Sige, bigay imong audio daw ka nubo, ang audio ya sa cellphone nang. Sige, bigay. Driver kita. Okay. Sir, good morning. Ano sini ang natabo? Muglislin. Kalangkid, no? Muglislin daw ka pigaw sa imo nga job. Okay. So, arang naman ang atong first responder, ang iya ka ang ambo nila sa Banaco. Kaya nakita ko itong may ginkarga silang isa ka biktima sa accident moto na kilala si Reynald Montibano taga Santa Ibentina. Kagang iyang kasi Lorelyn Gomez
yang angkas. Provide siya bali. Ang isa lang itong ng driver lang. Oo. I-rila lang itong mundo na disukit itong iyang ATL na wala. Okay. So, Hindi padulong, sir. sila na rin sila kung sa may Mandalaga, no? Kasi walang takbalo kung din sila sa Mandalaga. Kaya kagaho na eh. 22 anyos. Kapuli na sila tani na encounter nilang panong wingban. Ano siya nga kwa? Suso? Puso. Ang puso wingban yung ginaman ni Norlito Palma. Oo. So sa ato nga initial investigation, napagwa na yung ulo ni Palma nga ma-execute na doktor. Doon ko sila, kaya ma-deliver ni siya. Kaya nagsampok ni sa may guma. Ang wingban sa tuong na guma ng wingban. Okay. Pali, ang ilan sa nakatuan, the same direction. Same direction, no? Pag-uwi mo. Oo. Sa pag-investigate mo, sir, sino manggid ang may sala dere? So, nakukuha sa initial investigation ta. Pag ito kakuha kayo, kapangita-kita sa another witness kung may biglang aktuhan niyang natapo. Ang motor, sir, or kung driver sa motor, may influence ng alcohol? Hindi ko pa mambal kay katong ko pa sa ospital kung nakainom sila. Basta maging katuan, di sila kuno, sa lugar sa may Mandalagan, may sa nubig kung diin na sa Mandalagan, kung manilambal. Ako helmet, sir? Oo, naka-helmet sila. O, buka itong helmet naman. Ang dami, yung safety nila yung motor. Discopit sa iman. Ang dami. Pwede sila matulong sa tao? At ginagambal lang pa ng ating shooting madalo nila kami sa Riverside. Sinilangkit nga aga ni Bumugres sila naman exact anong oras. Thank you. Yes, sinilangkit nga aga. Alas na sa nalun ka? Mga alas 4:20 aga. Okay. Mga nakalalang puwas ng gagawin Bumugres sila, no? December 17. Sige, sir. Thank you again. Ako din is nakakuha kita information, no? Bago lang din kay Mr. Persian, Richard and Alan, sa investigator. Ano yung bumagit pa sabi ang driver sa wingban? Oo. Good morning, sir. Ano pa nga tayo sa diba? Norlito Palma, no? Norlito Palma. So, ang inyo nga wingban, padulong sa diin nga direksyon? Pilay, ma'am, pilay. Oo. Usually, everyday kami nga pa sila. Bali, ma'am, tayo ilong na, ka-delivery ni ma'am. Kahit? Nag-ililo ka, sir? Oo. Oo, so din sa ililo? Kasi? Oo, may upod ka? Tama. So, ano natabo ka gina, sir, how? Wala kayo sa ilan, ma'am, direct na palit ko na ko. Lakang gulpil na. Diba na nga nag-lagpok ko. Sa rin mo nakita na yun? Kayo ka, dito sa dito sa bata area. Dire, nagano pa sa pick-up. Dire mo nag-give-give ng pick-up. Kung nag-CTV kita na, Oo. Ano inyo nga deliver, sir? So, pagkabati mo nga may naglagapok, nagagawa mo tayo? Sir, nakanod pa, nagpapok ka? Oo. So, wala naglupok ang guma niya? Why not? Sabi sa nagpungo sa guma niya? Naman? Sabi sa nagpungo sa guma niya? Sa unang may discord wala na bandada. Oo. Ano nakatumba? Natumba nito tayo? Uy, paloma ba mo? Porque naon po, ano naman mo? Porque may mga naon kasi Full pay lang ito sa nagluto? Full pay lang sila nagluto. Oo. Balong tungguan ka nito. Oo. Ara pang motor da? Yes. Naimos ng motor? Naimos ng motor ko ba din? Okay. Amo nang wing ban to gali sa unano nga daw pa na. Pila ni 14-wheelers? Pila ni ka wheel, sir? Ang 10-wheeler. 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 Dahaling ka mga portalin, sir. Bridco? Anago. Di ba? Bridco. Malakas ka mo? Magulong may naong barko. Oo. Okay. Tayo yung patulong ka mag-fly. Oo, tapos. Tapos sa balik wala ka malayo. Tapos, yaro pa rin. Sige, ano, ambay mo kay naka-involve or na-involve ka sa accident kasi nga nakagahon, sir. Nakusalaan nila pa eh. Oo. Yung feel lang nga niya, nag-ipot na nito nga.
Okay ka man lang, sir? Wala kang ba check? Wala ka may... Ako yung kamay ko. Oo. Sir Norlito Palma, no? Norlito Palma. Pangalan sa natin na helper yan. Helper mo, pangalan. Hindi mo kilala. Ilang kaya may helper na siya pamodenis mo. Doon sila. Pipigi gando. Okay. Thank you, Gabe. Mo Gracelyn, Yes. busa yun, ining 10-wheeler nga truck, halin ini sa Bridco Port, nagwa diri sa area sang Banago, paglabot sa may flyover sa may Bangga, Bata, ma-turn left sa going north, Pasilay. Yes. Ang motor, halin dia sa may Mandalagan, going manda pa north abi, posible maliko guro pa kadto sa Bata, o di pa makadto sa dira. Nalapot siya ni ang buli isang 10-wheeler. Yes, pamodenis kay according naman niya kay Sir Norlito, halin ko no sa Bangga Bata, pero sa investigation, Sa Mandalagan. Information ng Dalagan. Papuli na ko, no? Papuli na? Sa Tansa. Okay, no? So, same direction sila. But Yes. silingon, guro ay matalupangdan niya nga may nagapagwa o gapaliko ng truck, do diretso Mandalaga niya, kagwapo si motor da. Siguro ni mo, muning niya, kasi wala tama ka nasi kung posible bumugreslin, dako di posibilidad, dahil naman ni sa ilimnan mo. Simple na ako rin. Singangkas kasi minsa, ilang formada, so hindi mo ko makamal. Kaya ang isa naka-short ng driver, ang isa naka-silargo. Basic naging kato alang lain, tamambal, kag ang area, pamodenis, medyo madulong natin. Kung mag-agit ka, kalabanan, nagahingay lang natin mo. Simple nga malasig ang iyang palpitalagan, kag uli na notice wala ni sir, kaya naglapsot na sa kunugulpi. Notice ang driver sa minta. Kaya posible nakalampuwas ng ikot agugubong Gracelyn, no? Kaya before 4, nakalabay na kita na sa may flyover, wala pa sing aksidente. Nakalampuwas ang kita matabo ining aksidente, kadamo sa mga motor van nga na sumalang nato sa dalanon mo. Iba na rin sa Bacolod, iba na rin mas note, pag ato dito sa may syudad sa Bacolod, bumulis ng barko ginako nakainom-inom gani, about hidahog gin magkwana, magpaburhot sa ginaman yung any kind of motor vehicle, no? Whether 4-wheel man da or 2-wheel man, budlay, gani bumursilin ka, wais na makakwan, wais na smoke ito si dalom sa truck, or wais na malapakan sing truck, ay kargado, pinagidaan, bumbo Gracelyn, no? Yes, in fact, okay po Dennis, ngayon lang kay ang nabungguan na nila, ang sa tuon na yun kabahin, sa taon na ba lang ang culture, lapit sa Puma, kag ngayon lang, wala man sila iban na nakasugata kay intersection na nimo, no? So, delikado, kag subong madulong diri ang area. Ang suga lang diri, gawin na to Bata, kag gawing man di sa Banago, pero dukadim pala ka, kasi ka, kumodenis, mga sa dalom sa flyover ya, magpaliko ka, magtabok ka daw, ay man diya poste mo, ay man diya suga, Bombo Gracelyn. Oo, eksakto na. So, hindi ko nga, ang ilaman siniguro nga suga mo ulit kay school. Kailang nagbalikot mo. So, balik ko ang wing van, alang-alang siguro pala. Kayo lang git kay gamay lang man to nga injury, no? Ang nakuha sang driver sang motor. Kag ang upod niya, kita ko lang may dugo sa baba, pero wala man siya sa injury nga parisot sa driver sa upod niya, no? Kagati ang driver naman sa mga ang helper, okay man lang sila. So, inliwatan ka lang mo ba din? Kasi nagpamangkot kasi pangalan sa driver, no? So, ang pangalan sa driver sa motorsiklo, ang Sirilan Montibano. Sirilan Montibano, kagpaupod yan o din si Coronel Gomez. Kag ang driver naman sa wing van, yes. Ang nagasaka sa motor, taga Banwa, sa Ibi Magalaw na. Yes, taga sa Ibi Magalon. So, ang driver sa wing van, si Norito Palma. Palma ka daw. So, po dito si safety. So, basta amo na ang mga pangalan sa involved sa mga aksidente. Agapa. Agapa. Sige po, indala sila sa kwan nito, private hospital.
Yes, dito sa private hospital, padulong sa northbound area. Sige. Como Dennis, like ito diri sa Banga. Report para sa mga natin ng Philippines. Resistance over all of our wild sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat, Bombo. Gracelyn Lobaton, pag-responde sa ato, sininga patro, sininga aga pa aksidente di sa may Bangga Bata, no? Sa may flyover na ton, imbolbado, isa ka motorsiklo, ka isa iya ka 10-wheeler delivery truck. Di parehos na direksyon, galing niya 10-wheeler no? Going sa norte, no? From area sa Manago, halin sa Bridco Port, going nag-turn left, no? Going north, may deliver sa Silahi. Ining motorsiklo, halin din sa area sa Mandalagan, going north man, kaya posible garo mapuli na sila sa Banwa, sa Iwi Magalona. Tinarabot siya ang right back side, no? Ang guma sa truck, ang monitoraan sa pagkatumba sa motor sakay ning duwa ya ka mga persona, no? Isa dito timo may bali sa ATL nga ginadala, no? Sa isa ka pribadong ospital diri ya sa may syudad ya sa Bacolod. Wapo pa ning motor yaw, black nga ano nga brand, no? Ang iya sining motor nga natumbaged, ti may damage sa iya sining kwan guro na iyang una man nga guma ang damage siguro basi lagi ngaga man sa iyang mauna sa nagakwan nagapaliko gatabok yang 10-wheeler delivery truck okay pa same sila direction mo basi ngaga siguro overtake kaning way siya makakwan way siya magkano ni magka kwan ba distansya so nalabot siya ang guma, no? Sa right likod nga bahin niya sa salakyan nga gitunaan sa pagkatumba sa ilang motorsiklo guys ng guway sa lapakan, no? So kuan na to doon ito may sunog kay police staff sergeant, no? Sa do kuan ni staff sergeant ni kon senior kuan check na police staff sergeant Richard Dimala nga may kuan na to may fractured, no? Sa tiil ining driver iya sa nga motorsiklo. So sa mga ito, naton dira po, aga pa din ko sa mga nagapauli, blalin sa mga bar hopping yun uminom, Friday nights ka mo, basta ka minom, ganit sa lakyan, along gate, mas manami pa gate, no? Kung mag-inom, hindi na magdala sa salakyan. No? Kung may plano ka mo tirada, tudo daw, hindi na magdadala sa salakyan. Pagpuli sa kagahon, sa mong damo naman kita sa salakyan, damo naman kita nagabiyay ng mga jeepney, may mga taksiman, no? Para safe man ka mo, no? Sing naton, hindi na magdala sa salakyan kung mag-inom-inom. Kaya kabudlay, no? Mga minor injuries mangko nyo, ti mga patal-patal dakron, kuti dako pa yung problema. Of course, ang driver de karon nga may kanamo na mo, may salada ko ti atrasar pa, mahulaan pa sa inyo siling nga obra mo na pasalamatan ta, no? Minor fractured lang, ang nangkon siya nagabino siya motorsiklo, taga Banwasang dito, taga Barangay Tansa, no? Banwasang Ibi Magalona. Ang gidala na karon sa isa kapribado nga ospital diri sa may syudad sa Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligid stock na nga alas 4 saga, no? Pagbalik siyang patrol, iyon ta naman, no? Kaya palilit ang liwat dito iya sa isa naman kamol, ining liwat, no? Nga napurnada na tani, nga educational assistance ang ato siling DSWD kes nagligad nga adlaw na pagwa na sa statement ng DSWD Western Visayas nga tato nila na yung pagpanagtag sa educational cash assistance nga nakaschedule sa buong adlaw kag sa masunod niya nga Sabado, September 24 bagod no ubos ako ng pundo ang ginpain sa National Office ng DSWD para sa Western Visayas. Apang after sa kadlaw, liwat naman nga nagpagawa sa statement ng DSWD Western Visayas nga ba-continuous naman sila panagtag. Ang iban to pag-report nga staff anak, kung ilang punto pa nagpalang luya man natin pila ka mga kuwan mo, ka mga ginikanan, ka mga estudyante nga supposed to be makakuha na. Apang naligad nga daw lang sa naligad nga Huwebes,
nagpagawa sa report naman ng DSWD Western Visayas nga continuous naman ang ila sini nga pagpanagtag. Sini nga Sabado kag sa masunod nga Sabado bangod sa duha ka Sabado kapin sulosobra 26 milyones pesos nang ginalokar nga pondo para iya sa mga Western Visayas sa lingkong 26 milyon pesos sobra for Western Visayas sa duha ka Sabado kulang ni guro basi may ara na gidiyas hindi malabutan mga ulihib la no kay ini maga-claim subong nga Sabado nagligad man sa nga semana iya nag-apply nga napadala na gani notice sa ngaton nga DSWD ikapila na subong ika-4 na no ika-4 nga Sabado sa or ika-5 nga Sabado sa aton sini nga panagtag sa nga cash assistance no bilon tayo guys sa patrol kamusta na din ang pilay kamusta man lang yanay damo na gidlayan kay siling naton depende mo kung napila ang padalaan sa notice ng DSWD kay kanamo damo sa bilog nga nga Western Visayas pila man ka hundreds of thousands ka mga beneficiaryo so first come first serve ni kung una ka naka-apply kaga subong yabi nga Sabado maalokaran ka sa pundo kung pila diri para sa Western Visayas para sa City of Bacolod or para diri sa Negros Oriental sa City of Bacolod ti madala da ngalan mo makapila kada makakuha kasing claim kung ay ka malabutan base dason kaya nga Sabado or kasi rin ko last 2 Saturday na nimo nga schedule no sa pagpanagtag sing educational assistance sa DSWD mayang uno naging nga Sabado terbling pilahay mo kay gintingob ya makwa sa bilog nga Negros Oriental tingob si Isaac Mall kuting pilahay to sus pila ka libo-libo nagpilahay kag libo-libo man dismaya bangod wala maka-claim bangod wala malabutan so mo nga ginrepaso nila tag pasulundan gin kwan na lang gin dugangan no kag sa mga probinsya gin per district ang tagtaganay of course sa urban city or dito sa highly urbanized city like Bacolod no so din na lang sa Isaac Mall ang taga Bacolod why na lakot sing out of town pa amo man sistema sa iba niya bayan niya sa aton sining pungsod Pilipinas kay ti mayo man itani no dako gini nga bulay dako ni grasya para sa aton siniya nga mga estudyante sa sining panahon sining tiyempo mga kabinan kay ti kung wala ka obra gini kana mo single parent distress OFW worker ang imo siniya nga ginikanan kwan ka breadwinner ka ikaw kwalipikado makangkon sining cash assistance from the DSWD pero singatom lati ining ginalokar nga pundo sa DSWD bisan pa paano nakabulig kay ti konta awon ta hindi pa ni matalaptap mo hindi pa ni malikop gitanan nga mga kwalipikadong mas estudyante sa elementarya high school senior high kag college sa pundo pilaguro ka bilyon ng gasto niya sa aton sining DSWD para malikop ini tanan naton nga mga estudyante nga makabaton sining educational assistance mga kabinan. Dito magyapon sila guro nga mall sa may kwan sa may reclamation to be specific sa may SM Mall ang venue sining another round another Saturday ng taganay sang educational assistance ligan siling ko doon dismaya na ato ni estudyante bangod silingon taton anay kaway na pundo ti mayo man na kay nakalokar si dugang pundo national government ang tratapan sa DSWD si talon sa puno ni Secretary Senador Rafi Tulfo ang amo ning desinggo sa Western Visayas another 26 million plus naman ang gin-download sa DSWD good for 2 last Saturday diri sa Bugos nga Western Visayas lakip na di Bacolod kaya probinsya iya sang Negros Occidental sining second to the last Saturday sa educational assistance nga DSWD mga kabinan.
Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. Ang punto alas 5 na singaga. Kuwata na sa pinaton ka mga likotol. Pabalik siya yung platutunan. Balikan ta patrol. Dito karon siya sa Kamol sining 5 second to the last Saturday. Sang tantiganay isang educational assistance from DSWD. Kag pila pagid ka mga balita ato na tanan palambalikan. Makalikan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels. Balik din pagpalagay sa Platutunan Bombo Report sa First Edition. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time at 3 minutos na nakaligatsak na nga alas 5 sa aga. This time na balikan ta report ni Bombo Grace Lane sa patrol na pag-check na to dira sa may isa man kamol sining tagtaganay na sa ato sining Casa Sisas. By the way sa mga auto na to natin sa ato na kuhaon si Bombo Grace Lane sa sumuman nga Sabado sa ato sining Pito nga Sabado sa ato sining Suartes Balingke promo ikapito nga
Palengke Kasihandro. No? Subong nga aga, mga taga-barangay bata, preparar sa inyo sa mga interest. Da kita magapanagtag naman sa una nga grasya subong yang adlaw no? Sa may Barangay Bata Public Market. No? Subong nga aga, preparar nyo na mga entry. Kaya dugi-dugi, ara na kami na nga magabaton sa mga entry para sa pag-announce ang aton 3 kamapalaron niya ng mga winners sa 3. 6 ka mga winner ang ato naman lawagon silingagad sa may Barangay Bata Public Market. Ang 6 naton ka mga winner tag sa isa sa ilam gaton sa padya 500 pesos cash no? 500 pesos nga worth sa grocery goods o kon gift item abe kag magluwas ng atom ka anom naton ka mga lucky entry sender winner sa ato sini ikapitong Palengke Kasihandro. Of course may ara pa kita tagana sa inyo dira nga mga kasadyahan o may karaoke singing contest kita dira, may bunong braso nga may mga corresponding nga mga papremyo para sa inyo. So malipay ka mo kag sinato na mas malipay ka mo kung pagpuno nyo karon bit-bit na ninyo ang inyo siniyang grasya. Hulog na kamudra sa intake karon na dugay-dugay kita dira sa may Barangay Bata Public Market sa pagbaton sang inyo siniyang entry. Sa mga winner nato karon niya, paglawag sa inyo ngalan as winner, ihatag na gilayon inyo siniyang premyo. Pagpuli nyo, dala nyo na ang inyo siniya nga grasya. Kaya of course, magluwas ka siningaga sa aton nga palengke do, karon man sapon sa aton sining send and interest winner naton sa aton studio draw wala kay mara makita 3 iya kay madalag ko nga mga prizes para sa aton 3 ka mga winners sa aton send and interest. By the way, karon sapon alas 2 kita temprano pa kita kay daw may mga pag-changes sa aton schedule bukod doon sa pila ka mga pag-adjust na to So sa mga interest in na to di sa studio until 12 noon lang karon nato pag pumaton sa mga entry sa ato sila nga Inan Suartes Palengke promo sign and entry draw winners naton. 3 ang magadaog. Ang third prize winner natin magabaton sa padya nga 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Ang second prize winner natin karon 4,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Ang first prize winner natin 5,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Ina sa 3 naton ka mga send and entries winner naton. I-announce man nato karon 3 pag naton niya ka mga winner man sa aton sining activation Kasihandro. Ang duwa diri consolation prize, magabaton niya sa tagsa isa sila magabaton sa 2,000 pesos cash, kag 1,000 pesos worth nga gift pack. Ang aton nga winner, first prize winner naton sa unang activation Kasihandro draw, magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos siya nga worth sang gift pack. Kada Sabado, amo na kadalag ko sa aton nga mga winners, dalag ko sa aton nga mga padya nga iga panagtag cash prizes kag pinotos nga regalo. Kamo man nakadamo sa aton nga mga winners nationwide, ang gina-anunsyar tag sa Sabado. So aton na sila nga Inan Suartes Palengke promo nationwide aton siniya nga pagpatikayon, pagpanabtag, pagsabwag sa nga cash prizes kag pinotos nga regalo sa 24 ka mga lugar sa Pungsod Pilipinas nga estasyon sang Bombo Radio kag Star FM nationwide sa ato sining promo 6.5 million pesos nga balor iya sang prizes ang aton nga gintigana para sa inyo. Lakip na sa ato sining grand draw sa mabot nga Setyembre 24. Kaya sa aton sini grand draw, damo pagidya, dako pagid chan-chan nga magdaog kay sa aton sini grand draw, sinaton ang aton pagpanagtag sang premyo per area. Magsikita per area sa tagsa ka malugar sa Pilipinas nga may estasyon sa Bombo Radio kag sa FM may magadaogid. Pila magadaog, may ara kita sa aton sini grand draw per area makabinan
Then kumara kita sang 8 ka mga winners. May 5 kita ka mga consolation prize winner plus may 3 kita ka mga major prize winner mga kabinan. No? Aton nga 5 ka mga consolation prize winner sa aton si Grand Draw, ang premyo batonon tagsa isa si ila magabaton sang 2,000 pesos cash. Kag aton nga 3 ka may major prize winner sa aton si Grand Draw, ang third prize winner naton 5,000 pesos cash, ang premyo nga kwaon, ang second prize winner naton 10,000 pesos cash, kag ang first prize winner naton sa aton si Grand Draw 20,000 pesos cash. Naton ini nga 8 ka mga winner per area. So there's Bacolod, there's Negros, sa atong Grand Draw sa September 24, may 8 kita ka magadaog sining dalag ko iya nga mga cash prizes. 10 minutos na nakalikan stock na nga las 5 sa ngaga this time. Balikan tag patrol, balikan tag Bombo Grace Baton sa continuous nagtaganay sa DSWD cash assistance. Of course, report pa ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ining mga isda nga gain report ka na missing dito sa may Banwa, Sinubaan. Pumayo man nga balita kasi naging kadak ka search and rescue operation na tigayon mo siya nga ma-rescue. Sa dito niya sa may sakop sang Banwa sang Basay sa may Negros Oriental. Nauna-una ta report balik report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn sa patrol, kabak. Yes, mamanis live ito dari sa SM. Kagagin check ito dari ang area kung may nagapila ginman. No? Kaya actually, ang area sang pagpanghatagay dito sa Mascara Hall, New Government Center. Okay. Wala kita nagsala. Change venue. Yes, meron din nagpila. So, kinabalan sila naton nga dito ang pilahay. But, syempre, Bombo Dennis, gina-anticipate man, no, sang Bacolod City Police Station 1 nga basi may magpila, di ba la? So, ari ding mga kapulisan ta nga iba. Pag ulang gid, may ara sang 4, guro sa sa natsugata kagina or nahisurita kagina nga nagapila diri usla kabalo nga ang pila dito sa NGC, so, no, or New Government Center. Saylo. Yes, so nagsaylo sila, naglakas sila bag-ulang kay gin-inform ta sila. So sa mga mapila, no, kag wala kabalo diri or dito sa NGC, diri sa SM kay kadamo kuno may nag-text sa ila nga diri kuno ang panghatagay. So may misinformation nga ginatawag, no, wala pala nagklarohay. So again wala diri sa SM ang pila nga usually diri Bombo Dennis kada Sabado. But subong nilain na dito na sa Mascara Hall, New Government Center. So i-check na to karon ang area kung kamusta man gid Bombo Dennis kay naguntat mo or di bala naghambal nga unta tundanay ang pagpanghatag sang mga cash assistance o kung educational assistance. So kaluyan nagbalik kay tungod nga may ara sang dugang nga pondo na ginhatag sa DSWD Central Office, 26 million nga pondo. Tipo medyo kagamay lang ni kag naghambal man ang DSWD, especially ang Region 6 nga ang pagpanghatag depende sa availability of funds. So, sorry na lang po din sa mga nag-apply bala or mahana nga ma-apply pa lang. Sa mga hindi wala malabutan na Bombo Gracelyn, inisip ko second to the last sa Saturday na schedule, no? Hindi ko na muna daw kulang-kulang ng punto sa DSWD. Damo pag hindi siya nag-apply nga posible hindi na yan malabutan o hindi na makakuha sa educational assistance, no? Pero kung nakasupply sila, kag nabato naman sila, probability base kung mga masunod nga bulan, kung makakita man pundo ang national government kay DSWD, base kung makuha man sila, matagaan man Bombo Gracelyn, Tsaka kina Bombo Dennis, no, kay siyempre kadako man bala sang ila tuod nga pondo pero mas dako pagid ang mga kabataan o kon ginikanan nga gakinahanglan. So ang iban na dismaya gid kay tungod nga nagplano sila mag-apply. So nang iban siguro gani kinagligad gambal untat
apply na gid gani Bobo Dennis, no? Posible nga nakabaton man or gahulat man bala sang respond halin sa DSWD sa ila sining nga email. So nasubuan gid, pero pagbalik sang pundo hindi man galing tanto kadako, okay na lang kay at least madugangan ang mga beneficiaries wala o kung makabaton sini kay halimbawa, isa ka pamilya Bobo Dennis, hindi mamba nga isa lang ang makabaton mo kay damo mga kabataan ang kada pamilya. So ginalimit lang na gani mga 2 to 3, no? Ka mga kabataan ang mahatagan initanan. Pero at least wala kung makakuha natin bulig naman sa family tani makadugang pata pondo, no? Dako nga pondo para nga matatapan man ang iban, matagaan man sang assistance ilabi na gid sa edukasyon. Sige, balik ka mo Grace Palili. Unta ko mag-load down sa ato sining Mascara Hall sa Government Center na kadito naman ang mga venue subong adlaw taga na sining cash assistance sa Bombo Grace Lane, no? Bombo Grace Lane, kay kuhaan ko ba report ni Bombo Cherry sa may ining pagka-recover na blasang kwan sa mga isda, Bombo Grace Lane. Yes, so Dennis, so ini si Bombo Grace and labat na nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Grace Lane, Lobaton. So, sige na klaro na ito, nagkaginabisuan na ito, sila nga mga claim sa ila sila nga cash assistance, dahil sa mga sa Bacolod. So, dito, sa may Mascara Hall sa Government Center, sunod sa Bacolod, ang taganay subong nga adlaw so siningaga may nagkadto pa to sa may mall, no? So gid Baisan dito sila proceed kay dito panagtag sining educational cash assistance para sa aton sining mga kwalipikado nga mga estudyante, no? Second to the last Saturday, no? Ining educational assistance sa aton sining halin sa aton sa DSWD mga kabinan. Balikan naman ang report ni Bombo Cherry Grace sa Santillan, ining pagka-recover, na pagka-rescue sining isa ka mga isda nga taga Banuay sinubaan kay kapon nakuha ni siya doon na naanod balang iyabang kayong sakyan after nga nakang-causing damage sa nga makahampak sa nga balod, baskong balod, samtang ini siya nagpangisda dito iya sa may baybayon sang Banwa sang Inubaan, no? Pila ka oras man nga utaw niya apang late sing hapon ini siya na tagayon nga ma-rescue sa mag-conduct na sang search and rescue operation ang mga membros ng Coast Guard, Bantay Dagat, CDRMO sa Ginubaan, no? Matapos niya sige report nga na missing away ka balik abis pamilya niya kay sa ato ni siya informasyon daw mga alas 12 kahapon sa kagahon nagpangisda ni siya apang sa hapon na after lunch ay nakabalik si iya sining pamilya namo to nag-report niya sa mga otoridad sa may barangay Sinubaan kay nag-conduct no sa search and rescue operation ang sinaton joint element sa Coast Guard sa Sinubaan si MDRRMO kag ang Bantay Dagat daw kalayo man sa napukan sa sining isda mayo lang kasi nato na late sining kahapon sa ngapon na rescue nakit-an ining nasambit siya nga mga isda nga nag-uta man dito sa may baybayon sa may area na sa Banwas ng Basay Negros Oriental. Naariyo, kulo kompleto ko detalye sino ining mga isda sa report naman ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, may ngaga, Kemin. Yes, Bombo Dennis, isa ka mangingisda sang Hinubaan Negros Occidental na rescue sa Basay Negros Oriental kahapon. So, Bombo Dennis, ini ang biktima, ginkilala nga si Feb Macabani Kayaw, 47 anyos, residente sa Barangay Asia, Hinubaan Negros Occidental. So, suno siya, Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. Barangay Asia. Yes, Bombo Dennis, Barangay Asia.
Go ahead. So, Bombo Dennis, suno sa iya, alas 12 sang kaagahon, nagapangisdain ni siya. So, ginhigot niya, bala Bombo Dennis, ang motor bangka niya sa isa ka boy, samtang gapangisda, kag hinali ko no ini niya, hinali ini ginhampak sang dako nga balod. So amo didto na anod ini siya kag didto na nagsugod ang insidente o ang amo na nga sitwasyon sa iya. So nakita ini siya sa Basay Negros Oriental na Bombo Dennis. Na-rescue ini siya kaupod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine Coast Guard kag Bantay Dagat. Siningon, halin sa baybayon sa hinubaan, bungod kay tungambal mo, na ginampak sa kumalang sa baskog nga balod ang bangka niya na damage. Hindi na maganda gurong motor or hindi na pwede pa makapadalagan. So, ginanod ang iyang bangka, tob-tob nga nakalapot dito sa baybayon sa Banuas ng Basay, sa Oriental na. Yes, Bombo Dennis, no? Tuman gid kalayo sang iya nga nakadtuan o kung pagkaanod niya, Bombo Dennis. Okay, so okay man ining si Kwan, ining mga isda sang makitaan sa aton nga mga search and rescue team. Yes, Bombo Dennis, okay gid siya, Bombo Dennis, ang nakita na siya o kung na-rescue. Okay, ba makuti kung halin guro sa baybayon sang hinubaan, especially kung salin sa baybayon sa barangay Asya, pilahing kilometro ning nalabutan niya ito sa may baybayon niya sa Banuas ang Basay sa Negros Oriental. Layo kung naanod siya, magani kay mga nuras siya nakitaan gani kapon to na sa puwan sa aton nga search operation unit. So, bali Bombo Dennis, alas 4:30 sang hapon, ginreport nga na dulain o kung ano din siya. Pagkatapos nang na-rescue siya, mga alas 6:30 na sang hapon. So, bali 2 hours gid ang pag-rescue siya, Bombo Dennis. 2 ka oras magpangita siya from pag-utaw-utaw is baybayon na labig-labig, makabalin alas 12 sang kagahon, tub-tub sang makitaan siya. Yes, Bombo Dennis, mga 12 hours. Gidguro nga lutaw-lutaw niya sa baybayon. Kaya may nagani kay harap pa siya to sa territorial water sa Negros Island. Ang problema nila kasi kung naanod sa Blanc Nagwa, kung malabot to sa mga open sea na to abi, sa mga area going ito sa Palawan, di mabulubudlay ka na yung pangitaon. Surte lang kung makita ka pa da, Bombo Grislin, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no, kung mag-amo na, pertigid ka, delikado ka, pertigid bala ang danger para siya, Bombo Dennis. Okay, kuan po sa buong chimpota, kaya hindi pa manami, mulumadlos pang hangin, pulo pagada pang pagtupa iya sa ulan eh. Gani man, Bombo Dennis, hindi mapaktan subong ang weather bala, Bombo Dennis, especially ara ka sa baybayon, delikado gid, Bombo Dennis. Yes, kaya kung magpulo pagada ang hangin, Bombo Cherry, open area ka sa baybay, no? Kunwari ka rin sa inland, may mga lipon ka pa ng mga balay, mga structure, mga kahoy, mabatsagan mo ang pugadas. Ngayon, pa kunwari ka sa baybay, nga open-open, mas mabaskog pag ang porsa sa hangin, ngayon mo mabatsagan eh. Yes, Bombo Dennis, no? Aside sa mabaskog nga ang hangin, mabaskog pagid ang balod. Timay man aton nga mga membro sa Bantay Dagat, membro sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office inubaan kag ang Coast Guard kay despite nga do mabulo basko gagawa ang hangin to nagpurso sila sa pagkandak sang search and rescue operation. Timay man kay nakitaan la ining mangisda do mga ano to alas 6 pasado na kapon sing hapon. Yes, Bombo Dennis, no? Salamat gid sa ila kay na-rescue ini nga mga isda sang hinubaan Negros Occidental. Sige. Yes, Bombo Dennis, ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat kid, Bombo Cherry Grace Santillan. Balita naman Bombo Cherry Kindolo, sinigay po palagi siya platutunan Bombo Reports first edition. 24 minutos na nakalikan sa stock na nga alas 5 sa ngaga.
Gadugay, takbo rin kita sa ato siling flagship station, sa station nato sa mga Western Visayas, sa ato mga balita Manila, nga matag siling aga makabina. Di kita na dugang pagilaton nga mga balita, ini balang aprobar na no sa LTFRB sining saka sa plitihan na may kay talalapod no manigligad to demanda ang POJ driver approve ang taxi driver gaguniya ang mga buses naton na way maapruhan sabay ni kay kapon sa ginanunsya sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board of LTFRB sa lalaman niyo ang pagsaka sang plite naton pagsaka sang plite sa mga traditional and modern jeepneys. Ning daan tablang mga jeepney kini mga modern jeepneys naton saka sa plete, saka sa plete sa aton nga mga buses, subong man sa ining Transport Network Vehicle Services kon NTBS kag pagsaka man sa flag down rate sang aton sini nga mga taxis. Sa lalama, wala din madala ang mga tricycle nato. Ganit tricycle daw, lokal naman lang niya nga mga GO nag-govern mo sa sinakaay no, sa PT sa mga tricycle naton mga kabinan. No? So sa report na ginapagawa sa LTFRB by October 4 magasugod na implementar ining saka iya sa pletihan na mga kabinan. October 4 kiti 15 days after sang publication muna ang pa-implementar sining saka iya sa plete. Sa sining approved nga fair rate no, sa LTFRB, piso ang igasaka nga plite sa aton mga traditional and modern jeepneys naton. Sa Bacolod lang, di lang aton nga plite di pinansubong daw 11. Ay ligat to pasakas lang mo. Sa aton modern jeepney 13 pesos. Tidugangan mo na lang piso. Sa aton nga mga public utility jeepney, ini mga traditional or modern jeepney naton. Piso ang isaka sa ordinary kag aircon nga mga city and provincial buses, 2 ka piso. 2 ka pesos ang isaka. No, like abi kon sa provincial buses, sabi ko naling ka sa Bacolod terminal, sakay ka sa bus Godinho North, kadto ka silay kung ginabayad ba subong minimum 15 pesos, tidugangan na 2 ka pesos, may mo sa 17 pesos. Depende sa disensya nga pagalabutan sa aton nga mga city and provincial buses. Sa aton naman yang mga taxi, sa taxi naton pila ni 5 pesos, 15 pesos, ang isa ka sa flag down rate, 5 pesos. Ang flag down rate sa taxi naton kag sa aton sining nga mga NTBS. Amo naman ni ang saka sa aton sining nga mga taxis, may saka man flag down rate mo. Okay, itong dumanta aton nga mga taxi, dugay naman nga naga-demand nga dugangan naman ang flag down rate. Ipinasubong flag down sing aton nga taxi 40 o 45, kung dugangan may mo na 50 ang flag down rate, dugangan di ba piso mo sa atong taxi kay TBS, so mo sa 50. Doon di why na katabi sa kay taxi mo Michael, bala ko pilang flag down rate. Pa-check na ko pilang flag down rate sa atong taxi plus 5 pesos. So muna na starting October 4, muna na ang bag-ong taripa, bag-ong rate sa aton sining saka sa plete, ordinary, kag traditional or modernized jeepney, sa aton nga mga city and provincial buses, kag flag down rate sa aton TBS,
kag mga taxi mga kabinan. Timay na, dugang-dugang man sa aton nga mga driver sa piyak sining saka panaog. Galing ito labagin saka kumpara mo sa panaog sa presyo sang mga nagapangunang produkto sa petrolyo, especially aton sining gasolina kag diesel. May na kasi ligad nga duwag Martes, may pag-rollback sa presyo sa aton sining mga petroleum products. Sining semana o next week, sa maabot nga September 20, mo naman aton nga lulion, kay every Tuesday nimo, every Martes, ang price adjustment sa aton sining petroleum products sa presyo. So bayloon ta man kung sa masunod nga petsa 20, sa maabot nga Martes kung ano man ang padangta naton sinadre, mga kabinan sa aton siniyang presyo sang mga nagapanguna nga balakran, posible masaka naman ni gano kay kapon na ang balor sang dolyar naton, ang balor sang piso against dollar nagnubo, 57 plus naman ang balor sang isa ka dolyar. Tikon mo ni gagiyo ang amo ni kanubo sang balor sang peso naton sa dolyar, plus pa yung pila ka mga factors international nga nag-epekto sa presyo sa produkto sa petrolyo sa world market. Possibility base next week magasaka naman ang aton sining presyo sa petrolyo. Iba na kung may kwarta ka, iti maka full tank ka good for the whole week. Kung lang ka kwarta, every 2 days ka tumutugong na may man ako makatingob ka, kay kung magsaka pag next week, at least may pulupundo ka pa. Puti galing kay ti, muna bilang okay lang na, kung may pundo ikaw, at isipa kung may salakyan kay imoya, pribado nga salakyan, pinakalubo mo na, guro iya niya i-full tank, sa imo tangkis, sa imo nga like auto, mabi, 1.5, 2,000. Depende pa na sa imo yung lakat, kay aktibidades, nagsakadlaw, ano kalayon sa distansya ng imo siniginataber sa kadlaw dala man ay mapunto ang good morning Bacolod. Okay, good morning Western Visayas sa Bombo Donere amon din nga dragko ang mga balita yes may sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kahapon ang anay vice alkalde sa Banwasang Tubuso nga si GC Rex Bartolome ang ginadakop sa kapulisan matapos kinagwa ini ang warrant of arrest gikan sa korte sa kaso yang malversation of public fund. Magluwas sining ana alkalde o ana vice alkalde sa Banwa sa Tubuso, may 3 pagid ka mga individual nga nalakip sining kaso nga malversation of public fund ang serbian man sa warrant of arrest lakip na dire kapon dito mismo sa munisipyo sa Banwasang Tubuso kay ni si former Vice Mayor GC Rex Bartolome dito niya gin-serve ang warrant of arrest sa iya sining pulian sa mga pursan sa Banwasang Tubuso. Samtang ining si Roy Marquet nga mo man sa ang sa karon nga sekretaryo sa Sangguniang Bayan sa Banwasang Tubuso kay ining si Natalie Don Hipunia, Admin 1 sa may Sangguniang Bayan sa Banwasang Tubuso, dito ini naging serve man ang ila warrant of arrest dito iya sa munisipyo. Samtang ining isa pagid nga akusado nga si Stephanie Carol Dumdom, nga hindi na siya empleyado karon niya sa Banwasang Tubuso, voluntaryo ni siya nag-surrender sa mga kapulisan matapos sinibuloan niya nga iya makaupdanan ngayon finance ng kaso ang ginakop bangod sa may warrant of arrest daw gin-serve ni kapon na mga pasado alas 2 ng hapon. Pang late sa hapon si former Vice Mayor GC Rex Bartolome nakatigayon Bombodone, Bombo Visayas, nakatigayon nga mapiyansa sang 72,000 pesos. Si former Mayor Bartolome nagkagwa samtang 3 siniya kamupod sa sining kaso ang ara karon padayon iya nga nagka-detain sa custodial facilities sa
Tubuso Municipal Police Station. Sining warrant of arrest nilang malversation of public fund issue ni Honorable Judge Reginald Mercurio Fontebella, no, sa RTC 6 Judicial Region, Branch 59, dito iya sa may siyudad sang San Carlos. Sa petsa 14 lang sininga bulan sa Setyembre, gen isyong warrant of arrest batok sa siningapat, kag tiyan mo ni kapon na, no? Gen sirbi ini si ila, kasi nato sining si former Vice Mayor iya, nakagwa bangod, nakatigayon nga makapiyansa. Kahapon man, no, may manay de Buenas, isa namon diri ka mangisda sa may nga taga Banway Sinubaan, matapos nga report siya nga na missing sa sulod sa mga almost 12 hours na tigayon siya nga marescue dito niya sakpan sa may Negros Oriental, no, kay ining mangisda ang ining 47 anyos kasi Feb mga kabani Kayaw pabaybay ini siya, nagkatong siya palawod kahapon sa kagahon mga 12 palupasado sa kagahon para mangisda, na taga barangay Asya ni siya Banwa sa Ginubaan, apang suno siya nga nagkasumalang ni siya sa dako ang baskog nga balo dito sa baybayon, rason nga naguba, no, ang iya siniya nga bangka. So ginanod-anod ni siya bombodonay bombo Western Visayas, no, tub-tub kapon sa ngapon ang iya pamilya, nag-report na dito sa may munisipyo sa Banwa Sinubaan nga ining si Kayaw ay makapauli. O maling nga nagbiya sa ila si Pulian sing kagahon. So dito nagkandak sa search operation ining joint elements sa Coast Guard Sinubaan, ang Municipal Disaster Reduction Management Office, kag ang Bantay Dagat, no, ginagapatigayon sa search and rescue operation. Despite nga daw mabulbaskog ang balo dito sa baybayon, mga alas 6:30 kapon niya sa hapon na kitaan na rescue ining nasabit nga mangisda nga nag-utaw-utaw dito iya sa may baybayon sang Banwas sang Basay, dito na iya sa may Negros Oriental, na mga 3 kilometers ang distansya sining lokasyon sining mangisda sa baybayon sang Banwa ya sa Basay. So may man kay ining si Kayaw, okay man ang kondisyon sa makitaan sa amon sining mga search operation unit. No, kalayo pilay kilometro ang ginapukan sining bangka karga sa kay ining nasdit nga mangisda alin di sa Banwa sa Ginubaan, amon ning katapusan amon nga Banwa sa southern part ya sa Negros Occidental, no, dito na yan naanod sa may Banwas ng Basay sa Negros Oriental. Of course man, sang ining amon diri nga provincial budget annual provincial budget sa Negros Oriental proposed 2023 provincial budget submit na ni sang talatapan ni Governor Nyobo Lacson sa sanggunian panlalawigan. Ining amon proposed 2023 budget mga 5.1 billion pesos, no, para sa bugos ng probinsya sa Negros Oriental. Manubo pa ni gani bombodone sa mga 12.84% na nga budget kumpara sa naglistening nga budget namon sining tuig 2022 kay mga subong yating ginagamit namon din nga budget 5.9 billion mo. No, ti manubo-nubo ini sa 12.87% bawod man sa pagnubo sang amon batunon nga national tax allotment, ako na yung tawag lang internal revenue allotment sa nga niligad, no? NTA na subong panawag, mga lapit-lapit 800 million mo ang pagnubo sa amon diri nga NTA sa probinsya. Nga mo man nga nagnubo man nga amon karon nga proposed provincial budget for next year. So mga ginpangkating sina diri ining mga kagastuanan bala, na maintenance and expenses na kon MOOE sa amon nga matag sa departamento amon naging pagkating para at least makaigo-igo amon siling budget for next year 2023.
So para mo doon ay bumuwi sa mensahe sa mga nagapauna namon nga mabalita dito sa masulod sa Bacolod kag Negros Occidental. Bombo doon eh. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itse ko naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Welcome man ka. Good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa amon sa may Banuas ng Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Kahapon matapos nga ma-interview exclusive diri sa Bombo Radio Kalibo ang ininga naging biktima sang ginapaligar nga nagbaligya sa peke nga sofa diri sa may Banuas sang Bangati. Kahapon damo naman sa amon ang nag-message kagin kadtuan sang amon nga patrol nga kapareho sang nauna nga nagpa-interview sa amon na biktima man sila sang peke nga sofa. Kay suno kay alias Kambal wala na nag-ahatag sang iya nga full name nga base sa iya almost 1 month na niya nga nabakal ang ini nga sofa dito sa may Barangay Fatima sa Banuasang New Washington. Kag subong man sang pila ka adlaw ang iya tong bata naghampang balagin lumpat-lumpatan ang ini nga nasambitan nga sofa ti naglusot. Paglumpat to sa iyang bata, naglusot kag dito ginchekyar nila, ginlantaw nila ang unod sa nasambitan nga sofa, ini nga karton kag mga kahoy. Sa pagchekyar niya to, hindi lang galito sila ang nabiktima kay man ang iya nga mga kalapit balay kay man sa sa National Housing Authority nga pabahay ang iya to mga kalapit nga nag-avail man, nagbakal man, gincheck nila to, ginbuksan te nakibot sila nga nakitaan to nga karton kag kahoy ang unod sa nasambitan nga sofa. Ang ila to nga pagwaragwag sini kahapon ginapabutsyag nila nga wala man gani sila nagpa-record naman sa mga katapusang otoridad. Ang ila lang gid nga purpose sa pagwaragwag sini kahapon ang ining ang maabisuhan ang publiko nga may ara nagalibot nga delivery truck nga nagabaligya sa sini nga peke nga sofa. Hindi lang sa may Banuas ang New Washington, damo gyapon naga-message until now sa amon sa pila pagid nga mga kabanwahunan diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Samtang sa lugang pagid namon nga mga balita diri sa amon sa may Banuas ang Kalibo kag probinsya sang Aklan, apisar nga nag-anunsyo ang amon or ang aton nga DSWD Western Visayas nga makaangkon sang payout subong nga adlaw te nagnubo man ang makabaton diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Mayara gid lamang 175 or 155 ang ini nga ginalukaran sa nga DSWD Western Visayas diri sa probinsya sang Aklan. Kahapon to umang-umang pa ang pila namon diri ka mga estudyante kung sa din ang payout center kay late naman nagpaguwa ang DSWD kung sa diin ang mangin payout center diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Magapabilin liwat sa may ABL Sports Complex diri sa may Banuas sang Kalibo ang ini nga payout kag 155 ang mangin beneficiaries kag nagabalor gid lamang ini 403,000 pesos ang ini nga katumba sa 155 nga mga beneficiaryo. Kag subong adlaw nagtala na ang Region 6 sa DSWD sang kapin sa 13 million pesos nga igapanupod sa masobra 5,000 ka mga benepisyaryo sa bilog nga rehiyon sa isa. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa may Banuas sang Kalibo, ang amon man diri nga pamunuan sang Kalibo International Airport magapatigayon sa sini nga simulation exercises, partikular ang makatapos sang kapulisan sa Kalibo International Airport Police Station subong adlaw Sabado mga bandang 2:30 sang hapon. Ini ginapabot siya, ginapahayag sanayon bala Bombo Radio Western Visayas ang kahauman sang amon diri nga airport police partikular dira sa amon nga Kalibo International Airport. Kaya sa mga madason nga mga inadlaw ginalauma naman liwat Bombo Radio Western Visayas nga mayara naman mga panibag-o nga mga direct flights
gikan sa iba nga mga pungsod ang magahugpa diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Kaginalauman man ang influx sang ini nga mga tawo nga magakadto diri sa may amon nga banwa sang Kalibo. Kasunod ini sang pagpayag sang amon diri nga local government unit nga magapatigayon sang opening salvo sa October 8 ang amon nga Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival kag magapatigayon naman sang face-to-face celebration sa maabot nga Enero 2023. Kag actually ang amon diri nga mga hotels gani as early as now fully booked na ang ilan ang pila ka mga dalagkuan nga mga hotels diri sa amon nga may banwa sang Kalibo. Amon ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan kag banwa sang Kalibo. Balik sa imo, Bombo Donnie. Maraming salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo. Iitsag tama ng Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Donnie. Aga Bombo Radio Western Visayas. Amo naman diri mga balita syudad sang Rojas, kabugos nga probinsya sang Capiz. Speaking of DSWD Educational Assistance payout, nagikan sa apat ka mga venue to, no? May duha sa first kag second district. Tapos sa nagligad nga Sabado, nagduha na lang, tig-isa na lang first kag second district. Tapos subong naman nga September 17, isa na lang ginhalin na diri sa bilog ng mga taga-Capiz, makadto ang mateksan sang DSWD diri sa SM Rojas City. Diri ang venue sang Tagtaganay kag subong gid lamang aga alas 4 may nagpilila na didto nga mga benepisyaryo. Do isa lang to ang nakabaton sang text sa ilang apat, no? Kay mga nagpila sang aga pa, may ato didto nga dala niyang iya nga bata, nga bisan gani nga ginhambalan nga hindi magdala sang bata, may ato man to nga tigulang nga nagpila para siya apo kag para sa iya nga bata, bisan wala makabaton sang text message para sa ila. Kung tani matandog ang tagipusoon sa mga taga DSWD Field Office. Kay bisan nga wala sila makabaton sa text message, kikinhanglano nila ang kwarta, nagpilila sila sa gihapon. Pero ginapalinton hugot nga ginapalinton sa DSWD nga hindi gid sila mag-accommodate sa mga wala makabaton sang text message. Tila na kagustuhan sa mga benepisyaryo hindi man naton mabasol kay nag-aasa pagid sila subong. Iban gani nga dismayado bado makanta na lang sang pinaikot-ikot, no? Amo nang kanta subong sang pila ka mga nadismaya sining educational assistance sang DSWD. Kag sa dugang namon diri nga mga balita, may mag-asawa diri nga pulis Bombo Radio Western Visayas nga ginareklamo sang isa ka Iloy kay man ginapahayag diri alegasyon sang Iloy, ini alegasyon pa lamang nga ginkastigo ang iya nga 17 anyos nga lalaki nga bata minor de edad tapos gini ang daiser kag ma'am kay ti minor de edado ang ila nga ginaaligar ginkastigo matapos nga ginapasibangdan nga ginmolest siya sa 17 anyos nga lalaki ang bata sang mag-asawa nga pulis nga 7 ka tuig ang edad. Sunod diri kay Alia Cecil, bata or Iloy, sining 17 anyos nga lalaki nga nagsugid ang iyang bata sa iya nga gintawag siya. Kay man isa lang ni sila kasityo, isa lang sila ka barangay. Samtang nagapauli ining 17 anyos, gintawag siya sa mag-asawa nga pulis, kadto danay sila balay, way siya makahibalo nga ba dito ginpako siya kung balagin molest siya niya ang ining bata sang mag-asawa nga pulis, kag sang wala siya nagaako sa una, aligar diri sang menor de edad nga sipa ni siya sa kilid, no? Siyang tagiliran bala kag sumbag sa iyang dughan sang ulihi bangod sa kahadlo kay siyempre mga pulis daan mo ginahambal niya na lang nga ginmolest siya niya gid man ang 7 ka tuig nga bata nga lalaki sang mga or sang mag-asawa nga pulis. Demo to gindala siya dayon sa police station kagin interrogate sang mga kaupdanan nga mga kapolisan. Ay subong desidido ginpaidalam to sa medical examination ining 17 anyos nga lalaki kag desidido man diri ang Iloy kay para sa iya nadismaya siya sa mga mag-asawa nga pulis nga kun tani
sila ang magpatuman sang insakto nga proseso kung nakasula gid man tuod ang isa ka persona pero ginunahan nila yaho sang hindi insakto nga proseso. Wala pa man diri makuha ang bahin sang sining ginareklamo nga mga kapulisan kag aton gid nga ginatinguhaan diri nga makuha ang tagsa-tagsa man kabahin. Kag sa dugang paginamon diri nga balita ba may sa barangay Dinginan no, nakibot lang ya ang bana sang kapitana diri no sa may Dinginan nga ginsumbag siya sa likod sang barangay kagawad sang ilang nga barangay. Sa laki to ang likod sang bana ni barangay kapitan barangay kapitan Elizabeth Santiago nga si Mr. Aurelio Santiago kay ginapahayag nga samtang ara siya sa barangay hall nagapamati man lang siya kuno sa mga ginahusay, nagpalapit sa iya si barangay kagawad Agusan no kag ginhampak ini siya sa likod, ginhambalan nga hindi kaniya mag-intra o mo dayon ginhampak siya sa likod nga way mo sa gani kabalo kung ano gid siya ang sala ni bana ni barangay kapitan Santiago kung nga man nga amo gito iya yang agin himo. Pero timan talatala naman ni mahusay ni sila sa atubang ini kapitana nga ba asawa sang tagreklamo. Amo rin ni so far mga balita diri sa amon syudad kabugas nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Na alarma man kami diri sa banya karon sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Bangod bala sining sunod-sunod nga mga insidente sang kriminalidad diri sa may probinsya sa sulod gid lamang sang isa ka semana. Ang nagligat tong Sabado ang ginapatay sa mga lokal nga pirata sa may lawod sa Carles. Chief Security nga hold up man to nila. Tapos nagligat sining Martes ang kaganhon. Ining tatlo man ka mga soltero, mga negosyante nga ginapamatay dito sa may istansya Iloilo. Kag sang nagligad man sining Hoybes ti diri man sa may Lambunaw, may araman sang ginalambatan nga mga staff to sa nga isa ka delivery company kag tiniro man tong driver sa nga delivery bus kag ginbawian man sang kabuhi. Pero according to samon siring nga gobernador sa Iloilo Governor Arthur Defensora Jr., may salig pa man sa kuno sa mga kapulisan nga masolbar ang ining nasabitan niya karon nga mga kaso kag ti sa kaso ganini sa istansya ang National Bureau of Investigation ang nagakandak naman karon sang parallel investigation kay ang pamilya to sang isa sa mga biktima nagapalapit sa ila kay ti daw na pigaduhan guro sa dalagan sang investigasyon sang mga katapos ang istansya police station ang natabo man diriya sa may Lambunaw sa hot pursuit operation sa mga kapulisan na recover to nila ang ginapatihan 12 gauge shotgun nga ginagamit sa mga sospitsado sa krimen. Pero as to sa mga sospitsado way pagid sang lead ang aton nga mga kapulisan. Samtang ang amon man diri nga anay kongresista anay party list representative si anay Congressman Sharon Nagarin sang Ambisowa ang kapon gina-appointment bilang Undersecretary sang Department of Energy. Mismo si DOE Secretary Rafael Lutilla nagperma sang iya sini nga oath of office. So para man ang mga balita sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, pero pasensya gid alang-alan at sempo ko diri hindi ko na mabalik sa inyo. Bombo Radio Bacolod. Salamat kid Bombo Danay, Bombo Western Visayas. Ito ang mga balita sa aton nga mga station diya sa may kabuusan sa Western Visayas. Gamay, no? Sa aton subong gamay ang aton sining lokasyon sa aton sining dito guys sa Ruas Pilanto, 150 lang ya bilog nga probinsya ang talagaan sa lokasyon sa DSWD. So di sa aton sa Bacolod, na sa probinsya na Central Macmo subong Sabado
13 million plus na nga alokar para sa bugos nga Western Visayas. O sila ko pila yung kaporsyentong ginusos na dre. Daso nga Sabado man nabilin, another 13 point something million naman. Ngayon panagtag, ay sila ko kada mo daw paguro sa mga utod iba naton gani nga mga kauturan niya gusto pa mag-apply nga gusto makabaton sini galing kay ti mga muni why na pundo why na inog panagtag ato nga national government ato SWD ti iban di malabutan pasensya base daso na no kun makadugang pundo ang ato sining Department of Social Welfare and Development Office mga kabanan. 54 minutos na nakaligan stock na ang alas 5 sa ngagaw. Natapanan doon pagpalagad ya sa inyo palatuntunan Bombo Report sa First Edition. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 99 días na lang ang nabilin. Adlaw na sa Pasko. Lota pa na din pagpalagad siya palatuntunan Bombo Report sa First Edition. Sabay na kamo sa mga balita tipon niya sa Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva, Señor Santo Niño! Viva! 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 Viva, Señor! Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag Philippine Standard Time 4 minutos na. Nakalipas sa taklalas 6 sa aga. Moing aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyara naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong daw Sabado. Thank God it's Saturday. TGIS. Petsa 17. Sa bulan sa Setyembre 2022. Kag mga kabombo pila na lamang kadlaw kag Christmas na sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Oy, mayara na lamang kita 99 kadlaw. 99 days to go before Christmas. Kagkaroon mga kabombo liton kita sa aton sining mga headlines sa mga nagapanguna nga mga detalye o kung mga headlines sa aton nagapanguna nga mga balita lokal saka sa pamasay sa jeep kag bus aprobado na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. DSWD may pahanumdumangot sa tagtagan na isang educational assistant subong nga adlaw. Samtang masobra 1 million pesos nga balor sa suspected shabu na konfiskar sa bypass operation sa Barangay 27. Anay tubo sa Vice Mayor Jesse Rex Bartolome gindakop sa kaso nga malversation of public funds apang gilayon nga nakapiyansa. Samtang dalaga naman sang panahon, Super Typhoon Josie nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility apang gilayon man nga nagwa. Balita National, pundos ang DPWH para sa masunod nga tuig nagnubo ging kwestiyon sang mga mamalhida. President Bongbong Marcos nagmando nga ibalik ang TESDA sa DOLE nagikan sa DTI. Balita naman, international ginatos ka mga foreign royals kag leaders inalauman nga magatambo sa state funeral ni Her Majesty Queen Elizabeth II sa London sa Lunes. Sa balita sa negosyo, buwis nga nakolekta sang BIR tinalikdan nga bulan nagsaka. Balita naman sa inampang US Open Juniors Champion Alex Yala nagaplano nga makigbahin sa 2024 Summer Olympic Games. Samtang sa balita sa entertainment, aktres nga si Bianca King aminado nga nakilala niya ang bana sa kasal ni Iza Calzado. Samtang balita naman, special former First Lady Imelda Marcos naghatag sadto sang speedboat kay subong King Charles III. Mga features sa among speedboat atong tukibon dugay-dugay. Philippine Standard Time 6 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagamo ito atong sining mga headlines. Kakaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga mga balita o po sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ito nagapauna nga balita lokal, aprobado na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB ang saka sa plete sa traditional kag modern jeepneys, buses, taxis kag transport network vehicle services o kung ining ginatawag nga TNVS sa pungsod. Mayara sang isa ka piso nga provisional increase sa minimum fare para sa nauna nga 4 ka kilometro sang biyahe sa bayan sa traditional kag modern jeepneys. Buod silingon niyara nasa 12 pesos ang minimum fare sa traditional nga jeep, samtang 14 naman nga o kung 14 pesos naman sa modern nga jeep. Bangod sa increase ang idugang sa kada succeeding kilometers nga biyahe sa bayan sa traditional nga jeep ayara nasa 1 ka piso kag 80 sentimos nga mas mataas sa ginapatuman subong nga 1 ka piso kag 50 sentimos. Sa modernized nga jeepney unit nagsaka man sa 2 ka pesos kag 20 sentimos ang idugang sa succeeding kilometer, mas mataas sa ginapatuman subong nga 1 ka piso kag 80 sentimos. Para naman sa public utility buses, inaprubahan sa Land Transportation
ukon sa bahin sang regulatory board ang 2 pesos nga uniform base ukon sa bahin sang fare hike para sa city kag provisional ukon sa bahin sang provincial buses para sa nauna nga 5 ka kilometros sa succeeding kilometers may fare increase nga 35 centimos tubto sa 50 centimos depende sa klase sang bus nga sakyan. Sa taxi naman kag sa transport network vehicle services gimpasakan sang 5 ka pesos ang flag down rate ini nga fare increase ang may epektibo 15 kadlaw matapos ang publication sa newspaper of general circulation kung matuon sa una nga semana sa Oktubre. Epektibo sa Yapon ang 20% discount para sa senior citizens, persons with disability at sa mga estudyante. Gin-recognize ang tatapan ng kinanglanon sa fare increase bago sa padayon nga pagsaka sa gatong. Sunod pa sa LTFRB, ginkonsulta ang National Economic Development Authority kung ang NEDA kag ang Department of Energy o kung DOE sa sini nga issue. Samtang nagpanawagan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 6 sa mga benepisyaryo sang educational assistance sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga nakabaton sang text o kon email nga may venue kag petsa halin Agosto tubtob Setyembre nga ginhatag apang wala nakakadto tungod sa nagkalain-lain nga sirkumstansya nga sila nga iga-prioritize subong nga adlaw Setyembre 17. Magkato lamang sa natala ng mga venue subong nga adlaw sa mga local government units o kon LGUs. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney May Rago Castillo, spokesperson sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD Field Office 6, ang mga venue nga gintalana sa probinsya sa Negros Occidental agud nga mas malapit sa mga benepisyaryo ang ginlakipan sa 1st District sa Barangay 3 Covered Court sa syudad sang San Carlos, Municipal Operations Office ang Don Salvador Benedicto, Calatrava kag Tuboso, samtang City Operations Office naman sa syudad sang Escalante. Sa 2nd District City Arena sa syudad sang Cadiz, sa St. Joseph Covered Gym sa Old Sagay, syudad sang Sagay kag sa Manapla Gym sa Banwa sang Manapla, sa 3rd District sa CSWD Office, Washington Street, Barangay 3 sa Silay City, Pantawid Office Women's Center, Dasma de la Caridad, Barangay 5 sa Victoria City, MSWD Office Poblasyon, Banwa sang Ibi Magalona, Pantawid Office sa Tubang sang Public Plaza malapit sa City Traffic Enforcers Office sa syudad sang Talisay, Murcia Gym, kaingod sang Municipal Hall sa Poblasyon Murcia, sa 4th District naman sa Barangay Lag-asan Covered Court sa syudad sang Bago, sa Farmers Training Center sa Banwa sang Pulupandan, Municipal Operations Office sa Banwa sang Valladolid, Municipal Operations Office sa Banwa sang San Enrique, sa Barangay San Juan Covered Court sa Banwa sang Pontevedra, City Operations Office sa syudad sang La Carlota, samtang sa 5th District sa Municipal Operations Office sang Himamaylan, Hinigaran, kaga sa Binalbagan, samtang sa Moises Padilla, sa La Castellana, kag kasubong man sa Isabela, sa 6th District sa Kabangkalan City Cultural Center sa syudad sang Kabangkalan, sa Crisis Center sa Banwa sang Ilog, sa Municipal Operations Office sang Candoni, sa Tiling Elementary School sa Banwa sang Kawayan, sa Conference Hall NGC sa syudad sang Sipalay, kag Municipal Operations Office sa Banwa sang Hinubaan, samtang sa Mascara Hall naman sa New Government Center diri sa syudad sang Bacolod. Suno kay Castillo, nagpagwa sila sang nagligad nga adlaw sang advisory nga wala sang payout sang educational assistance para sa student in crisis situations apang ginbawi Manila ini matapos nga mahatagan sang 26 million pesos nga dugang nga pondo mayara sang numbered target sa kada local government unit sa LGUs. Sa Negros Occidental mayara lamang sang 2,331 target beneficiaries, sa syudad sang Bacolod mayara naman sang 362 kagkabugasan sa nga Western Visayas sa mayara sang 5,000 beneficiaries kung sa diin 13 million pesos sa natalana nga ipanagtag. Kinpasalamatan ni Castillo ang tanan nga mga LGU ilabi na sa probinsya sa Negros Occidental nga naghatag venue kay naghatag sang dugang nga manpower. Ginpaeg man sini nga indi tanan ang mahatagan sang educational assistance bangod sa limitado lamang ang pondo sang ahensya.
Actually, may ara na naasang number na target per LGU kay nabalaan na kung pila ang nasendan text nga wala nag-abot sang nagliligad funds. So for Negros Occidental, it's a total of 2,331. Bacolod City is 362. Overall, sa bilog nga region, 5,000 amounting to 13 million. Ang kabayan sa pagpayag ni Atty. May Rago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Field Office 6. Samtang dugang nga balita lokal, mas sobra sa 1.1 million pesos nga balor sa suspected shabu ang nakonfiskar sa gipadigyan nga drug buy-bust operation sa Purok Seriza, Barangay 27, diri sa syudad sa Bacolod kapon sa hapon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang station commander sa Bacolod Police Station 5, ang subject person sa buy-bust operation amo si Delvin Rubio alias Pabos, nga nadakpan man sa kaso ng paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Apang ini ang nakapalagyo samtang nadakpan naman ang hinablo sini nga si Ronnie Ray de la Cruz, 20 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Sunod sa kay Masangkay sa area sa Police Station 5 ang unang lugar sa transaksyon. Apang hinali lamang ini nga ginsaylo sa Barangay 27. Duaman kasimana ang ginpadigay nga monitoring sa bayan sa mga otoridad sa subject person. Ginakabing naman nga nadakpan nga high-value individual sa kinamuon sa nakonfisar sa ila na konfiskar sa gipadigay nga baba sa presyon ang assorted 30 sachets sa suspected shabu nga nasulod sa bag ni Delvin Rubio nga nagabugat naman sa 170 grams kag may standard drug price nga 1,155,000 pesos. Ginaimbestigaran naman sa Bacolod Police Station 5 kung ano ang partisipasyon sa nagkaladakpan sa illegal nga transaksyon sa Tio City. Natala na ang pasakan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang natungdan. Naka-recover ta siyang assorted nga 30 sachet different sizes ang sachet with estimated weight na 170 grams or estimated market value na 1,155,000. Ang kabay sa pagpayag ni Police Captain John Christopher Masangkay, Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Sampang temporaryo nga nahilway si Anay Tuboso Vice Mayor Jesse Rex Bartolome nga gindakop kahapon sa kaso nga malversation of public funds matapos nga ini ang nagbayad sang piyansa. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sang Tubuso Municipal Police Station, wala naglabay sa ilang kaso bangod pribado. Ang nagpasaka sang kaso kag nagbulig lamang ang mga kapulisan sa banwa sang Tuboso, agad niya maserbe ang warrant of arrest. Suno kay Batadlan, ginserbihan nila sang warrant of arrest si Anay Tubuso Vice Mayor Jesse Rex Bartolome sa pension house sa Banwa. Ginserbihan man sang warrant of arrest ang empleyado sang Sangguniang Bayan sang Tuboso nga sanday Roy Marikit, Natalie Don Hiponya, samtang voluntaryo naman niya nagsungka si Stephanie Carol Dumdum. Nakahunong sa gihapon sa Tuboso Municipal Police Station ang 3, samtang vice alkalde ang nakabayad sang piyansa nga 72,000 pesos. Sa impormasyon niya nakuha sa warrant of arrest nga ginisyo ni San Carlos City RTC Branch 59 Acting Presiding Judge Reginald Mercurio Fontibilla, gintala na sa 72,000 pesos ang piyansa sang kada isa. Nagapangatubang ang mga ginserbihan sang warrant of arrest sang paglapas sang malversation of public funds through falsification of public documents sang Article 217 kag 171 in relation to Article 48 sang Revised Penal Code, Public Act Republic Act number 3019 o kanang Anti-Graft Corrupt Practices Act kag Republic Act number 6713 o kanang Code of Ethical Standards for Public Officials and Employees. Samtang wala man nagpamatok ang 3 sang ginserbihan sang warrant of arrest. Ang duwa na lang, ma'am, ang atig si Mr. Roy Marikit kay si Ma'am Natalie Toniponia. Wala din naglabay sa amon ang ilang kaso, bali na sila private lawyer ni sila na pulik para mapigaya. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sang Tubuso Municipal Police Station.
Samtang sa atong kanapusan nga balita lokal, nangin madalagon ang search and rescue operation nga giparigayon sa Philippine Coast Guard sa Hinubaan kag Hinubaan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ukon sa bahin sa ila sini nga MDRRMO sa amo nga banwa sa namising nga mangisda sa kadagatan sa nasamit nga banwa alas 4:40 kahapon sang hapon. Kapin sa alas 6:30 sang gabi, madlagon nga nakitaan sang Seaborne Rescue Team ang nadula nga mangisda sa bahin sang barangay Bongalunan, Basay, Negros Oriental, samtang sakay sa iya naguba nga motorized bangka kapin 3 kilometros ng kalayon gikan sa takas. Ang mangisda kilala nga si Feb Macabani Cayaw, 47 anyos, may asawa kag residente sa Purok 5, barangay Asya, Hinubaan, Negros Occidental. Pahayag sa biktima nga alas 12 sa tungang gabi, samtang siya nagapangisda, ginigot sini ang motorized bangka sa buoy sa bahin sang barangay Asya sa amo nga banwa sa hinali na lamang ini agin igo sa dako nga balod ang nagtuga agud nga maguba ang iya sini nga sakayan kag tubtob na lamang nga maanod. Philippine Standard Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Amoy ato ang aton sining nga mga detalye. Sa ato nagapangunang nga balita lokal. Sa bahay naman sa mga mainit, nagapangunang nga balita national, international. Nagsubuman sa aton sining dalagan sang panahon, aton hibaloon. Pagkatapos, gilamang sining. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa premyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000. Ika-2. 2,000. Ika-3. 3,000. Ika-4. 4,000. Ika-5. 5,000. Okay, congratulations. Ako si Idnal Magsaw sa Talisay Sampuri. Kapasalamat din ako sa mahal nga Ginoo katsudnan. Agin buligan Manila ko. Kinanglanon ko gini sa akon. Kinanglan kada adlaw. Ang kwarta gamiton ko sa akon maintenance sa ipabulong ko sa doktor. Kung sino man dira gusto nga ako mag-insamang kamo kay base kamo man ang makadao. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less Philippine Standard Time, 24 minutos na. Nakalipas sa takla na 6 sa mga kabombo. Antes nato ni gadulong sa inyo mga detalye sa ato nagapauna nga balita national. Yari anay ang dalagan sa aton singa panahon. Maeksperiensyahan ng dugay-dugay nga mapagulan kahapon sa Negros Occidental at subong man sa syudad sa Bacolod matapos nga makadali nga pagsulod sa Philippine Area of Responsibility ukon par sang Super Typhoon Nanmadol nga ginpangalanan bilang Super Typhoon Josie. Subong nga Sabado magapabili na magalumon nga kalatitan sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental dala sang southwest monsoon. Usa din ang temperatura ang yara sa 24 to 31 degrees Celsius. Nagadangan sa 89% ang tsansa nga pag-ulan sa bahin sang pag-ulan samtang huyop sang hangin na may kabasugon nga 4.4 kilometers per hour. Ato ni baluon ang kompleto nga dalagan sa panahon nagikan sa Bombo Weather Center upon si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Bombo Jazz kag mga kabombo, makadali lang sang magsulod sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang Super Typhoon Josie nga may international name nga Nanmadol. Kagilayon man nga nagwa sa par. Alas 4 subong nga aga ang southwest monsoon ang ginalauman nga makaapekto sa western section sang Southern Luzon kag Visayas. Ang Super Typhoon Nanmadol ang nasiplatan sa 1,315 km east northeast sang extreme northern Luzon. Ini ang may kabasagon sang hangin nga nagadangat sa 195 km per hour kag may pagmadlos nga tubtob 240 km per hour samtang ini ang nagahulag padulong sa northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 20 km per hour. Ang Palawan, Occidental Mindoro, Romblon, Aklan, Antique kag Negros Occidental ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tuga sang southwest monsoon. Ang Western Visayas ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan tubtob na bagatnan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtag sa antad sang temperatura, ang Bacolod City mayara sang 24 to 31 degrees Celsius nga may 89% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 4.4 kilometers per hour nga may overcast clouds. Samtang sa Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius nga may 91% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3 kilometers per hour nga cloudy. Lawag, 25 to 30 degrees Celsius, may ara sang 86% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3 kilometers per hour nga may scattered clouds. Samtang sa Tacloban, 24 to 34 degrees Celsius nga may 79% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.8 km per hour nga may overcast clouds. Butuan, 23 to 34 degrees Celsius, may 90% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kapasugon nga 0.7 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:38 subong nga aga kag magatunod alas 5:48
karon sa kahaponanon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Grace de Lubaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Muna nga salamat sa kay Bombo Grace ni Lubaton. Live and direct gikan sa Bombo Weather Station, mga kabombo, ang pinakabago nga dalagan sa aton sining lakat sang panahon. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon litor kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga balita national. Ging question sa pila ka mga kongresista ang hinali nga pagnubo sa proposed infrastructure budget para sa kada distrito sa masunod nga tuig. Ginapamangkot naman ni Quezon City 4th District Representative Marvin Arillo kung paano nakadangat ang Department of Public Works and Highways sa DPWH sa lain nga legislative district budget nga may kantanan sa pagtumod sa mga projects kag mga programs. Inibangon sa iya nga ginchekyar ang budget nakitan sini nga may tuman kadako nga pagnubo sa mga pundo para sa kada legislative district. Aluyag man sini may buloan kung ano ang basehan sa pagpanubo kung sali nakabati na ini sa mga istorya nga may panibagong formula nga ginuman agud nga magdangat sa pagpropose sa nasabit nga budget. Patag naman sa DPWH nga para sa 2023 ang ahensya ang may core programs nga punduhan gani maganubo ang budget nga sabahin sang pagpatuman sang mga local public works sa project so kung sabahin sang pagtinungay sa kada distrito. Sunod kay Public Works Secretary Manuel Bunuan, hindi pareho ang alokasyon sa tuig 2022 kag tuig 2023 bangod mas dako ang sarang nga ma-allocate nga balor sa 2022 samtang sa 2023 kinahanglan sa maini ang makapain sang pundo para sa mga core programs. Ang mga prioridad gilakipan sa improvement kag rehabilitation sabahin sa National Roads kag Flood Control Projects. Paig sa DPWH nga sila ang nag-implementar sang zero-based formula agud nga masiguro ang nagakaigo nga distribusyon sabahin sang allocable resources agud nga masuportahan ang local projects. Ginakonsidera sang formula ang populasyon, land area, historical allocation, kakulang sang infrastruktura, kapigaduhon kag pagka-vulnerable sa kalamidad kag sumuman climate change sang kada distrito. Samtang sa ato nakatapos nga ang pag-transfer sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa Department of Labor and Employment o DOLE gikan sa Department of Trade and Industry o DTI pinagi sa Executive Order No. 5 ginmando ni Presidente Marcos ang pag-transfer sang attachment sang TESDA sa idalom sang DOLE para sa policy kag program coordination sa Section 2 sang nasambit nga Executive Order. Nakapagkit nga ang tiglikom sa DOLE ang mga chairperson sang TESDA Board pursuant sa Section 7 sang Republic Act No. 7796 o kanang Technical Education and Skills Development Authority Act of 1994. Ang TESDA Board kag ang Secretariat ang magaperform sa ilang respective function santo sa Section 8 kag 10 sang Republic Act 7796 santo sa EO sa Section 2 Chapter 1 Title 7 Books 4 sang Executive Order No. 292 o kon Administrative Code of 1987. Ginapahayag ang DOLE ang mga nagapanguna nga policy making, programming, coordinating kag administrative entity sa field sang labor and employment, responsable sa promotion sang mapinuslanon nga employment opportunities kag optimization sa development kag pag-utilize sang human resource sa pungsod. Payag sa executive order nga pulisa sang national government ang pag-rationalize sang functional structures sa mga ahensya kaupod ang complementary mandates kag nagapromote sang koordinasyon, efficiency kag organizational coherence sa bureaucracy. Samtang lito na makita mga kabombo sa aton sinigapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Liton kita sa United Kingdom. Ginatos ka mga foreign royals and leaders
ang ginalauman nga mga tambong sa state funeral ni Her Majesty Queen Elizabeth II sa London sa Lunes. Ang gilalang taong nga mangin isa sa pinakadako nga diplomatic gatherings sa sulod sa pila ka dekada. Ang Westminster Abbey sarang lamang nga makakomoda sang 2,000 ka mga katawhan gani mga heads of state kaysa o kun duwa ka guest lamang ang ginimbitar sa unang state funeral sa Bretanya sa sulod sang 6 ka dekada. Apang may pila ka mga pungsod nga wala ginimbitar sa lubong bangod sa political considerations nga nagtugas ang kaakig sa pila sa mga ini. Kalakip sa mga key guests ang mga world royalties, particularmente na mga royal families sa mismo Europa. Magatambong man sa state funeral sa Emperor Naruhito kag Empress Masako sang pungsod Japan. Magluwas sa mga world royalties. Magatambong man ang mga global leaders kaangay na US President Joe Biden kag asawa sini nga si Jill Biden nga nagapanguna sa diplomatic guest list. Magatambong man sa French President Emmanuel Macron, Recep Tayyip Erdogan sang Turkey kag Jair Bolsonaro sang Brazil. Apisa sa pagsipak sa Britanya sa European Union o kon EU sa European Commission Chief Ursula von der Leyen kag European Council Head Charles Michel ang nagpasalig man sa pagtambong kay iban pa nga mga head of state. Magatambong man ang mga leaders sabay sa mga pungsod nga nagakabig kay Queen Elizabeth II bilang monarch kaangay na day Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Australian Prime Minister Anthony Albanese kag New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern asubong man ang mga miyembro sang 56 Nation Commonwealth. Apang nalakip naman ang Russia kag Belarus asubong man ang Myanmar kag North Korea sa mga hindi impitado sa lubong sang Reyna. Ini matapos sa invasion sa Moscow sa Ukraine. Usa din si Russian President Vladimir Putin ang may travel ban sa United Kingdom bilang sanksyon. Una naman nga nagpahayag si Putin nga siyang hindi magatambong sa lubong. Apa nagpahayag ang Foreign Ministry sa Moscow nga ang hindi pangimbitar sa bisan sino nga Russian representative ang makabig kabastusan o kunin moral sa lubong ni Queen Elizabeth II. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginpabugas ang Bureau of Internal Revenue kon BIR nga nagsaka ang nakolekta nga buwis sa tiniliktan nga bulan sang Agosto subong nga tuig kun ipaanggid sang tuig 2021. Para sa dugang nga detalye yari ang report ni Bombo Macy of Amen. Nagsaka sa 4.46% ang tax collection sa bulan sang Agosto. Nakakolekta ang ahensya sang 228.938 billion pesos net of tax refund nga mas mataas sa ginalauman nga 219.172 billion pesos para sa nasambit nga bulan. Ang collection sa subong nga Agosto ang nagsaka sa 23.3% kumpara sa kasubong nga bulan nagligad nga tuig 2021. Amo man ang pagsaka sa 12.25% sa cumulative collection sang BIR halin Enero tubtob Agosto nga nalabot 1.599 trillion pesos. Suno sa mga economic managers, ang digitized collection kag government process ang makabulig sa pagpasaka pagid sa collection para idugang sa pondo sa pagsuporta sa mga social projects kag infrastructure developments. Bangod sa limitado nga fiscal space, kinahanglan sang gobyerno sang padayon nga aksyon para magserbisyo sa pumuluyo. Suno kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang economic agenda sini ang ginalakpan sang mga pang-agi sa pagpanubo sang debt to GDP ratio. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylong ang 57 pesos and 7 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong ang 7 pesos and 27 centavos. Ang Singaporean dollar may baylong ang 40 pesos and 53 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylong ang 15 pesos and 19 centavos. Ang euro may baylong ang 57 pesos and 6 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sang 68 pesos and 5 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 68 pesos and 80 centavos. Tubtob 68 pesos and 95 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 78 pesos and 23 centavos. Ang kerosene ang nagabalor sang 73 pesos and 69 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Amen. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo.
Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, gina-target sa newly crowned US Open Juniors Champion Alex Yala nga makigbahin sa 2024 Olympics nga patigayunon sa Paris, France. Para sa dugang nga detalye, yari ang report upod kay Bombo Pons Espino. Championship kinalantaw sang 17 anyos nga Pilipina tennis player nga ipabugal pa ang pungsod sa palabuton nga 2024 nga Summer Olympics sa Paris. Sano kay Alex Yala, handom sini nga madala sa rankings samtang makapilaman sini nga ginpahayag ang kagustuhan nga irepresentar ang Pilipinas. Makabig naman nga isa kadako nga tikang ang nahimo sini sa International Tennis Federation o kon ITF World Junior Rankings kasunod sa nangin pagdaog sa US Open. Gikan sa ika-167 sa rankings, hinali nga naglumpat ang Filipino tennis players sa ika-132 nga rankings tubtob sa nagpanaog sa ika-35 matapos makatipon sa 1,106.75 points sa World Junior List. Ginpahig man ni Yala nga interesado man ini nga makakumpita sa Southeast Asia o kon SEA Games kung sa diin nakakuha na ini sang bronze sa nakaligad nga pagampang sa Vietnam. Suno sa Filipina tennis player, apisar nga sa karon wala pa sa impormasyon sa SEA Games. Luyag sini nga makigbahin sa pagampang kadungan sang paglaom nga makakuha sang mas maayong resulta. Bilang isa ka scholar sang Rafael Nadal Academy sa Spain, malipayon sini nga ginbaton ang tanan nga suporta nga nakuha, partikular na sa final sa US Open. Gintutukan sa bilog gagabi sa mga Filipino fans sa US Open title conquest sang lamharon nga atleta sa USTA Billie Jean King National Tennis Center. Levelan nga ang Pilipinas sa isa ka basketball, volleyball dominated country, gani dako nga sorpresa para kay Yala nga makita ang tuman kadako nga pagsuporta kagin kalipay nga sa karon ginataga na sang pagtamod ang iban pa nga mga sports kag atleta. Abuyab to ang mabalita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sabay naman sa aton sining nga showbiz news, aminado ang aktres nga si Bianca King. Nga wala niya ginauman nga ma-meet niya ang sining nga bana subong sa kasal mismo sa abiyan nga si Iza Calzado. Kag sa karon, dungan pa sila yang nagabusong. May chika si Bombo Glory Faith Elchario. Uma ni Bianca King nga ang kasal sang fellow actress sini nga si Iza Calzado, ang mangin palaagyan agud siya ang masunod nga kaslon. Sa karon pareho pa sila nga nagabusong sa ila first baby. So kay Bianca nga sa kasal ni Iza niya nakilala ang mister sini nga si Ralph Wintel. Dugang pa ni Bianca natabo ini sadtong December 2018 nga early 30s pa lamang ang edad sini kag naga-enjoy bilang single. Samtang padulong ini sa Palawan kung sa diin ginhiwat ang kasal nanday Iza kag Ben na hinambit ni Bianca sa kaugalingon sini nga daw may makilala siya didto. Kag didto nakilala ni Bianca si Ralph, ang utod kag best man sang groom nga si Ben Wintel. Masobra pa sa magkarelasyon ang nangin relasyon nanday Bianca kag Ralph bangod sadtong June 2021 nagpakasal ang mga ini pagkaligad sang 2 ka tuig matapos nagkilalahay. Kag matapos ang masobra sa 1 ka tuig nga nag-upod bilang mag-asawa, ginapaabot na sa mga ini ang ila anak kadungan man sa anak nanday Iza kag Ben. Para sa entertainment news, ini si Bombo Glory Faith Elchario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga ang singkamas o konjimaka ang maayo man nga idugang sa aton nga diet. Inibangod ang singkamas ang puno sang health benefits kung sa diin ini makabulig sa pagmanage sang kabugaton kag makaimprobar sang digestion. Ini makabulig man sa pagprebentar sang pilakasay sang cancer kag problema sa diabetes, kasubong man makabulig sa pagpabakod sang tulan. Magluwas diri ang singkamas makabulig man sa pag-regulate sang blood circulation, makapanubo sang blood pressure, kag may maayo man nga benepisyo sa brain health. Ang singkamasa may manubo nga calorie level, apang may mas mataas nga vital nutrients. Ini ang nagahatag sang 1/4 sang daily fiber requirements sang lawas. Ini ang may maayo man nga source sang vitamin C nga makaprotekta
akong makaprotekta sa lawas. Batok sa nagkalinlain nga balatian, ang singkamas ang nagaunod man sang dako nga balor sang potassium nga responsable sa pagpabilin sang maayo nga kahimtangan sang korason. Ang singkamas ang mayara man sang mga bitamina kangay sang folates, riboflavin, pyridoxine, pantothenic acid, thiamine kag minerals kangay sang copper, manganese, magnesium kag iron, apang kangay sang patatas. Ang singkamas ang may mataas man nga carbohydrates. Singkamas at talong. Nora na sa aton si Bay Kubo Samtang dito kita mga kabombo sa aton sa balitang espesyal, gilalanta ang posibilidad nga mahimo nakahatag na tayo sang regalo baya sa bahin sa mga Filipino taxpayers sa former Prince of Wales kag karon King Charles III sang Britanya. Inibangod nga naghatag sadto sang regalo nga speedboat si former First Lady Imelda Marcos sa ukon asawa ni late President Ferdinand Edwin Marcos. Samtang yara sa holiday trip sadto sa Isle of Sicily sa Grand Britannia, makitaan nga magkaupod si King Charles III kag Queen Elizabeth II nga nagasakay sa isang speedboat nga may pangalan pa nga Imelda. Sa litrato nga kuha ni Tim Graham, nakasulat naman ang caption nga gift from the First Lady of the Philippines, Imelda Marcos. Wow! Santo sa isa ka news article sa 1978, ang speedboat ang ginhimo sa kompanya ni Eduardo Marcelo, ayan sa shipyard business. Ang ginapalagyan sa uto ni Imelda Marcos, ginpresentar ni Marcelo ay isa sa mahinuan sang boat building firm sini sa anay First Lady, ang gilun man sini nga ginpadala sa England bilang regalo para sa kay anay Prince Charles nga karon isa na kahari. Nibulaan nga nakita na sa Imelda kag anay Prince Charles sa Pebrero sa tuig 1975 sa koronasyon ni King Birendra sang Nepal. Usa di isa ka litrato nagapakita ng duha ang nag-share sa isa lamang kapayong. Pahayag pa sa isa ka British correspondent nga halin sa coronation sang aga tubto sa tent sa parade ground sang hapon magkatupad sa Imelda kag Prince Charles samtang nagasugilan nunay. Samtang wala naman sa informasyon kung saan o ginhatag o kung pila ang balor sa speedboat. Apa isa ka bagay lamang ang matag para sa tanan nga natabo ang paghatag sa regalo sa tion kung sa di nagasanyog ang alegasyon sadto sa Marcos family may kamtan sa pagkuha sang manggad gikan sa tax sa mga Pilipino. Ang Presidential Commission on Good Government o PCGG sa tuig 2020 ang nakakuha na sang 174.2 billion pesos sa Marcos ill-gotten wealth samtang nagaparan pa ini sa masobra 125.9 billion pesos. Ang informasyon sa nasabit nga speedboat nagtuhaw sa isa ka May 2022 article ang gisulat ni Tom Sykes ang ginpost sa declassified UK website samtang article ang ginpost naman sa Facebook sang author kag history professor Vicente Rafael asunod sa kamatayon ni Queen Elizabeth II sang September 8. Ginaligar nga ang paghatag sa miyembro sa British royal family sa isa ka malahalon nga regalo ay isa ka pamaagi sang former First Lady agud nga mapataas ang status ni sa iya pamilya sa guwasang pungsod. Apang ang regalo ang ginbayaran sa mga Pilipino nga nagaantos sa kapiganhon kag krisis sa dalom sang Marcos regime. Sunod sa libro nga The Conjugal Dictatorship of Ferdinand Edwin Marcos and Imelda Marcos ang gisulat ni Privativo Mijares o sa rin napayag niya ang mga panglakato ni Imelda Marcos isa ka tsansa pa sa Pilipinas nga makigbahin sa iba na pungsod. Sunod man sa iya nalipay si Imelda sa paggiyo sa mga aktibidades nga nagapakita sa ilusyon sa isa ka babayi nga may malapad nga pagpati nga isa siya ka world diplomat samtang nagaparehan sa iya nga royal higira. Si Mijares anadula sang tuig 1977 ang 16 anyos nga bata niya nga si Boyet ang torture kag ginpatay. Duha sa 1,000 nga biktima sa bahin sang Marcos martial law. Sunod sa Amnesty International, bayara sang 3,240 ang nagkalamatay, 70,000 ang napriso, kag 34,000 ang gin-torture sa Pilipinas sa tuig 1972 tubtob sa tuig 1981.
Philippine Standard Time, 45 minutos na. Nakalipas sa takla 6 aga mga kabombo. Amoy to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Petsa 17 sa bulan sang Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita sa 99 days, 99 kadlaw na lamang, 99 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agit padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, Biolasyon. Cease and desist order ni Mayor Albi sa proyekto nga ginapatigayon ni Councilor Vladi. Subong man ang akto sa DNA nga ginimo, nagapakita nga ang biolasyon masyado kaklaro. Masubo ini nga panumdumon, ilabi na sa mga tao nga sa iya nagtibong nga daw kaangay nga ang poder iya gingamit agud mapadasig ang paghimo sang iya project. Sa sini nga proyekto sa Barangay Banago, ang paglimbong sa EMB masyado kaklaro. Ginpapati nga pagpabakod lang sang pika-pika ang himuon sini. Apang ini ang reclamation gali. Bagay nga siya ang ginabisuhan. Insakto nga proseso ang iya pag-aagyan. Hindi Certificate of Non-Coverage ang kinahanglan, kundi ECC ang iya nga applyan. Proseso nga dapat gid mag-agi sa barangay. Kay hindi ini madala sa shortcutanay. Mga pagproseso nga posible sang una pa lang siya ang may ihibalo. Ugaling nag-shortcut kay nagalaom nga makalusot siya sa konsiho. Ang ini nga panguna-una nga pananawan ang ginpadala ni Rami Caldino sa Barangay Banago, Bacolod City. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San 4 Sebastian. minutos sa nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagapangalaga isang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado petsa 17 sa bulan sang Setyembre sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa ikasyam nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Ato na pagpangagda sa ato ng mga kauturan na dira sa may Bata area and Barangay Mandalagan. Kagal sa mga sa iba na pagid ng mga kabarangayan diri sa may syudad sang Bacolod. Ang ato na sini ikaano mga market draw sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio and Star FM. Pati kayo nun sa may Bata Public Market. So ano man naman ka mga maswerte nga mga taga-daog ang ato na sining pagpilion dira sa ato ng market draw sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio and Star FM. Sila magabato na sa 500 pesos nga cash kaga sa mga 500 pesos nga gift pack ang nabutang sa balde sa Orocan. At the same time, makaroon na sa hapon ang ato na suling studio draw sa ato ng promo diri sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio and Star FM. Sa liwat, ato na suling pag-remind sa aton nga mga entry senders tubdo wala sa 12 karon na sa udo. Ang ato na pagabato na sa inyong mga entries kay magapatikayo na kita sa nga draw alas 2 sa hapon. Sa baylo nga sa kinaandan alas 3 sa hapon. Kaya tiyan mo nga request sang representative na gikan sa Food and Drug Administration. So kita-kits karon sa hapon sa liwat alas 2 sang hapon. Ang inyong entry sa kindly drop diri sa aton nga studio alas 12 karon sa udo. 1 minuto ang nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Kita na kita sa Bombo Haray Big Time. Standby ka mo. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50%. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Naritang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 17, 2022 sa Christmas Countdown. 99 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng bagyong Josie, naging super typhoon pero mabilis ding lumabas sa Philippine territory. Ang habagat naman patuloy na paigtingin. Samantala pa rin, Land Transportation Franchising, ang Regulatory Board o LTFRB, dumepensa pa rin sa pag-aproba nila na fair hike sa mga pampublikong mga sasakyan sa bansa.
Asahan naman ang magkakaroon ng dagdag bawas na galaw ng produktong langis sa susunod na linggo. Samantala pa rin, isa namang mining company pinadlock matapos na nirevoke ang mayor's permits sa di pagbabayad daw ng halos 400 million pesos na tax liabilities. Ang NBI Central Office naman may order sa Regional Office na magsagawa ng parallel investigation sa massacre sa istansya Iloilo na ikinasawi ng 3 young businessmen. Sa international news naman, Ukrainian President Zelensky pinayagang magtalumpati mismo sa United Nations General Assembly. Si Pope Francis naman hindi dadalo sa state funeral ni Queen Elizabeth II. Alamin din mamaya sa ating special report ilang kwento sa likod ng pambihirang corona na napakamahal nitong si Queen Elizabeth II na kanyang ipapamana naman kay King Charles III. At sa sports news naman, ang big fight na bukas sa ikatlong harapan ng mga boxing superstars na sina Canelo Alvarez at Gennady Golovkin. Habang ang Mexican na si Canelo paboritong manalo raw ayon sa mga pustahan. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bambil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Dumopensa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa pag-aproba nila ng fare hike sa mga pampublikong mga sasakyan. Paliwanag ng LTFRB na nakipagkonsulta naman sila sa National Economic Development Authority o NEDA at maging sa Department of Energy. Liban pa rito, nagsagawa na rin ang pag-aaral ang LTFRB sa pamamagitan ng Franchise Planning and Monitoring Division. Una pa rito, bilang sa pinagtibay ng LTFRB ay ang dagdag pa na provisional increase sa minimum fare sa unang 4 na kilometro sa parehong traditional at modern jeepneys. Nangangahulugan ito na sa mga traditional public utility jeepneys ay magiging 12 pesos na ang minimum na pasahe, habang sa modern na PUVs naman o PUJs ay nasa 14 pesos. Inaprubahan din ng ahensya ang dagdag na pasahe sa 30 centavos sa susunod na kilometro para yan sa mga TPUJ. Samantalang additional naman na 40 centavos kada sunod naman na kilometro para naman yan doon sa mga MPUJ. Sa kabilang dako para naman sa mga public utility buses, sumang-ayon din ang LTFRB ng 2 pesos na uniform base fare hike para sa city at provincial buses sa unang 5 kilometro at sa susunod na kilometro ang taas pasahe sa 35 centavos hanggang 50 centavos, depende na rin yan sa klase ng mga bus. Para naman sa flag down rates sa mga taxi at TNVS ay pinayagan din ang adjustment na 5 pesos. Nagpaliwanag naman ang LTFRB na kung maging epektibo na ang minimum fare sa taxi at mga sedan type TNVS ay magiging 45 pesos, habang ang AUV naman o SUV type na TNVS ay magiging 55 pesos. Samantala naman, ang hatchback type na TNVS, ang magiging flag down rate ay nasa 35 pesos. Pero wala nang pagtaas sa mga susunod na kilometro. Nilinaw pa ng LTFRB Chairman Attorney Cheloy Garafel na ang fare increase ay magiging epektibo pagkalipas yan ng 15 araw matapos itong mailathala sa mga newspaper na may general circulation o kaya ipapatupad naman ito sa unang linggo ng buwan ng Oktubre. Binigyang din pa ng LTFRB na ang 20% na discount sa mga senior citizens, persons with disability at mga estudyante ay epektibo pa rin. Narito naman ang bahagi ng naging pahayagan ni LTFRB Chairman Attorney Cheloy Garafil. Gusto ko nga na nag-decide na ang board na i-grant yung mga petition na ating mga PUVs, yung denomination nila yung mga bus, petition ng mga bus, petition ng traditional jeepney and modern jeepney at saka ng ating taxi at TNVS. So for the bus, ito yung in-approve namin. From the current 11 pesos, ang hiningi nila ay 15 pesos, pero ang in-approve lang natin ay 13 or 2 peso increase. Para naman dun sa city bus, ang hiningi nila ay, ang current rate ay 13 pesos. This is aircon. Ang petition nila is to increase it to 20 pesos for the first 5 kilometers, pero in Grenada lang natin is 15 pesos or another 2 peso increase.
Tapos ang provincial ordinary bus natin, 9 pesos ang current rate. Nanghingi sila ng 15 pesos pero 11 pesos lang i-increase natin. So makikita nyo dito sa na approve namin mga petition, hindi natin talaga binigay lahat yung kanilang hiningi kasi nga we have to consider then the biggest factor ng aming decision is the commuter, yung kanilang ability to bear this burden kasi talagang ang mga mananakay ang sasagot lahat ng pagtaas na ito. Kaya that's a big factor. Samantala, paalala pa rin naman ng LTFRB para sa ating mga kababayang drivers na sumunod pa rin sa mga guidelines at polisiya ng ahensya, lalo na ang public health safety protocols. Ang mga violators na lalabag ay mayroong namang kaukulang parusa. Samantala sa ibang balita, good news naman doon sa mga gumagamit ng mga produktong petrolyo, lalo na sa ating mga motorista. Dahil sa asahan daw na magkakaroon ng dagdag bawas na galaw ng produktong langis sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, mayroong posibleng hanggang 53 sentimos sa kada litro ang itataas. Bad news pala ito. Yung sa may gasolina. So may pagtaas na maliit lang naman 53 sentimos. Pero habang magbabawas naman hanggang 3 pesos, ito naman ang good news, big time rollback. 3 pesos and 9 sentimos doon naman sa kada litro ng krudo. At good news pa rin, dila naman sa kahit naman kakarampot doon sa kerosina ay meron din namang bawas na hanggang piso at 40 sentimos kada litro po yan doon naman sa kerosene. Sa araw pa ng Lunes actually yung formal na pag-anunsyo ng mga kumpanya ng langis sa kanilang mga eksaktong presyuhan sa oil adjustment at sa araw naman ng Martes yung pagpapatupad nito. Bombo Weather Update. Matindi yung paglakas nitong super typhoon at bagyong Jose, pero ang good news dito, agad din namang lumabas sa teritoryo ng Pilipinas. Nasa Weather Center si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis. Tumagal lamang ng ilang oras ang Super Typhoon Josie. Makaraang pumasok nga ng bandang hapon dito sa Philippine Area of Responsibility at nanatili ng ilang oras. Bandang gabi, naging super typhoon na ang naturang sama ng panahon. At makikita nga ang naturang bagyo na napakalayo pa rin, Bombo Elmar. At ito ay nasa border area lamang ng Philippine Area of Responsibility. At agad na may mga pahayag dyan ng Pag-asa na hindi talaga ito direktang nakakaapekto sa ating bansa. Kung may mga pag-ulan man na naranasan sa ilang parte ng ating bansa, yan ay dulot ng localized thunderstorm at habagat. Kaugnay niyan, narito pa ang mga paliwanag ni Benison Estareja ng Pag-asa DOST. Base po sa ating latest satellite animation, malawak itong si Bagyong Nanmadol or si former Josie at hindi naman nakakaapekto directly sa alinmang panig ng ating bansa. Instead, yung pa rin pong habagat or southwest monsoon ang nakakaapekto at nagpapaulan dito po sa western sections ng Southern Luzon at Visayas. So kung matatandaan natin, pumasok po ito ng Philippine Area of Responsibility Friday at around 5:40 p.m. Then naging super typhoon naman later, ilang oras lamang at around 8 p.m. at lumabas na rin ng Philippine Area of Responsibility alas 10 ng gabi, Friday. Si Josie na rin po ay tied with Henry bilang ikalawang bagyo po ng super typhoon na pinakamalakas po for this year so far at 195 kilometers per hour. Bahagi yan ng paliwanag ni Benison Estareja, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. So wala tayong direktang mararanasan pa o aasahan na epekto ng bagyong Josie na naging super typhoon at may international name na Nanmadol. So makikita pa rin natin, Bombo Elmar, mga kabombo, itong lokasyon niya ay nananatili doon sa parang tipmost ng Philippine territory at yung cloud cluster dito sa bahagi ng West Philippine Sea ay nahahatak. So ang tendency, kahit malayo yung bagyo ay may tsansa pa rin ng mga pag-ulan. Ngayong weekend, aasahan natin yan. So yung may mga lakad ay bandang hapon at gabi ho ang kadalasan na pagbuhos ng ulan dala ng thunderstorm. Isolated man yan o karaniwang thunderstorm na dulot ng thunderstorm clouds dito sa ating bansa. Bombo Elmar?
Bombo Dennis, saan ang tatahakin nito? Kung lumabas siya ng Pilipinas, anong bansa kaya ang target nito? Dahil you can just imagine, the past 2 weeks ba yan? Magkakasunod itong naging super typhoon, yung Henry, at itong si Josie na, Bombo Dennis. Well, ang pinapakita ng satellite image mula sa Himawari data ng pag-asa ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, yung kanyang takbo ay patungo dun sa may area ng Japan pa rin, yung southern portion ng Japan. At ito ay hindi na makakapasok pa. May mga nagsasabi kasi na baka raw mag-recurve, bumalik dito sa Philippine territory. Wala pong ibang weather system na makakaapekto para siya ay bumalik at makaapekto dito sa ating bansa. Kasi may mga pangyayari na dati, Bombo Elmar, nagkakaroon ng hilahan. Wala namang, kumbaga, kakontra para magkaroon ng ganong posibilidad. No? Walang Fujiwara effect na magpapabago bigla ng direksyon ng naturang sama ng panahon. Nag-iisa lamang na super typhoon sa kasalukuyan dito sa Pacific Ocean, ang naturang bagyong dating Josie. Ngayon ay balik siya sa international name na Nanmadol at imo-monitor pa rin natin hanggang sa mga susunod na araw at yan ay kahit wala ng direktang epekto o kahit nasa labas ng ating Philippine territory, Bombo Elmar. Balikan ko yung binabanggit mo na habagat nakakapekto sa maraming bahagi ng ating bansa ngayong weekend. Kasi isamantalahin ko rin, bukas kasi palis ang Pangulong Marcos palabas ng bansa at babiyahe patungo naman sa New York, United Nations, almost a week ang Pangulo. Kumusta magiging lagay bukas ng linggo? At may impormasyon din ba kung more or less what time ang pag-alis ng Philippine delegation kasama ang Pangulong Marcos going to New York sa Estados Unidos sa Bombo Dennis? Good timing naman ang schedule ng biyahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sapagkat kahit may mga pag-ulan na dulot ng enhanced habagat, ay tuwing umaga, mainit ang lagay ng panahon dito sa Kalakhang, Maynila. Kagaya ngayon, sa mga oras na ito ay mainit ang sikat ng araw. Bukas, ganito rin halos ang magiging kondisyon ng ating panahon. Timing, sapagkat ang alis ng Pangulo ay bandang alas 8, magtutungo sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 at kasama yung kanyang delegasyon. And then, after ng kanyang talumpati o yung kanyang departure message, ay saka sila lilipad patungo naman sa Estados Unidos. So ang schedule nga ng Pangulo ay doon siya magsasalita sa araw ng Martes. So medyo heavy schedule, ika nga, Bombo Elmar, dahil may mga iba pa siyang meeting na pinaghahandaan din maliban doon sa gusto niyang makita yung Filipino community dyan sa Estados Unidos. May bilateral meetings na aasahan sapagkat na-i-arrange na may ilang makakausap ang Pangulo. Hindi pa man pinal ang listahan, maaaring bukas pinal na ito kung ilan talaga. But initially, sinabi sa atin ng ilang opisyal mula sa Department of Foreign Affairs at Palasyo Malacanang na nasa 6 na mga heads of state ang makadaupang palad ng Pangulo. Pero pwede pang madagdagan yan. Initially, yung pinuno ng bansang Japan at ganoon din ng Malaysia ang nasa listahan ng alos okay na, aprobado na magkakausap sila ng Pangulo dahil may mga agenda na at nagkasundo na ang dalawang panig kung anong mga topic ang kanilang pag-uusapan. Pero may mga patuloy pang ina-arrange mula dito sa bilang ng mga leader na dadalo din dyan sa United Nations General Assembly. So hanggang ngayon lumalabas pala, Bombo Dennis, na mga kalapit pa lamang ng mga bansa ang makakausap ng Pangulong Marcos. Although sinasabi rito na maraming gustong makausap ang Pangulong Marcos. Ang pinaka-highlight talaga kung matuloy itong pakikipagpulong kung sakasakali sa sidelines, one-on-one dito kay US President Joe Biden. How's that, Bombo Dennis? Ganon din ang inaantabayan na namin sapagkat dito sa bahagi ng Malacanang, may mga initial na statement dati na gusto talaga ng Pangulo makausap si US President Joe Biden dahil may mga concern na gustong matakil. Pero siyempre, kung ongoing pa ang negosasyon sa anumang pamamaraan, ay DFA kasi Bombo Elmar yung nag-a-arrange ng mga schedule. Kahit kasi gustuhin man ni US President Joe Biden, hindi rin naman instant mangyayari yung ganong
arrangement sapagkat ang presidente ng Estados Unidos ay magtutungo pa ng United Kingdom ay para makidalamhati at mag-observe doon sa paghahatid sa huling hantungan kay Queen Elizabeth II. Unless otherwise magkaroon ng changes, magkaroon ng puwang para sa iba pang mga meetings at magkaroon ng tsansa yung iba pang mga leader na makaharap niya sa kumbaga sidelights ng United Nations General Assembly. Bombo Elmar. Oo, dahil supposed to be, may interview tayo ngayon kay ang top man ngayon ng Pangulong Marcos doon sa Ambassador Babes Romualdez na siya siwa ng mga pag-uusap na ito. Talagang puspusan, grabe daw yung kanilang schedule. Halos walang tulugan upang maayos itong mga schedule ng Pangulong Marcos na incidentally hanggang 24 ng September magtatagal dyan sa New York. So medyo halos ang linggo Bombo Dennis. Anyway, maraming salamat sa mga updates sa yan Bombo Dennis. Wala sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa mamaya ang ilan sa ating mga panayam, reaksyon pa rin sa transport groups. Ito po naman sa naging edisyon ng LTFRB na fare hike, dagdag pamasahe. Doon po naman sa mga mananakay sa ating mga public utility jeepneys at mga bus, kasama na yung mga taxi at yung tinatawag na TNVS. Yun na rin, abangan din ang ating special report ang pambihirang corona nitong si Queen Elizabeth II na kanyang ipapamana naman kay King Charles III kung gaano ito kamahal, kung gaano nakapalamutin ito na siyang pinag-uusapan na ngayon. Bombo International News. Magsasagawa ng vigil sa tabi ng kabaong ni Queen Elizabeth II ang 8 apo nito sa Westminster Hall. Tatayo naman sa may parting ulo sina Prince William ang Prince of Wales habang sa paanan nito si Prince Harry ang Duke of Sussex. Magtatagal ang mga ito ng hanggang 15 minuto. Base na rin sa hiling ni King Charles III, susuotin nila ang kanilang mga royal dress habang ang ilang mga apo naman ni Queen Elizabeth ay magsusuot ng morning coats at dark formal dress na mayroong decorations. Makakatabi ni Prince of Wales sina Zara Tindall at Peter Phillips na mga anak ni Princess Anne. Habang makakasama naman ni Duke of Sussex Prince Harry sina Princess Beatrice at Eugene, ang mga anak naman na babae ni Prince Andrew. Kabilang na rin dito sina Lady Louise Windsor at Viscount Severn, ang mga anak ni Prince Edward. Samantala pa rin sa kaugnay pa rin balita, nagdulot ng pagkagulat doon sa mga nagdadalamhati at sa mga pumipila sa burol ni Queen Elizabeth II ang hindi naasahang insidente naman kung saan makikita sa isang video ang isang Royal Guard na nakasuot naman ng itim na nag-collapse at bumagsak sa sahig habang binabantayan nga itong coffin o kinaman ay kabaong nitong Her Majesty na si Queen Elizabeth II dyan sa Westminster Hall. At dito ay sinakluluhan naman itong Royal Guard ng iba pang mga guards na dyan po naman sa burol. Nabatid na isa pala ito sa mga miyembro ng Royal Guards na nagbabantay 24 oras kada araw doon sa vigil naman itong si Queen Elizabeth II. Nakatayo lamang ang mga ito sa 4 na sulok ng catafalque at yung red carpeted platform kung saan nakalagak ang kabaong nitong reyna. Nakatayo lamang ang mga gwardya na nagtatagal ng hanggang 6 na oras bawat araw ang kanilang shifting at nagro-rotate din doon naman sa palibot naman ng kabaong. Bagamat hindi ito ang unang pagkakataon na may nag-collapse mula sa mga nagdala ng kabaong ni Queen Elizabeth II mula po naman sa Buckingham Palace. Hindi pa matukoy kung nagtamo ng injuries ang Royal Guard. Dito po naman nang mag-collapse nga habang binabantayan itong coffin ni Queen Elizabeth II kung saan nga ang iba rito ay magdamag din yung mga service members mula sa tinatawag na Sovereign Bodyguard, yung mga Household Division at Human Warders of the Tower of London. Samantala, balik naman tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Dumating sa bansa ang nasa 936,000 doses ng Pfizer COVID-19 vaccines para yan sa mga bata. Ang nasabing mga bakuna ay donasyon mula sa gobyerno ng Australia sa pamamagitan ng UNICEF. Pasado alas 9 nitong Biyernes lamang ng gabi nang lumapag ang eroplanong sinakyan ng mga bakuna kung saan nga ay ilalan ito para sa mga bata. Doon yan sa Mayninoy, Aquino
Aquino International Airport o NAIA. Ito na ang pangatlo sa 4 na shipment na donasyon ng Australia ngayong buwan at mayroon ng kabuang 3 milyon na mga bakuna ang naibigay bilang donasyon. Samantala pa rin sa ibang dako naman nakapagtala ang Department of Health o DOH ng panibagong 2,619 na mga bagong dinapuan ng coronavirus infections. Ito na ang pinakamataas na dadagdag naman sa nakalipas na 6 na araw dito sa buong bansa para tumaas ang bilang ng mga pasyente nationwide na nasa 26,363. Lumalabas din sa datos ng Department of Health na umaabot lamang sa 1,074 yung mga bagong nakarecover na siyang pinakamababa naman sa loob ng 2 linggo. Ang Metro Manila pa rin ang nanatiling riyon na may highest number ng bagong kaso sa nakalipas naman na 14 na mga araw na merong 10,000. Sinusundan ng Region 4A na may 3,800. Ang Region 3 naman na may dagdag na 2,299. Ang Region 11 may 1,251 na dagdag ng COVID cases. Ang Region 6 merong 1,017 COVID cases sa loob lamang yan ng 2 linggo. Pagdating naman doon sa mga syudad at provinces, ang Quezon City ang may highest number ng mga bagong nahawa ng COVID-19 infections. Sana nakalipas lamang yan na 14 na araw na may 2,206. Sinusundan ito ng City of Manila. May 1,476 new cases. Ang Cavite may 1,261. Province of Rizal merong 1,155 at yung Bulacan na merong dagdag naman na 981 cases na tinamaan ng COVID-19. Samantala, ang bed occupancy rate sa mga pasyente ay nasa 26.8% o katumbas po yan ng 7,780 mga kama ang okupado. O narito, inamin din ng Department of Health Officer in Charge at Undersecretary Maria Rosario Vergere na balik ang Metro Manila sa moderate risk. Dila naman sa naobserbahan nila yung pagtaas ng mga infections. Kabilang sa mga nasa risk level ay yung 11 na mga syudad sa 17 local government units ng National Capital Region. Ito ay matapos na umabot ang Metro Manila sa 16.4% yung tinatawag na positivity rate. Ang positivity rate, ito po yung porsyento ng mga taong infected bilang ng mga sumailalim naman sa pagsusuri o test. Batay kasi sa panuntunan ng World Health Organization o WHO, dapat below 5% lamang ang bilang sa isang lugar para masabi naman na ang virus ay under control. Samantala, ang COVID-19 surge posible dahil sa pagbabalik yan ng face-to-face at optional na pagsusuot ng face mask. Alamin yan sa nakalap na balita ng Star FM Manila. Sa pagbabalik ng face-to-face classes at ang bagong mandato sa pagsusuot ng face mask, maaari raw magkaroon muli ng paglobo sa mga kaso ng COVID-19. Gayunman, nilinaw ng Independent Research Group na mababa pa sa ngayon ang mga indicators o basihan upang masabi na magkakaroon ng panibagong surge. Sa pag-aaral ng OCTA para sa Metro Manila, napansin ang ilang pagtaas sa mga porsyentong may kaugnayan sa COVID-19. Tumaas ang positivity rate ng sakit sa 14.5% nitong September 14 mula sa 12.7% noong September 7. May pagtaas rin sa reproduction number o bilang na maaaring mahawa ng isang COVID positive sa 1.14 mula sa 1.03. Suportado naman ng OCTA ang optional na pagsusuot ng mask sa outdoor areas at sinabi ni Dr. Guido David na base sa kanilang survey, kahit na pwedeng hindi mag-mask, lumalabas sa kanilang survey na marami pa rin ang nais magsuot nito. Nakalipas na mga buwan ng mga March earlier this year, tinanong namin yan sa ating mga survey respondents at mga 60 to 70% ay ang nagsabing magsusot pa rin sila ng face mask kahit na optional lang. Si Dr. Guido David ng OCTA Research Group. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lampana para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Abangan pa mamaya ating sports update dilan sa bukas. May big fight po itong mga boxing superstar sa pagitan ni Canelo Alvarez at Golovkin na mangyari po yan bukas araw ng linggo. Samantala muna, isinusulong daw ng Department of Tourism na maibalik pa rin yung mga dating flights na tigil dilan pa rin sa epekto ng COVID-19 pandemic bilang bahagi ng pagpapayabong pa sa tourism industry. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na kanyang inabisuhan ang flag carrier ng Pilipinas o Philippine Airlines o PAL na ibalik na ang dating mga flights at maglunsad na rin ang mga bagong destinasyon upang palakasin pa rin ang lokal na turismo.
Ipinatingnan niya ng availability ng flights ang paging bukas na rin ng bansa sa pagtanggap ng international at mga domestic tourists. Ibinahagi rin ang kalihim sa mga kinatawan ng airline companies yung mahalagang natutuhan sa 11th Asia-Pacific Economic Cooperation Tourism Ministerial Meeting. Kabilang dito ang tumataas na demand mula sa mga bansa tulad ng Thailand para bisitahin ang tourism destinations sa Pilipinas tulad na lamang dyan sa lalawigan ng Cebu. Binigyan din pa ng Secretary ng Department of Tourism na ang airline companies ay may tuturing na mahalaga na sangkap ng tourist life cycle na tinatawag sa isang bansa. Gayon din sa promosyon ng napakaraming magagandang destinasyon na gagawing accessible naman para sa mga turista. Samantala sa karagdagang balita, itinakda sa Nobyembre 1 ang arraignment sa korte sa kontrobersyal na si Dr. Chow Tiao Yumol na naharap sa 3 kaso ng murder, frustrated murder at pagnanakaw ng sasakyan kaugnay yan sa nangyaring pamamaril sa Ateneo de Manila University noong Hulyo 24. Una rito nga sa ikalawang pagkakataon ay ipinagpaliban ng Quezon City Court Regional Trial Court Branch 98 ang pagbabasa ng sakdal dahil sa hindi pa nakapagsusumite ang National Center for Mental Health ng kanilang mga findings sa sinasabing mental condition ni Dr. Yumol. Kung maalala nga, binaril patay ni Yumol si dating Mayor Rosita Furigay ng Lamitan City, Basilan. Ang kanyang executive assistants na si Victor Capistrano at ang Ateneo Security Guard na si Genevieve Banjala ay nasawi din. Sinasabing 2 pagkakataon na ring sumailalim sa pagsusuri si Yumol at pangatlong beses na rin na medical medication ang akusado ay gagawin yan sa October 4. Samantala pa rin yung Commission on Human Rights, suportado naman ang pahayag ng PNP chief na bigyan pa rin ng pagkakataon daw yung mga naarestong kriminal. At may follow-up dito si Bomboy Jovino Galang. Suportado ni Commission on Human Rights Executive Director Attorney Jacqueline Digia ang naging pahayag ni PNP Chief General Rodolfo Asuring Jr. na dapat bigyan ng ikalawang pagkakataon na mabuhay ang mga kriminal na kanilang nahuhuli. Ayon kay Digia, na ang pahayag ng PNP Chief ay nagpapakita lamang sa pagpapahalaga ng kapulisan ng bawat buhay ng isang kriminal. Dagdag pa nito na dapat rin sa mga paaralan ay ituro sa mga bata ang bawat karapatan ng isang tao. Gives learners the skills and confidence to claim their rights. Human rights education should stimulate behaviors and actions that respect human rights. Human rights must be taught in schools, that we do know, according to the 1987 Philippine Constitution. It states that all educational institutions must foster patriotism and nationalism, nurture the love of mankind, and respect for human rights. You know, I always believe that the long-term solution is investing on human rights education and promotion. In the recent years, we invested heavily on protection work kasi yun ang tawag ng panahon. But now, when we now have time to catch our breath, when we now have time to address the real issue at hand, we must address the root cause. And the root cause is the lack of information, the information gap, so to speak. And we believe that with ideals, we can actually do this. Sure, that human rights starts early in the human rights education curriculum, and let us track your students as they become the model embodiments of human rights as we constantly strive for the evolvement of a human rights culture. Tiniyak nito na bukas ang kanilang opisina sa sinumang individual na mayroong reklamo na labag ang kanilang karapatang pantao. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa karagdagan pang mga balita, itinanggi ng Bureau of Internal Revenue ang patuloy na ulat ng napakalaking deficit sa koleksyon sa unang 8 buwan ng taon. Sa kabaliktaran, sinabi ni Bureau of Internal Revenue Official o Commissioner Lilia Catrice Guillermo na may kabuang 1.559 trillion pesos ang nalikom mula noong buwan ng Enero hanggang Agosto ang net ng tax refunds. Sinabi pa ng hepe ng kagawaran na nakakuha
bukas sila ng nasa 170.168 billion pesos o mahigit sa 12% na mas mataas kaysa sa aktual na koleksyon para sa parehong panahon noong nakalipas na taon. Anya, nalampasan na ng Bureau ang target na koleksyon para sa buwan ng Agosto na nasa 9.7 billion pesos na nakalikom ng kabuang halos 219 billion pesos. Sinabi niya na ang halaga na 42.8 billion pesos o katumbas ng 23% ay mas mataas naman kaysa sa actual na koleksyon para sa parehong buwan noong nakalipas na taon. Samantala, bago tayo magpatuloy, ay kuha muna tayo ng panayam at follow-up report dito sa malaking balita edisyon ng LTFRB na pagbigyan ang mga public utility jeepneys, lalo na ang mga bus kasama na ng nilang taas sa pamasahe. Kasama natin ang National President ng Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, ang FIJUDAP, ang kanilang presidente, Mr. Ricardo Boy Ribaño. Si Bombo Elmar ang inyong kasama, aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning po sa inyo, Mr. Ribaño, sir. Ay, magandang umaga po, Sir Almar. Ganon din po sa ating kasakaibigan dyan na nakaupo ngayon. Katuwang mo po. Mabuti naman po sa kasalukuyan. Okay, nasa Zoom po si Kaboy, Zoom video. Sir, sige, statement nyo po muna itong pinagbigyan ng LTFRB, yung fair hike lalo sa mga jeepneys po. Mr. Ribaño, sir. Kami po nagpapasalamat sa ating pamunuan ng LTFRB, lalo na sa pamumuno po ni Chairman Cheloy Garafil sa agarang aksyon na ginawa niya para naman po maipsa ng kahirapan na dinaranas ng ating mga tsuper, lalo na po sa mataas pa rin pong presyo ng petroleum product. Natutuwa po kami kahit po yung taas ng pamasahe sa darating pang October, kaya nga lang po ngayon maligaya po at meron din pong nakabang na pagbaba ng presyo ng mga petroleum product. Kaya maraming salamat po sa pamunuan ng LTFRB, lalo na kay Chairman Garafil. So lumalabas 12 pesos piso yung dagdag, so from 11 pesos maging 12 pesos. Pero ang sinasabi pala rito, mas mataas pa sana ang hiling ng mga jeepney drivers and operators doon sa piso. Ganun po ba na hindi pinagbigyan ng LTFRB? Mr. Ribaño, sir? Meron po nagpetisyon, yung mga kasama ko pong iba sa mga transport leader na nagpetisyon po sila, nag-file po sila ng fair increase petition. Kaya nga lang po sa hanay po ng FIJUDAP, hindi po kami nakasama dahil hindi po kami umabot doon sa petition na inilatag po ng ibang grupo. Kaya nga lang kami po yung nagpapasalamat sa kabuuan. Kung ano man po yung ibinigay sa amin, ipinagkaloob po sa amin, maraming salamat po. Kumpis po. Kasi iniiwasan po namin dito, ito pong masasaktan ng taong bayan, ganun din po kami, kasama po lahat tayo dito, oras na nagkaroon po ng pataas pasahe. Kaya kung sa piso po, siguro hindi naman po gaanong masakit sa ating mga mananakay yung additional piso nilang ibinigay. Kaya ganun lamang po, natutuwa po kami kahit paano ang ating mga driver makakabangon dahan-dahan sa mabigat na problema nilang kinakaharap sa araw-araw. Mr. Ribaño, ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question doon sa presidente ng FIJUDAP. Go ahead. Yes, Mr. Ribaño, napakaganda po. Positibo po yung feedback po ng inyo pong sektor. Sa ngayon po ba, kamusta naman po itong mga kita ng ating pong mga kababayan po sa sektor ng transportasyon? Nakakabawi na po ba, Mr. Ribaño? Kung sa nakabawi po dahil sa presyo po ng petroleum product, naglalaro pa rin po sa 67, 68. Medyo medyo kira pa rin. Kaya nga lang lahat po ng mga pasasalamat, mga sentavo, piso na ibinadagdag po para po makasurvive itong ating sektor ng transportasyon ay pinasasalamatan po namin. Ganun po kami, kung tumingin, hindi po namin tinitingnan yung sektor lamang po namin, tinitingnan po natin yung kabuuan ng mga Pilipino na magsasuffer po talaga dito kung magtataas pa po ng mas malaki. Doon sa kahilingan na taas presyo, alam po naman natin magkakaroon po talaga yan ng domino effect, lalo na yung mga presyo nating pangunahing presyo ng pangangailangan natin sa araw-araw, tumataas din naman po. Pero kami naman po yung naniniwala sa pagtutulungan po ng ating mga namumuno sa ating pamahalaan. Tinitingnan po, very positive po kami dito, nabababa din po ito dahan-dahan.
Okay. Mr. Rebanyo, yung po bang iba po may mga iba po ba na mga kababayan po natin sa sektor ng transportasyon na kumbaga hindi satisfied dito po sa kinalabasan po nito ng mga fare increase po? At meron po ba silang pagbabadya na magkakaroon pa po sila ng magsusumite ng petisyon, Mr. Rebanyo? Hindi sa ngayon po, hindi ko maaro kung ano man po yung iniisipan ng ibang transport dealer. Kaya lang sa abot ng aking kaalaman, alam po itong mga leader na to yung pinapangarap po nito tumulong po sa ating pamahalaan. Kaya kung ano man po yung petisyon ng nakaraan at hindi po napagbigyan, siguro naman po tatanggapin na rin po itong itong dagdag pasahe na piso na ipinagkaloob po ng LTFRB. Kaya siguro mag-uusap-usap pong muli kami kung sakali po. Mabubuti naman po itong mga leader na to. Tinitignan po nito yung kapakanan ng mga Pilipino. Kaya sa tingin ko, wala naman po siguro iba pang iniisip na hindi maganda para sa ating pamahalaan. Okay, nung makapanayam kayo dati at iba pang mga grupo, maraming natenga ng mga drivers, operators, hindi na pumasada. Ngayon ba, marami na bang nakabalik sa pagpasada, Mr. Rebanyo, sir? Yung katotohanan po, meron pa po talagang pagkukulang pag pinag-usapan po natin yung mga public transport dahil nga po sa nakalipas sa 2 taon at kalahati, marami pong natengan sa sakyan. Iba po dyan talagang nahihirapan po sila makasurvive dahil nga po sa maintenance na kinakailangan nilang gawin, yung mga bayarin nila sa ating pamahalaan, lalo-lalo na po yung mga rehistro. Sinisika po nila yan para makatulong po kami. Lalo-lalo na sa nung nagbukas po yung klase, sinika po namin tulungan. At yung pangarap po ng ating pamahalaan na magkaroon po ng face-to-face, yan po, malaking bagay po yung ginawa po namin ng public transport na makatugon po sa pangangailangan sa kakulangan. Pero sa ngayon po nakikita ko meron pa naman po kakulangan talaga. Kaya nga lang, sinasabi ko nga po, sinisika po namin makatugon sa pangangailangan ng ating mga mananakay. Isang punto na lamang, dilan sa kanina, nakatanggap kami ng impormasyon, yung mga nanakay, yung ibang mga jeepney, naniningil na ngayon ha. Dapat, ikaw na rin nagbanggit po kanina, Kaboy, na sa Oktubre pa, napakalaki ng inyong membership sa mga probinsya, sa Metro Manila, ang FEJUDAP. Puro pwedeng panawagan ka na hindi pa ngayon na maniningil ha, sa Oktubre pa. At doon din sa ating mga mananakay ha. Go ahead po, Mr. Rebanyo. Ayun nga po, kagabi nga po, nung na-approvean po yung 1 peso increase na yan, nag-announce kagad po ako sa aming grupo, sa kabuuan, na sinasabi ko sa kanila yung Yes, sir. Okay. Okay na, wala yung signal itong si Mr. Ricardo Boy Rebanyo. Siya po yung National President ng Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines. At naputol po si Mr. Rebanyo, so yun ang panawagan niya, dilan po naman sa may mga naniningil na po, in fact kaninang madaling araw, may naniningil na pinatupad na pero dapat hindi pa po, so yan po ang panawagan at awareness natin para doon sa mga mananakay at doon mismo sa mga operators at mga drivers na hindi pa po pwede na maningil na po kayo ngayon. Okay, sino yan? Nandiyan na sa linya? Okay. Si Mr. Rebanyo. Okay, go ahead. Naputol po kayo. Go ahead. Please come back, Mr. Boy. Ay, opo, naputol nga po. Ako po pinalalawagan. Ulitin po aking panawagan sa aking grupo. Lalo na po sa hanay ng transportasyon, sa mga nagbibigay ng serbisyo sa ating mga mamayan. Hindi pa ho simula ng pagtataas ng pamasahe natin. Kaya katulad ng sinabi ko kagabi, maghintay-hintay po tayo. Huwag po tayong agad-agad maniningil. Maaaring ito po yung sani para kayo'y hulihin ng mga enforcer natin na nagpapatupad tayo na hindi pa naman talaga ngayon ipinatutupad. Sa mananakay naman po, wag ho kayong basta-basta magbabayad kung ano man po yung regular fare na isinisingil natin for the past month. Ganun pa rin po yung ibabayad natin sa ating mga tsuper. Sa tsuper po, maawa po tayo sa ating mga kasamaang Pilipino. Katulad din po natin silang naghihirap, kaya wag po tayong magsasamantala sa kanila. Magtulong-tulong po tayo para po umunlad ang ating bayan. At least magandang paalala yan ha. Again, marami pong salamat Mr. Ricardo Boy Rebanyo, ang National President ng FEJUDAP. At marami pong salamat. Good morning po sa inyo. Samantala, balik tayo sa ating mga dagdag na mga balita.
Samantala naman, itinanggi ng Bureau of Internal Revenue ang patuloy na ulat ng napakalaking deficit sa koleksyon sa unang 8 buwan ng taon. Nakapaligtaran naman ito sa nauna ng sinabi ng Bureau of Internal Revenue Commissioner na si Lilia Catrice Guillermo na may kabuang 1.559 trillion pesos na naliko mula noong Enero hanggang buwan ng Agosto. Samantala, mga kabombo kay Star Nation, sa iba pa nating mga balita, makalipas ang 15 araw, tinapos na rin ang House Committee on Appropriations itong mga pagdinig naman sa panukalang pondo na alokasyon sa mga government agencies sa ilalim ng National Expenditure Program for 2023. Sa sunod na linggo naman, isasagawa na ang mga plenary debates doon po naman sa mga budget proposals ng iba't ibang departamento. Noon narito, huling sumalang kagabi sa panel ay ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa ilalim ni Secretary Manuel Bonoan. Humihiling ang DPWH ng 718 billion na pesos na budget para sunod na taon. Sa nasabing halaga daw, 288 billion pesos ang inilalaan sa mga highway projects, habang na ang 168 billion pesos naman ay panukalang alokasyon sa flood control. Ayon kay Marikina City 2nd District Congresswoman Estela Luz Kimbo, ang Vice Chairperson ng komite. Karamihan naman daw sa tinanong ng mga congressman sa DPWH ay maliit lamang na mga usapin mula sa mga kalsada kasama ng mga flood control projects at sa mabagal na pag-usad ng ilang proyekto may kaugnayan sa mga tulay. Samantala, sa interpellation naman ni Deputy Minority Leader Franz Castro ng ACT Teachers Party List, kinustyon niya sa Secretary Bonoan ukol naman sa umano'y impormasyon at aligasyon na umano'y sindikato sa loob ng DPWH na pumipili mismo ng mga contractors. Sagot naman ni Secretary Bonoan sa ilalim ng kanyang liderato, hindi ito mangyayari dahil sa agad daw niyang sisibakin kung sino man ang tiwaling opisyal sa DPWH. Narito naman ang sagutan ni Congresswoman Castro at Secretary Bonoan. Ating mga colleagues dito, yung mga district, mga programs nila, nakita natin na maraming nagrereklamo na nabawasan or hindi na ibibigay. So, ang tanong ko lang po, Mr. Chair, tapos meron ding ibibigay naman din sa mga congressman, pero later na, nabawasan daw dahil ang DPWH ang namimili ng mga contractor. Sinasabi, meron daw syndicate sa DPWH mismo na kinakausap yung ating mga congressman para ma-compromise yung kanilang representation sa infrastructure. Meron po bang syndicate na gano'n sa DPWH, Mr. Chair? Yes, Your Honor. Kailangan natin malaman ngayon niya, Mr. Chair, kasi yun ang namamarites ko naririnig ko sa ating mga kasama. Your Honor, I guess on my watch, please tell me if anybody who has actually done this, and I will fire him immediately po. And are you willing to investigate? Of course, Your Honor, not only investigate. Make them accountable. Yes, Your Honor. Kasi nako-compromise yung project ng ating mga district representatives. That I will not tolerate under my watch, Your Honor. Okay, so yan pa rin ang palitan naman ang pahayag ni Deputy Minority Leader Congresswoman Franz Castro at DPWH Secretary Manuel Bonoan. Abangan pa ang detalye ng mga balita sa ating special report. Itong pambihirang corona ni Queen Elizabeth II na maiiwan ipamamana kay King Charles III. At ilang follow-up report pa rin dito pa naman sa malaking balita na pagtaas na sa pamasahe naman sa mga public utility jeepneys, mga bus at iba pa. Samantala muna sa paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Kuha pa rin tayo ng reaksyon dito po naman sa ipinatupad o ipapatupad pa lamang na dagdag pasahe para naman sa mga drivers, operators ng mga public utility vehicles. Nasa linya si Bombo Chill Emprido. Kumusta dyan ang Bombo Chill? Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Live nga tayo ngayon dito sa Buendia, Pasay, kung saan umani ng iba't ibang reaksyon ang aprobado ng pagtaas ng pamasahe ng LTFRB o Land Transportation and Franchising and Regulatory Board na dahilan rin ng pagtaas din ng presyo ng langis. Kaya naman, may mga ilang commuters na hindi sang-ayon at hindi masaya sa naging desisyon na ito. Narito nga ang isang pahayag ng commuter na si Samuel. Araw-araw siyang pumapasok papuntang trabaho. Kahit naman hindi pa ba, wala namang choice kasi mataas din naman yung gas. So wala rin tayong magagawa kung yun yung gusto ng mga kasi yun yung request ng mga chopper, wala tayong magagawa. Ganun din, pabigat kasi hindi naman din tumataas yung sahod pero yung gas patuloy na pamasahe, bilihin to patuloy yung pagtaas. So yun, dagdag sa mga nagtatrabaho kasi dagdag gastos. Opo, lalo na kung ka lang, minimum wage earner ka lang. So malaki yung sa amin. Yan nga naging pahayag ni Samuel, isang commuter araw-araw sa pagpasok sa trabaho. At ito nga, syempre kailangan din kunin natin ng pahayag o ng kanilang reaksyon ang driver o ang mga jeepney drivers dahil alam din nila ang ganitong pagtaas ng pamasahe. So narito nga si Mr. Roberto, ang jeepney driver. Maganda nga po yung madagdagan pamasahe natin kasi sobrang taas ng diesel Haros kalahati lang, binikita din namin. Kaya mas maganda kahit pa paano nadagdagan para mas konting kita mapasabi. Kasi ang diesel natin tataas bababa Mas malaki tinataas kaysa binababa. Diba po? Kaya mas maganda po kung magkano may tataas nila, okay na po sa amin yun. Habang wala mo tayong magagawin, gobyerno po nag-ano sa atin Kung magkano man dagdag nila, okay lang po sa amin. Opo, mas maganda po yun kahit pa paano po yun. Yung mas bagat ng natin, dagdag pamasahe. Kasi minsan mga pasahero minsan, hindi rin nagbabayad. Di mo masigil lahat yan. Minsan meron 2, 3, di nagbabayad ng pasahero. Ay kung magkano lang income natin sa isang way, yun lang makuha natin. Pero mas maganda na puro yung ganon, sir, ma'am. At may iba rin naman, Bombo Elmar, Bombo Ever, na tulong na lang din daw ito sa ibang mga jeepney driver kaya sumasang-ayon sila at pabor sila sa pagtaas ng pamasahe. Narito naman si Sab, isa ring commuter ng public utility jeepney. Din naman yung presyo sa ngayon dahil sa kakulangan din siguro ng siguro pwede na rin, tulong na rin sa mga jeepney drivers. Okay lang naman. Kung piso lang naman, siguro okay lang din naman yun. Yes, ganyan nga Bombo Elmar. Gayon pa man, inaasahan ng pagtaas ng pamasahe. Yan muna Bombo Elmar, Bombo Ever, live mula dito sa Buendia, Pasay. Ako, si Bombo Chill Emprido, nag-uulat. Samantala naman sa mga balita mula sa lalawigan, ang mining company ipinadlock matapos ni-revoke ang mayor's permit sa di pagbabayad ng halos 400 million na tax liabilities. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Tuluyan ang ipinadlock ng local government unit ng Tampakan ang tanggapan ng malaking mining firm na Sagittarius Mines Incorporated o SMI matapos na na-revoke ng alkalde ang ibinigay na permit sa nabanggit na kumpanya. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mayor Leonel Escobillo, tuluyan niyang inalis ang pag-issue ng permit na ibinigay sa kumpanya dahil sa panuloko at hindi pagiging totoo sa mga isinumiting dokumento upang makakuha ng pahintulot na magsagawa ng operasyon sa nabanggit na bayan. Nanindigan din ng alkalde na karapatan ng mga mamamayan ng Tampakan ang kanyang ipinaglalaban kaya't ginawa niyang nasabing hakbang. Una rito, sinampahan ng kaso ng SMI ang LGU Tampakan upang may pawalang bisa ang inilabas na direktiba ng alkalde na nag-uutos na bayaran ng mining company ang kabuuang tax liability na aabot sa hanggang 397 million pesos. Ang nasabing bayarin ng kumpanya
ay base na rin sa naging assessment ng Municipal Treasurer's Office ng Bayan. Dagdag pa ni Mayor Escobillo, iniutos ito sa Municipal Treasurer's Office na magkaroon ng evaluation sa mga binabayarang buwis sa lahat ng mga business establishments sa munisipyo para mabalik dito sa tao ang maayos at magandang serbisyo, kaya't natuklasan ng bayarin ng SMI may pagkukulang di umano ang pagbabayad ng business tax base na rin sa naging assessment at evaluation ng MTO sa taong 2020 hanggang sa kasalukuyan at mayor's permit fee at iba pang bayarin mula 2013 hanggang sa kasalukuyang taon. Sa halip ng bayad ay hiniling ng SMI sa korte na magpalabas ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa munisipyo. Matatandaan na kontrobersyal ang SMI sa South Cotabato dahil sa halos karamihan sa mamamayan ay tumututol na matuloy ang kanilang operasyon dahil sa nakaambang malaking pinsala sa oras na magumpisa na ang operasyon na sabing giant mining firm. Gawin natin yung makakatulong sa ating komunidad. So, within the boundary of our power para ma-audit ng mga kumpanya kung talagang nag-declare sila ng tama sa mga buwis sa kanilang binabayaran. So, ito po hindi isolated cases. Lahat po ng mga kumpanya natin sa ating munisipyo, pina-audit natin and mostly naman sa kanila nagbayad ng tama. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at Assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Samantala, kuha tayo ng follow-up report doon sa malaking issue dyan sa Iloilo kung saan meron pong pinatay na 3 mga batang mga negosyante at yung pakikialam na rin ng NBI sa investigasyon. May mga detalye pa rito ang Bombo Radio Iloilo. Magsasagawang National Bureau of Investigation Region 6 ng parallel investigation kaugnay sa nangyaring shooting incident sa Barangay Villa Panian, Estancia, Iloilo kung saan patay ang 3 businessmen na pawang residente ng lungsod ng Iloilo. Ang mga biktima sa naturang krimen ay sina Chrysler Floyd Fernandez ng Hereos La Paz, John Paul JP Mark Bosque ng Lopez Aina Sur La Paz at Mark Clarence Libao ng Tacas Haro. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Jeremiah Sargado, Assistant Regional Director ng National Bureau of Investigation Region 6, sinabi nito na mismo si Director Medardo Luigi de Limos ang may utos na tulungan ng Philippine National Police na imbestigahan ang nasabing massacre. Miyerkules nang mangyari ang krimen at tanging si Jevron Paruhinog na business partner ng mga biktima ang nakasurvive sa insidente. Sa ngayon, isa si Paruhinog sa person of interest at may counter-checking rin na isinasagawa sa statement nito na nakitaan ng inconsistencies. Una nang sinabi ni Paruhinog sa Estancia Police na may 7.5 million pesos in cash umano sa loob ng sasakyan na ibabayad sa ni Bosque sa utang nito sa nasabing bayan. Bagay na taliwas naman sa pahayag ng pamilya ni Bosque na si Paruhinog umano ang may utang sa kanyang business partners. Sa ngayon, nasa 80,000 pesos ang reward money na naghihintay sa makapagbigay ng impormasyon tungkol sa sospek o mga sospek. Our National Director, Director Luigi De Lemos, instructed us to conduct a parallel investigation as regarding the incident. Si Attorney Jeremiah Sargado. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Samantala mga kabombo, alamin naman natin ang kwento sa likod ng pambihirang korona ni Queen Elizabeth II na ipapamana kay King Charles III. May special report si Bombo Alayza Iclarinal. Narito tayo ngayon sa bahagi ng Taguig dito sa British Embassy Manila, kung saan may inilaang espasyo ang naturang embahada para sa mga kababayan natin at iba pang mga nais mag-alay ng bulaklak para kay Queen Elizabeth II. Kaugnay niyan, agaw atensyon ngayon sa isinasagawang paglalamay sa labi ni yumaong Queen Elizabeth II sa London ay ang Imperial State Crown na nakapaibabaw sa kabaong ng reyna. Sa ngayon kasi, ang labi ni Queen Elizabeth II ay nakahimlay sa Westminster Hall bago ito tuluyang ihatid sa kanyang huling hantungan sa Lunes. Batay sa mga kwento at kasaysayan, sadyang pambihira ang koronang ito na mamanahin ni King Charles III. Ang kumikinang na korona ay mayroong halos 3,000 na mga mamahaling bato, kabilang dito ang 2,868 na mga diamante, umaabot sa 273 na mga perlas, 17 sapphires, 11 emerald at 5 rubies na nakapalamuti sa korona. Ayon kay Anna Kiey, historian at author ng The Crown Jewels, talaga daw mahirap titigan ng matagal ang mga bato.
dahil sa sobrang kintab ng refleksyon nito kapag nasisinagan ng liwanag. Dagdag pa niya, ang korona daw ay nangangahulugan ng yaman at katayuan sa buhay. Sumisimbolo ito bilang isang malaking karangalan at soberanya. Sinasabing mas pinagaan ng koronang ito noong taong 1937 para sa koronasyon ng ama ni Queen Elizabeth II na si King George VI. Pero take note mga kabombo at ka-Star Nation, kung ipuputong ito sa ulo, ang bigat nito ay tumitimbang ng 1.06 kilos. Talaga nga namang mapapawaw ka sa mga kwento ng corona. Dahil ang Imperial State Crown ay may 317 karat Cullinan II diamond na tinatawag na Second Star of Africa. Nanggaling ang parteng ito sa pinakamalaking diamond na binigay sa 66th birthday ni Edward VII ng gobyernong Transvaal. At ito pa, sa pinakatuktok naman ng corona ay ang sapphire na sinasabing ito ay nanggaling pa sa singsing na isinuot ng 11th century king ng England na si Saint Edward the Confessor. At mantaking nyo, nakadisenyo rin sa corona ni Queen Elizabeth ay ang Black Princess Ruby na isinuot noon pang taong 1415 ni Henry V sa Battle of Agincourt. Sadyang nakakamangha naman talaga ang kwento sa corona ng reyna. At akalain nyo po, kung hindi raw isinusuot ni Queen Elizabeth II ang nasabing Imperial State Crown, ito naman ay nakapublic display sa tinaguriang Jewel House sa Tower of London, na siyang pinaglalagakan ng mga crown jewels sa matagal ng panahon na umabot sa 600 taon. At yan ang ating special report. Ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Samantala, kuha tayo ng update naman sa nakakuha ng back-to-back Southeast Asian gold medalist. At may report dito ang Star FM Dagupan. Nagkamada ng sunod-sunod na panalo sa mga sinalihang kompetisyon sa Canada. Isa sa London, Ontario at isa naman sa may Toronto si back-to-back gold medalist at Kansas-based athlete William Morrison III matapos ang matagumpay na kampanya sa nakaraang 31st SEA Games na ginanap naman sa may Hanoi, Vietnam. Sa naging panayam ng Story FM Dagupan kay Morrison, ibinahagi nito ang kanyang kasiyahan matapos madepensa ng kanyang titulo sa men's shot put noong nakaraang 31st SEA Games sa kabila ng halos 2 taon na hindi nakapaglaro dahil sa pandemya. COVID canceled the rest of my college career. So I kind of took a break for about 2 years. I didn't compete for 2 years. And then being able to come back to the next SEA Games and win it was awesome. After the SEA Games, I flew to Toronto, Canada. I did 2 meets. They both went pretty good. Kung maalala, nakapag-uwi ng 2 medalya si Morrison para sa Pilipinas noong nakarang 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Isang gold medal para sa men's shot put at isang bronze medal naman para sa discus throw. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Story FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang halaga ng piso kontra dolyar abay nasa bagong record low. Sumadsad pa ng husto, lalong humina itong piso kontra dolyar sa pagsasara kagabi ng trading. Ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas ng 57 pesos 0.07 centavos. Isang dolyar po yan. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos and 27 centavos. Ang Singaporean dollar 40 pesos and 53 centavos. Saudi Riyal ay 15 pesos and 19 centavos. Ang euro ay 57 pesos 0.06 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country.
We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabobo at ka-Star Nation, pamilyar na sa atin ang mga Christmas carol gaya ng Sa May Bahay, Ang Aming Bati at Ang Pasko Ay Sumapit. Pero alam nyo bang may isang Filipino Christmas song ang naging inspirasyon noong panahon ng World War II? Ito ay ang napakagandang awiting Payapang Daigdig na kinumpose ng pambansang alagad ng sining na si Felipe Padilla de Leon. Ang Payapang Daigdig ay katumbas ng Silent Night sa wikang Ingles at unang inawit yan noong panahon ng pananakop ng mga Hapones dito sa Pilipinas. Bagamat hindi ito kasing sigla ng iba pang mga awiting Pasko, ang mga liriko naman ito ay nagbigay ng pag-asa sa ating mga ninunong Pilipino. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 99 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang naging kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa takanang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpapangalagad sa Praduntoran Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado pet sa 17 sa bulan sang Setyembre sa mga tiga 2,000 veterans kay katatlong adlaw sang Sabado sa ika-9 nga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 99 days to go before Christmas. 99 días sa Banwa na Bilin, antes ang adlaw sang Paskwa. Aton nga pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga nagatutok abroad, pinaagi sa aton nga Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Subong nga aga manginakaw po ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita sa Lasan Wave Media nga takna sa mga aga sa dalong sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsula sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang pamasahe diri sa aton sa maya Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bilog nga Western Visayas sa sugod Oktubre 15 ang mangina 12 na kasunod sang pag-approve kahapon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pisong dugang sa pamasahe. So halin sa 11 pesos nga minimum fare para sa modern sa traditional jeepney, mangina 12 pesos
pesos na banwa. And sa modernized jeepney, mangin na 14 pesos. Mayara man sa ruling ang LTFRB para sa pamasahe sa may mga taxi unit. Anong pulso sa banwa sa sining pag-approve sa LTFRB sa dugang nga pamasahe para sa public utility vehicle? I-check at na karon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Siyempre, maning ginahulat-hulat sa mga transport groups kaya ang ilang hingyo. Actually, ngayon mo nagidyaga nga 15 pesos ang pamasahe. Sobong nga aga ato na sa ning market draw dira sa may Bata Public Market. Ano man naman ka mga maswerte nga mga tagga daw nga ato sa nga pagapilion na banwa. Magabato na sang 500 pesos nga cash kaga subong man na 500 pesos nga balor sang grocery goods. Kani good luck sa ato na sa mga kauturan na Bata or Barangay Bata, subong man na Barangay Mandalagan and sa bilogan ng syudad sang Bacolod. Kada sa rin kamanag ng mga kabanwahan na diri sa ato na sa probinsya. Sa balitan nasyonal, ang super typhoon nga si Josie padulong na subong sa Japan pagkatapos ng mag-exit man na gilayon sa Philippine Area of Responsibility. Kagabi do kanami sa nga tulog nato no kaya kabugnaw. Sa iban pang mga balitan nasyonal, mga motorista mag-expect na naman na saka sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Kay mayara man niya sang rollback ang ginalantaw. It's either magasaka or maganubo ang presyo sang gasolina. Nagligad ato nagganuboto ang presyo sa gasolina pero sinentimos. Ang presyo sa diesel mahimo sunod sa mga oil companies nga maganubo sa ini magnubo man sa 2 pesos. Sa iba na pang mga balita nasyonal, nagganubo pagid ang balor sa piso, batok sa dolyar, 57 pesos kag 43 centimos ang kambyo sa pagtakop sa trading kahapon. Amo ni ang bag-ong record low ang balor sa piso, batok sa dolyar. By the way, sa mga kotoran nato na balang nga nag-proseso sa inyong mga loan or pension or benefit sa Social Security System, nag-abiso ang SSS sa publiko nga mayara sa delay sa pag-credit sa mga benepisyo, loan o kon pension sa account sa pila ka mga miyembro. Kasunod ini sa sunog nga nagaluntad sa tinalikdan ng mga senemana sa opisina sa SSS. Sa balita international, pila ka mga kotoran nato ng mga Pinoy nga nagpila man para nga magabisita sa hamyang ni Queen Elizabeth II. Subong si King Charles III kagatatlo ka mga utod sini ayara sa tupada sa ngila sining Iloy sa lungonan niya kadungan sa solemn vigil nga nag-honor sa longest serving monarch sa Britanya. Mayara gid lamang sa 500 ka mga guests nga gidalauman nga magatambong sa funeral ni Queen Elizabeth II. However, may pila diri ka mga pungsod banwa nga hindi sila imbitado. Manginakapod naton na karon si Bombo correspondent Ramili Sugon direkta sa United Kingdom. Magatag kita sa inyo sang update regarding diri sa lubong ni Queen Elizabeth II sa Lunes na Setyembre 19. In fact, hindi lang niya kilometro lang niya ang pila sa mga gusto nga maglantaw o kon magpay sa last respect sa kay Queen Elizabeth II. Batang iban na diri nagadalagi galing sila sa Bagamo. So panigana na ya kay hindi ka man niya siling nga pila lang niya ka oras makasulod ka diri sa may Westminster Abbey. Kon nasa din banwa adra ang hamyang sang nagtaliwan ng rayna.
Higiban pa nga mga impormasyon ka mga balita nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kina-remind nato ng ato ng sini mga maukod kag mapisan nga mga entry center sa ato ng sining promo diri sa Inhanos to Suwerta sa Palengke promo ng Bombo Radio 1 Star FM alas 12 karon sa udo ang deadline para sa paghulog ninyo sa inyong mga entry sa para sa week number 7 sang ato ng promo. Kaya nag-ayo ang ato ng sining FDA representative nga magapatigayon na kita sa draw alas 2 karon na sa hapon sa Bailo nga alas 3 sang hapon. So, magatako pa kita sa pagbato na sa inyong mga entries alas 12 karon na sa udo. Kindly drop pa dalang diri sa ato nga mga drop boxes sa studio sa Bombo Radio Bacolod sa second floor sa CBS Development Corporation Building sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan. Kay ang mga entries sa aton nga mga drop boxes sa bala sa nagalinlain nga bahin sa syudad and then mga kabanwahanan diri sa probinsya na pangpugo na pangkolekta na sang Bombo Patrol. So, para sa mga palagas ang inyong entries diri na lang sa aton nga studio igadulong ang inyong premyo. Magapili kita sang tagdaog sang kinya sang 5,000 pesos nga cash bilang first prize winner plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack. And 4,000 pesos ang batunon sang second prize winner kaga subang man mayara sang 1,000 pesos nga gift pack. Ang third prize winner magabaton sang 3,000 pesos nga cash kaga subang man 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack. Aton online activation na winners magabato ng first prize winner sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 ka pesos ang balor sang gift pack. Kabayar kita sang duha ka mga consolation na prize winners nga magabato na sang taga 2,000 pesos nga cash kag 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack. Subong nga agara ka nga to na sa nga team sang Bombo Radio kag Star FM Bacolod sa Bata Public Market para sa pagpatigayon sa nga to na 7th market draw sang Inhanos to Suwerta sa Palengke promo 2022. Ano mga magadaog dra sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos ang balor sang grocery goods. Amo nang pagpangagdan nato na kaya subong nga daan nagkamahal sa mga nagapangunag nga mga balaklon. So di pa ang mabato ninyong premyo ay bisay wakan mo lang darabuga sa sudan kagiban pa nga mga kinanglano na sa sulod sang balay. Kaya subong the more sources ang income nato na mas maayo gid banwa para makabato kita sa inflation na kay kataas gid sang presyo sang mga nagapangunang nga mga balaklon. 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Preparado na ang United Kingdom para sa pagpatigayon sang lubong ni Queen Elizabeth II sa Lunes. Ang funeral ni Queen Elizabeth pagatambungan sa malapit 500 ka mga guest nga nagarepresentar sa malapit 200 ka mga pungsod kag teritoryo. Suno sa British Foreign Office. Kay malapit sa 100 ka mga presidente kag subong man heads of government and over 20 ka mga royals ang magatambong. Ang mga guest diri lakipan ni Queen the Crown Prince of Bahrain, ang Amir sang State of Qatar, kagasawang man ang Sultan of Oman. Ang Saudi Royal Family, ang magpadalamada sa ilang representative suno dari sa source and gidalauman ang masunod ang mga attendees. Nga mo ni ang magakadto dito sa United Kingdom para sa lubong sang Rayna.
Emperor Naruhito and Empress Masako sang Japan. Si King William Alexander and Queen Maxima sang the Netherlands. Si King Felipe VI and Queen Letizia sang Spain. Si King Philip and Queen Mathilde sang Belgium. Juan Carlos I ang former King of Spain, kagangya sining asawa nga si Sofia. Queen Margaret II sang Denmark, Crown Prince Frederick and Crown Princess Mary. Ang hari sang Sweden, si King Carl XVI, Gustav and Queen Sylvia. Si King Harald V and Queen Sonja sang Norway. Ang King of Bhutan, and at the same time ang Sultan of Brunei, si Hassan al-Bolkiah. Si King Abdullah sang Jordan, Crown Prince of Kuwait nga si Sheikh Michal Al-Ahmad Al-Sabah. King of Lesotho nga si Letsi III, Hereditary Prince Aloy of Liechtenstein. And then ang Grand Duke of Luxembourg, Malaysian Sultan Abdullah. Si Prince of Monaco, Albert II, Crown Prince of Morocco, ang Sultan sang Oman, ang Emir sang Qatar, kagasabong man ang King sang Tonga. Idigin na madula siyempre ang mga national leaders sa US President Joe Biden and then the First Lady sang US Jill Biden. President Emmanuel Macron sang France. President Draupadi Murmu sang India. President Alexander Van der Bellen sang Austria, ang Prime Minister sang New Zealand Jacinda Ardern, Australian Prime Minister Anthony Albanese, President of Lithuania nga si Gitanas Nauseda magatambong man, Presidente sang Sri Lanka. Presidente sang Sri Lanka tumana dito bisan bankrupt ila pungsod. President of Germany, South Korean President, ang President of Brazil, President of Poland, Italy, ang Prime Minister sang Canada, Presidente sang European Council, and ang Presidente sang European Commission and others. Not invited nga mga pungsod, Russia, Myanmar, Belarus, Syria, Venezuela, and then ang Afghanistan. I-check na ito na kung sino nga ito na sining representative dari sa may pungsod Pilipinas para sa sining paglubong sang Rayna, but way man sa mga ginapagwa nga pahayag gabi ang palasyo sang Malacanang kung sino ang mangin natiglawas nato na dito. Ay si President Bongbong Marcos magatambong sa United Nations General Assembly dito sa New York. I-check nato na from England, United Kingdom. Yara sa piyakalinya, si Bombo correspondent Ramil Isugon. Kagahon na to subong. Thank you, good sir, sa pagpulaw-pulaw to give us this update. So Ramil, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin na mayong aga. Yes, mayong aga dira Bombo Erlin kagadiri sa amon ang oras alauna 18 sa aga o kung kagahon sa Sabado nga adlaw. Thank you, good sir. I'm sure nga pulaw-pulaw gini para sa imo, but thank you for giving your time para magatagas ang update. Grabe na gid sir ang kalabaon sa mga nagapila dira nga mga mourners no ni Queen Elizabeth II. Yes, latest nga report ang kalabaon nagalabot na ini sa 5 miles. So it times mo ina sa 1.6 kilometers amo ina ang distansya sa kilometro sa karon ka ginapahayag nga yara sa 19 to 24 oras ang imo sini nga igapila o kun igakyo agod nga makita o kun ma-view mo ang Kufen o kung lungon sang Queen sa amo sina nga distansya. So far, Bobo Erlen, i-update naton ang kung ano ang nagakatabo samtang sa sining ginapatigayon nga public viewing kaga respect sa Queen. Sa mga 3 ka oras pagilangan nakaligan, 1 ka tawo ang ginaristar
kainas idalom sa ginatawag nga Under Public Order Act. Matapos nga nagwa ini siya sa queue o kung sa pila sa sulod mismo sa nga may Westminster Hall, kag magdalagan ini siya nga magsaka sa may catapult kundiin na hamtang ang lungon o kun ang lungon sang Queen kag hikapon ini. Asus. So dako ang ini nga tawo kaga yara ini subong sa pag-inakop sang kapulisan nga suno sa pahayag sa nga Scotland Yard nga ini nga tawo sa subong ang ginausisa, no, kaya isa gilang ka oras antes nga magpatigayon sa nga vigil si King Charles III kag ang iya sining tatlo ka utod natabo ang ining pag-disturbo. So magluwas sina Bombo Erlin, Pero sir, may ara pagit lang isa ka tawo nga 19 anyos ang gin-arestar man matapos nga pasakaan na ini siya sang panumbungon sa ginatawag nga sexually assault niya ang duha ka babae samtang nagapila. So ina ang mga unusual na katabo samtang observe sa ginatawag nga public viewing diri sa may Westminster Hall diri sa may London, Bombo Erlin. atong nga nag-try sir nga magsaka no masulod siya data ni diri sa may platform. Maano siya tani kuno sir? Ano kunong purpose niya tani? So under ina siya sa investigation sa mga katapo sa ginatawag nga unit sa kapulisan nga gina-under sa parliamentary and diplomatic protection. So I don't know ang iyang purpose, either nga magdisturbo lang o kung mag-seek sa attention kay kalabanan may amona nga klase nga mga tao diri nga kung may mga lago nga okasyon gani gapakita sa ila sini nga abilidad. Ang iban gani gahoblas pa ni Bombo Erlin nga gadalagan sa mga dalagko nga football event pala. Daw amo na ang nakakatabo. So sa karon magluwas sina Bombo Erlin sa mga aksidente kaga na hospital may ara man nga natabo kagin pahayag nga may ara na sa 435 ka mga tawo ang hatagan sa atensyon sa mga katapo sa London ambulance staff bangod kay nakaangkon ini sila sa mga malain nga ginabatyag kag subong nga naglabot man sa 42 ka mga tawo ang na hospital bangod kay nag-collapse ini sila o kon nalipong samtang nagapatigayon sa ila sini nga pagpila kag nakaangkon sa ginatawag nga head injury. So amo ina ang nagakatabo samtang nagapila ini nga sa subong ginapahayag nga mga 5 na kamilya kag more or less mga 19 to 24 hours ang ila sini nga pagahulaton sa pinakaulihi agod nga maka-view ini sila sangkupin sangkwin. Grabe gali sir no, kadugay sa nga ilang pagpila dira pero ginagwanta nila gyapon. Dugangan pa diri sir mabugnaw ang panahon na dira no, subong? Tugnaw gid. Yes, ang panahon subong ginabanta nga sa kaagahon amat-amat ini nga maganubo tay yara pa lang sa ababa 10 degrees naog ini sa mga 4 degrees centigrade so matugnaw na ina pero usually makaya ina sa mga tao diri amo ina katugnaw ang ila atubangon karon sa kagahon samtang nagapila. So may ara man nga gina-provide ang amon sini nga organizer ang amon sini nga gobyerno sa mga ginatawag nga portable toilet kag subong man mga ginatawag nga water fountain nga in case kinahanglanon mo ini. So before ikaw nga mag-start sa pila, hindi nga sila magsalot ka lang sa pila, ma-start ka gid sa pinakapuno kundi ito na designate ang maghatag sang wristband. Ang wristband nga ni may corresponding ini siya nga number nga pwede ikaw temporary nga makahalin sa imo sini nga pila agod nga magpangita sa imo sini nga pagkaon kag sa imo sini nga
necesidad kag magabalik ka man Bombo Erlen. Amo ni gali sir nga kalabana na dara sang mga nagapila, may mga baggage sila nga dala, so dapat may among kagida sina kay makadala kabisan tubig lang dira or kuyam-kuyamon bala sir nga pagkaon. Yes, pero may mga restriction in Bombo Erlen. Una-una, ang bag nimo may ara ini isang size o kung kadakuon nga mga 40 cm kaga 30 and 20 cm ang allowed nga makasulod. Otherwise nga ibilin mo ini sa isa ka lugar ang imo dako nga bag. Kaga balikan mo ini kay hindi ikaw allowed nga magsulod sa may Westminster Hall. Ikaduha nga mga restriction, hindi ikaw pwede ka pang picture, madala mo ang imo sini nga mobile, ang imo telepono, pero hindi ikaw allowed nga magkuha sa mga images, sa picture sa sulod, kag magkuha sa video. So, amo ina mga restriction, ikatatlo, amo inang hindi ikaw magdala sa mga, bisan magagmay lang nga patalom, no? Kag ang mga hazardous nga mga chemical sa sulod mismo sa nga Westminster. Madamo pa mga iba nga mga restriction, pero amo na ang pinaka-importante nga sundon mo kay kung hindi kwaon ikaw sa pulis kag i-pull out ikaw sa linya kag amo hindi ka nakasulod Bombo Erlen. Hindi gali sir pwede makadala sang dako nga backpack, ibilin mo gid na siya ya. Yes, may ara sila sa nga storage nga pinapahamtang sa pila ka mga lugar. Agod nga mabilin mo ini nga mga wala ginapahanagutan nga mga dalagko nga mga backpack sa nasiling mo na kaga iban pa nga mga tools nga imo nga pagdalon, ibilin mo ina kaya daw iya ina sang ginatawag diri sa amon nga ang kahugot sa nga sulod mo dira sa mismo sa Westminster daw airport security style nga pang-check Bombo Erlen. Dason sir dumay linya gid yan no nga amo lang gid ang pagasundon nila regardless sir kung ano niya kalaba na gid ang pila. Yes, regardless kung diin ikaw nga kung ano ka oras nga maaga-abot dito sa mga sulod, hindi ka ka-jump sang queue, no? Katulad sa kaya football superstar David Beckham nga bago gid lang gin-interview sa buong adlaw nga nagpila ini siya sang almost 13 hours. Grabe no. Na kung sa diin nagpila ini siya kag matawag naton nga ginsaysa niya nga wala man siya nagabatyag sa nga ano man kakakapoy pero daw nahangin ginpistahan ini siya sa mga tumalanaw magkuha sang pictures kaga iban pa. So amo nang natabo sa iya no nga pag-abot niya dito, pag-atubang niya sa coffin o kon sa lungon sa queen, naging emotional ini siya kag nagtulo ang iya sini nga luha Bombo Erlen. Pero so hindi ka na iya makapalapit agad sa lungon sa paggalantaw ko diri sa video. Siguro do mga 3 meters man yang antad mo sa platform ni bala. Hindi kaya pwede makapalapit, dumay harang nga siya nga dira ka lang ya kutob. Yes, halin sa may pagpasulod mo daw apat ini ka linya, duha sa linya sa nawala nga bahin kag duha mga linya sa nato nga bahin, then gapapanaog ini siya nga madako nga entrance, pero ang lungon nahamtang ini sa ginatawag nga raise o kung na elevated nga katapol ginatawag nila kada natabunan totally sealed ini siya no ginatawag nga airtight nga lungon nga hindi gid kagwa no kag natabunan pa ni sang iya sa nga flag sang sovereign o kon sang royal amo ini nga flag nga may symbol ini siya Bombo Erlen ina nagarepresent sang England sa Scotland kag sa Northern Ireland. Okay. Sir, ang kita ko bala diri sa video nga feed nato na from United Kingdom, kalabanan na gid diri may mga edad sir no, pero sa gyapon na ginaanto sa nila ang kalawigon isang pagpila para lang nga makapay last respects sa Queen. Yes,
amo ina ang nagakatabo nung kag hindi ka man kateder kalabanan na sa nasilim na mga tigulang gid man ang nagapila. Kada siguro sa mga ang distansya mga between 3 meters to 5 meters ina nga mag-aagi ka lang, hindi ka man kastedra, pila ka man lang ka segundos nga maglantaw sa sina nga kufin sang queen din na malakat ka naman kag magabulos naman ang iba no, nga ara sa imo sining nga likod. Oo. Amo na yan, sir, dira ka disiplinado ang mga Briton pag siling yung no cellphone, wala gidya sa may nagapalusot, no? Siling nga daw mga wat ka lang mula litrato, hindi gidya, why gidya sa may nagahimo, sina? Why kay una-una may violation ina no, so subject ina sa multa kaga worse ang imprisonment kung madakpan ikaw, so dapat nga mag-observe kag tama ina kasuli mo wala ina sa nga kahod completely nga daw hipos dira tanan. Ang nagasulod no kaga subong man nakita mo nga bisa na magkote kalagali daw wala kagid sa makita nga kaga mga tao mismo nagahatag sa ginatawag nga respect no kaga subong man daw part man sa ilang nga pag-support sa mga grabe nga hinimuan sang Queen sang Inisya Buhit Pabong Berlin. Sir, dire kita sir sa preparation para sa lubong sang Queen kay sa Lunes na ni may mga country sa Galia sir nga hindi imbitado no dire sa funeral just like Russia, maybe because ginhimo nila kay ti grabe man ang bulig nga dan sa United Kingdom dito sa Ukraine. So bilang pagpakita gid jaya sang pagpamatok sa Russia, hindi gid sila ya imbitado. Yes, actually si Russian President Vladimir Putin ang nagpadala magay ni sa iya sining kuan nga mensahe ang condolence kag tribute sa Queen kaya ginadayo niya man ang ini nga Queen since nga nag-updanay man ang Russia sa una kag ang Great Britain sa pagpanguna sa amon nga Queen sa World War II. Pero bangod sa natabo sa Ukraine, isa ini siya sa mga pungsod nga wala sang representative kaga subong man ang ila sini nga presidente hindi gid allowed nga maka upod o kon makasulod dira sa may ginatawag namon diri nga the state funeral sang Queen Berlin. So kalakip na to na mention mo nga pungsod katulad sa Belarus, Myanmar, kaga iban pa. Then bago gid lang kung nakuha nyo ang report, bago gid lang confirm ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga mag-a-attend ini siya sa Lunes sa September 19 sa state funeral Berlin. Okay. So grabe gali ni sir ka hugot nga seguridad dara. So far amuning pinakadako nga pagtililipon sa mga presidente kag heads of state sa bilog nga United Kingdom. Yes, it is ginatawag na huge undertaking sa bahin sang security kag subong man sa kabilogan kay kadamo sang tawo nga tambong hindi lang diri sa sulod mismo sa London kaga nagalapta pa ini kag damo man ang tao dito sa Windsor Castle kung sa dito ang katapusan nga pagkahiwaton ang pila ka service sa Queen. Kalakip na ang pagpatigaan sa private nga exclusive lang sa mga membro sa royal family. So with regard sa matabo sa Lunes maabot nga September 19 ang na-allocate gid lang sa every head of state ang duha gid lang ka tawo. Halimbawa sa US President Joe Biden, siya lang gid ang makatambong kag ang iya sini nga spouse o partner. So it means nga ang iya gid lang mo pud ang iya sini nga asawa nga si Jill Biden amo man ang matabo sa pila ka mga presidente kag prime minister nga mag-abot. Duha gid lang ang ma-allocate bangod kay ang kadamuon sang seats o kung pulungkuan na-allocate lang para sa mga 2,000 ka mga tao Berlin.
Okay, so base mga ma-share ka dira sir kay ano ni siya oras dira sa inyo kay 7 hours kami sir mo nga abanse. Yes, ang matabo si Bombo Erlen ang sa abot nga Lunes, ang official gid kay may madamo pa ini sila sa mga iban nga helikopter, pero ang official nga kwen sa state funeral pati kayo ng mga alas 11 sa nga aga o kun mga alas 6 dira sa gabi. Oo. Amo ina ang oras gid no nga more or less amo na, pero diri daw on time diri ang amon sini nga ginapatigayon kay bisan minutos ginaisip nila ini. Sa aga, ang matabo sa aga, ma-close alas 8 ang door sa Westminster Abbey. Nga yes, hindi gali Bomberland, ma-close gali alas 6:30 sa aga ang visitation o kunang public viewing dito sa may Westminster Hall. So official ina nga maga-close, then magka-prepare ina sila sa isa ka procession o kon parade pakadto sa may Westminster Abbey. So hindi gid man kalayuan no, mga pila lang ka streets kaga mag-aabot sila. Then mga alas 8 sa aga dito sa may Westminster Abbey magabukas ang door sini nga kon sa diin mag-accommodate ini sa nga ginatawag nga heads ng state. Amoy na ang matabo nga mga alas 10:44 magapanguna si King Charles III sa isa ka pataygayon nga marching o kon procession pakadto sa maya Westminster Abbey. So ina ang mga pila ka mga inoras nga nagasunod-sunod kun ano ang matabo. Din alas 10:52 the procession will arrive at the west gate sa Westminster Abbey. So maabot ang procession sa munang oras alas 11 sa aga. The service conducted by the Dean of Westminster will begin. So daw amo na ini siguro ang misa, ang service. Then alas 11:55 amo ning last post nga magatunog kag sa diin sunod ang ginatawag nga 2 minutes silence. Kag amo naman na ang pagpatigayon man sa bilog nga United Kingdom. Ang ining 2 minutes silence daw synchronize ini nga kabilogan, hindi lang sa kay gasunod ang mga tao sa screen mo sa live coverage. So amo ina ang matabo alas 12 in punto ang service will come to an end. So matapos ang pagtawag nga ang Mass Abbey, ang pag-misa. Then alas 12:15 may isa naman ka walking procession of the coffin nga magasunod diri ang king and his family nga magaumpisa ini sa Wellington Ark. Then at una, halin sa Wellington Ark, ang the royal family will watch as the Queen's coffin is transferred to the new state hearse. Ang hearse, amo ining daw salakyan bala na ginakargahan sa Queen na kung sa diin pagkadalo na ini siya sa may Windsor Castle, Bombo Erlen. Malakat lang na sila sir no. Hindi, Bombo Erlen, malawig ini kay from London sa sida nga lugar pakadto sa maya Windsor Castle, it takes siguro mga almost normal nga biyahe, mga 30 minutes to 40 minutes ina. So kung mahinay ang ila sining dalagan kay may ara sa mga tao daw, halimbawa tani ang dalagan ni sang nagbiyahe ang coffin sa Queen halin sa may Balmoral pakadto sa may Aberdeen. So amo ina ang matabo siguro Bombo Erlen nga pila ka mga salakyan ang magaupod sini kay malayo ini nga lugar kay ang
ang Windsor Castle ara ini sa Windsor, outside na ini sa London. Oo. So more or less mga 30 to 40 minutes sa normal nga dalagan sang car. So probably mas madugay pa ini kay medyo mahinay-hinay ang ila sini nga pag lakata Bombo Erlen. So ang mga magabantaya diri sir, yara lang sila pwede gid sila sa higad sang dalan gyapon. Yes, ang mga tao ara mangyapon sa higad sang dalan kaga usually dahulat gid ini sila bisan sang natabo na dito sa may Balmoral nga pag-travel sang coffin sang Queen nga gin-announce diri sa amon nga may delay sang pila ka minutos ang tao sa gihapon bisan nga ulan nagahulat sa dalanon. So posible nga amo maina ang senaryo nga aton nga makita sa Lunes nga madamo sa mga tao sa kilid sa dalan pa kadtugid sa sulod gid sa Windsor Castle. Kay sa Windsor Castle dito na patigayon ang private nga misa sa royal family kag dito man siya igadulong mismo upod sa iya sini nga nagtaliwan man nga bana nga si Prince Philip ang joke sang Edinburgh Bombo Erlen. Numera kita dira sir trivia kay nagligad dato bala pag tagad diri sang respect sanday Prince William, Harry and daya sining amay si King Charles III. Dulain niya ginasoksok ni Prince Harry. Ang si William is naka full military uniform gid siya sir no. Yes, amo ining natabo Bombo Erlen halin dito sa may Edinburgh, nagprosesyon ini sila. Si Prince Andrew lang dito nagupod. Siya lang tong wala naka full military uniform. So may balaan mo naman kung siguro ang rason nga bangod ini kay ginkuhaan ini siya sang ginatawag nga royal title kag military title matapos nga na-involve ini siya sa sex scandal kag sa kay Jeffrey Epstein. So amo na sa time sang bang Queen nga wala gid inis lagin pasuksok sa military uniform during sa paglubong sa funeral ni Prince Philip. So kaduha gid ka basis pero subong nga gabi bangod kay hindi ini for public matawag naton nga prosesyon nga appearance ara lang sulod mismo sa may Westminster Hall. Naka full uniform ining si Prince Andrew pero I doubt sa patigayon nga state funeral base sa mga reportery nga amo man sa gihapon daw normal lang ning suit ang iya sining suksokon with some iya sining medals sa iya sining achievement during sa iya sining time nga sa military. Pero unlike sa ila ni King Charles III kag ni Prince William kag ni Princess Anne kag ni Prince Edward nga may ara ini sila sang sword, may ara ini sila sang talo, may ara ini sila sang iya gidya sang military nga ginasuksok kag nga may posibilidad nga sa maabot nga Lunes si Prince Andrew kag si Prince Harry nga nakuhaan man sang title, gin-give off niya iya nga title as a working royal family nga hindi man niya magamit during sa prosesyon sa maabot nga Lunes Bombo Erlen. Okay, so si Prince Harry amo man sir no? Yes, Prince Harry sang nagligad nga Miyerkules, I think Miyerkules ang may prosesyon nga halin sa Buckingham Palace bakadto sa may Westminster Hall. Duha ni sila ang wala nakasuksok sang military uniform nga amo ginaang officially nga ginapatigayong during sa may mga lubong sang royal family kag madalagko nga okasyon Bombo Erlen. Okay. So, okay man siguro ang panahon na dira sir sa forecast sang inyong Weather Bureau sa Lunes. Pero way kabilinggan niya sir no bisan na payagan hiya kon nagaulan to nagligad pagabot dira sang bangkay nagaulan man to but naghulat gyapon ang mga pumuloyo.
Ang ginpahayag ni Bombo Erling nga bangot kay mga tao wala gid nagainda sa lawigon sa panahon nga magalabot ini sa 750,000 ang magakyo no magalinya tub 1 million. So imagine ina sa isa ka adlaw almost mga 250,000 ang labay o kun maga-view sa Open San Queen nga gin-stop dani ni kaina Bombo Erlen gin-post ba daw gin-hold kay daw ginhambal sa organizer nga almost 24 hours pa kag makabyo ang last nga mag-queue. So that's why gin-stop nila ini. Pero daw nag-fire back ini daw nagdamo pagin ang tao nga nagsilo naman sa pihak. So amo na nga gin-open nila na lang nila kagati kundi buinas ka nga before mag-close sa maabot nga Lunes mga alas 6:30 makahingagaw ika nga makalantaw sa Open San Queen Bombo Erlen. Okay. Sige, sa magabantay lang kami dire kay gab-in na ini oras dire sa amon sa Lunes. Yes, ina ang aton nga madulong nga report may kantanan sa funeral kag subong man sa matawag naton nga lamay sa nga amon sining Queen Elizabeth II direkta diri sa may England, United Kingdom. Ini si Bombo Correspondent Ramil Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Correspondent Ramil Sugon direkta sa England, United Kingdom. Sa ning pagbantayan nato na kagapagatagal sa inyo sang update regarding sa lubong kag subong man pagpay subong sang respects sang mga mourners kay Queen Elizabeth II. Siya ang igalubong sa Lunes mga gabi na ni oras diri sa aton sa Pilipinas. Kaya 7 oras kitang advance sa time sang United Kingdom. Ibanda driyo tag-isa na kadlaw ang ilang pagapila pero sa gyapon why na nila kung magaginabaliwala lang na nila para lang makakita sang lungon ni Queen Elizabeth II sa may Westminster Hall. Meron pa tayo sa mga nagpapansin na motong siling kay ginani Sir Ramirez Sugon. Meron dito sa isa ka gin-detain ng lalaki kay gusto niya bala nga magpalapit sa lungon and ginakwana niya, gin-try niya balang tandugon. So hindi na siya pwede. Kaya mayara sa pilaman ka metros nga antad ang ini mga nagapila malabaya ka man lang. Mo ini ka man nagani pwede nga makapalapit agagid bala diri sa may platform. Parang ang dalaga na sang pila is dasig lang bala. So iban na tag 14 hours. Tag 14 hours o 13 hours ang ilang sininga pagpila. So, bisan na paano dara, bisan gamay lang ang bag nga allowed sa ilang dalon, bisan magdala ka na dara bisket kagagamay ang tubig, okay na. Why nila yagin na sapak ang katugnaw sang panahon dito sa may United Kingdom para lang lantaw diri kag makahatag sang pag-honor sa kaya Queen Elizabeth II. Sige, batayan na nato na kaya ang mga heads of state manisig kuha naman sila manisig preparar para sa pagpadulong dito sa United Kingdom. This is a very huge undertaking para sa mga otoridad para sa pagpabilin sa kalinong kag katawhay. Kay ti amoni kadako kag kadalagko nga mga personalidad ang magatambong diri sa lubong ni Queen Elizabeth II. Siyempre, tiganalikawan na inadara pero kon United Kingdom lang niya very peaceful ang ining nasambit ang pungsod. Magluwas lang ganyan siguro kon ang pelikula ang lantawon yun till London Has Fallen. Nga may rato sa manggin lubong nga man to and then mga terorista na gali mga kapulisan. So, bantay lang gina kita kaya ginadulong na to na sa inyo mga update from time to time regarding sa lubong
ani Queen Elizabeth II. Gina-feature na to ng mga very interesting mga facts regarding sa angot sa nagtaliwan ng Rayna. Isa sa most popular women. Although ang mabatingan na isang iban na she's the most popular woman sa bilog ng kalibutan, si Queen Elizabeth II. Sige, 50 minutos na nakaligad sa tangangalan sa 8 sa aga. Pagbalikan naton report ni Bombo Gracelyn Labaton kag Bombo Cherry Grace Santillan sa mga motorist, sa mga commuters. Magasaka na naman ang pamasahe. Tanan na lang gini nagasaka, way na may nagbarato. Isa nang asin na subong pero tiga mahal, no? Kaya kita yung napalibutan na kita sa kadagatan pero sa pagkamahal sa asin o sa pulo mo sa mga hay butangan mo tubig gamay tunaw na sila tanan. Magabalik kita dre sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depression, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898
Pero wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sa 15 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalik ka na sa atos nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Para sa ano naman sa mga commuters sa Banwa kay ginaprobahan na kahapon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang saka sa pamasahe para sa traditional kag modern jeepney including na sa bus, taxi, transport network vehicle services kangaya sa nga Grab o kung ano pagidadra nga mga nagatanyag sini. Ang LTFRB silingan nila aprobado na ang ining petition sang pila ka mga transport groups. Ang ginaprobahan piso nga provisional increase sa minimum fare para sa una nga 4 ka kilometro sang pag-travel both sa traditional kag modern jeepney. Meaning, ang pamasahe, minimum fare, para sa traditional nga POJ, yara na sa 12 pesos. Ang minimum naman nga pamasahe para sa modern jeepney, amo ni ang 14 pesos. Kay subong, 13 pesos ina. Ginatagan man sa approval ang dugang nga 30 centimos para sa succeeding kilometer sa traditional POJ, kag dugang nga 40 centimos para sa succeeding kilometer ang iga-implementar sang modern public utility jeepney. Galing do ka budlay ni Guro Sokto ng ining 30 centimos. No? Do ka budlay Sokto ng ining 30 centimos. Siguro tanigin bilog na lang ni sang LTFRB. So, kung halin ka for example sa bata, pakadto sa Libertad, subong 15, base mahimo na siyang 16 or 17. Mga dera-dera, kay 30 centimos. Tanigin sa lapi na lang ni sang LTFRB. Base diri sa increase, ang fare for the succeeding kilometer ang yara sa 1 peso and 80 centavos. Halin sa subong nga 1.50. So, amo gid na siya.
Kung sang una ang Libertad 15, so siguro mahimo siya subong nga 17. And then ang modern is 2 pesos and 20 centavos. So mahimo gid siguro nga 17 ang pamasahe sa modern kung magkadto ka sa May Libertad. Kaya ito subong 15 pesos man ang ilang nga ginasukot mo. And then, mayara man sang gin-aprobahan nga saka sa flag down rate sang taxi 5 ka pesos. So, meaning, ang minimum fare para sa taxi mangin 45 centimos. 45 pesos. Although, ang ginapangayo, ginitani sang mga pub, sa mga driver bala sang taxi, nga mahimo man niya nga 50 ang flag down rate or 60 pesos. Pero ang ginaprobahan na dire sa LTFRB 5 pesos lamang. Ano mapahayaga sa mga transport groups sining dangin desisyon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bomba Erlin, magahulat na lang ato sa mga drivers, specialmente sa PUJ, no? Sa public utility vehicle. Bombo Erlin, na ma-implement ni siya ining dugang nga fare o complete nga mahimo na 12 pesos from 11 pesos to 12 pesos. So, subong gina-remind kita to sa mga drivers so Erlin nga inita na magpanokot, no? Kay ay kadamo kuno sang atat na bala nga manokot dayon kay syempre Kalipay Manila ang ining pag-approve sang LTFRB sang fare increase kag according kay Sir Diego Malacad ang Secretary General sang UNDOC Omo Erlin nga ginapasalamatan bisan pa nga wala bala na approve gid ang ilang ginahangyo o kung ginapangayo nga dugang gid sa 20 piso lang gid ang nadugang kag ginapasuwa Manila sa part sa pasahero nga nagligad lang nagdugang sang piso dason nagdugang naman sang dugang nga piso Bombo Erlin ang ila sa ni nga plite. Tani ko no. So, para sa mga drivers, Bombo Grace, ulaton gid nila danay ang effectivity. Kay man mag-take effect ini siya 15 days after nga na-publish ang ining order, ining ginaprobahan sa LTFRB. So, Setyembre 16 kahapon, Oktubre 1, ma-take effect ini siya. Or October 2, abe. Kung saan na nila yung ma-publish. Yes, Bombo Erlin. So, amo na ang balita sa aton diri, no? Kay diri sa aton niya sa part sang Negros Dental as diri sa Bacolod City. Bombo Erlin, pero naman kita nga kadamo sa mga drivers ang nagareklamo, especially sa mga jeepney drivers ba? Kag nagdunga naman ang pag-operate sa isang modernized jeepney. Okay. Din ka na. Bombo Grace. Okay. So, amo na, ang aton sa mga drivers, ginalantaw ni nila ang mga kadalabasan ng traditional nga jeepney nga bala Bombarlin, do ka minus bala sang natabo sa ila nga ara na ang modernized jeepney abi nila. Do ka struggle naman bala sa ila, pero ari maplasta danay sa bag-o lang nga dugang plite, pero ibalon ta man kay ang ato sa mga pasahero gareklamo nagay sa 11 pesos actually mera pagid. Oo. Sige lang kay kuan na sa bagay ini man gimaubos sa mga traditional jeepney ang mga pasahero. So kung may mga pasahero nga nagahulat, at least may ma-pick upan bala sa ila or may masakyan na sila kay may dugang nga subong nga mga nagabiyahe. Kay hindi din nato na pong ganang modernization maabot ganyan nga time nga amo na ganang igapatuman sa aton nga gobyerno. Bombo Grace, dahil nang ikadaw kagahod gid wala dira. Basta do medyo makauluan ka lang gamay.
Yes, so Marlene, so Oo. makatulog diri sa punta Sige, sige. Kay para nga magklaro aton sining Doon ang gabi joking na da. Ano naman? Gabi joking na kamo? oo, nagasugod na no. Kagati grabe ang mga performance so Marlene mo na magahod. Oo. Sige, abe. Yes, so Marlene, ang nagligad pala kundi nagsaka kita ito 11 pesos. Ang iban diri maobserbaran ta pulo sa gihapon ang ginabayad. So ang hambal man kay marching order ini siya, di na kinanglan magbayad pa for taripa bala, no? Kay isuhan man ni sila sang LTFRB sang taripa kagati ginalaw man nga magsunod ang mga pasahero diri no this time bala. Ambot kung ano gina ang problema sa LTFRB nga hindi gina sila maka-issue sang taripa nga ina nga amo man ang naginapangita sa mga driver. Makuha sila bala, for example abi isa kadlaw makadto sila diri sa Bacolod, ma-issue Yes. na sila sa amo nga taripa. Ambot no natak-an na sila guro mag panumdom kung sa amo nga area o pila nang iplete na dira. Amo lang ginang obra nila. Kung sa bagay, gani, kung ang tawon mo na sa likod sang driver, isa man lang gani nakapapel, ti proambot kung ano gani nakabugat para sa LTFRB nga obrahon na nilang taripa. Amo gid Ma'am Berlin kay ginapasalamatan ang pag-approve no, ang pag-implement lang galing do ka luya bala. Paano ka makasugod sini sang pagpanukot man sang dugang aplite kay ginapangitaan kagay sang pasahero sang taripa bisan pa nga hindi ni saya petition ko no kay marching order naman ni halin sa central office Berlin. Oo. Kay man ang iba niya nga mga pasahero nga way man sila bala nakahibalo, maybe wag gid sila yaga pa man sa basa sa boto sang ibos. Way na sila ya nakahibalo kun ano mga pagsulundan na dira. So mabai sa gina sila ya sa driver. Nga tiway ka man di taripa, wala ka man fare matrix. Yes. Kung ikaw nga driver, takaan kayo magbais, kag syempre nasigay ang hulang nyo dira, no? Sabtang nagaulat pa sang iba masanang puno imo nga jeep, Berlin, mabaton ka na lang gid sa plating nga 10 ka piso, o kung sini nga 12 ka pesos, di 11 pesos Japon, no? Sa gihapon ang ila sini nga bayad. Okay na lang. Muna kay likaw man sa pagdugay bala nga or dugay nga pag-istoryahan na kaysa ilakat mo na lang biyahe dayon. Oo. Sige abe. Pamatian tabala bang Berlin ang pahayag sang Secretary General sa Undok si Mr. Diego Malacad. Ginapasalamatan tanan no kay sa piyak sang sunod-sunod nga saka sang crudo daw gina misinform bala ang tao. Halimbawa na propose sila nga mapasaka 2 ka pisos tungod sang atong 615 nga gulpi dasang pasundan ng mga 3 times. I-reduce nila by 50 centavos in just di ma-reduce naman gin-hold over nila ang 2 ginimo nila piso. May kung makapasahero ka 150 to 200 ka pasahero may ara ka na 200 pesos na madala sa imo pamilya. So ginapasalamatan ta na sa piyak sa grabe nga kabudlayan. At least may ara sang daw panakip butas bala ang administrasyon para sa transport industry. Okay. So from 11 pesos, sir, mahimo na siya nga 12 pesos. Pero inyong nga petition is 14 pesos, right? O supposed to be galing kiti amo na ang ginagrihan nila and ang succeeding kilometers ang pag-intindi namo supposed to be ara ka na sa kundi ang amon nga previous is 50 centavos. So supposed to be mahimo siya mga 75. Inhimo nila 30 centavos. Kabudlay man ni mag-compute. Galing kiti ang kwan ang naga-meeting sina ang aton na permi reaction ang naga-meeting kag ang adihon sa sina nga mga marching order ang mga ruling elite no mga abogado wala man na sila sakay sa jeep, wala man na sila ga-drive. Paano nila maintindihan ang balatyagon sang driver kag sang pasahero? Kung ang driver nalipay nga may piso, sakit man na sa balatyagon sang pasahero nga kung nagasakay siya, halimbawa, halin siya sa isa ka highly urbanized city, pakadto sa isa ka sentrong syudad, mag-apat lang kasakay, mabuhinan siya 8 ka pisos kada adlaw. So, dapat realistic ang aton administration nga kung may problema ang transport industry, ihatag mong burden sa pasahero, pero tani tagaan mo man jutay nga kung halimbawa, kasakaan mong sweldo, o kung i-reduce mo ang bilis ng mga balakron para at least may
kung baga sa gobyerno, wala daw may buffer siya, may kuhaan siya anytime. Or hindi na lang siya magwa. Ang mapilitan siya nga 7 days, sinuo niya na lang 4 days. Okay, oo. Pero sir, saan rin siya i-implement din? Well, actually, ang ilan ng kabay style niya, i-inform ang publiko after 15 days, amo pa na siya ma-start. So, more or less, ma-start na siguro mga October 1. Kay after publication, wala ta 15 days, no? Tapos implement. So, tanya mo man ako, kung wala pasaka sa gasolina, ma-propose namin gasolinahan after 15 days. Amo pag-implement para makareact sa bala. So, daw ginahimo na lang nilang actually, ang term na namon sa nasyonal, ang sa media, ginahimo nila investigador. Daso nang ara da sa sila yung reporter. Do ginsulay nila. Kaluluoy nga itong mga grupo sa media, kaya mo yung ga-investigar sang kagarukan sang estado. Pero sir, ginapasalamatan yung sa gihapon, no? Meaning, fair increase, bisan pang wala siya nag-meet sa inyong petition. Yes, ang kalimbawa, sinaday kung realidad mo bala, gusto ka magpatanom, humay, kinalanon mo ulan. Butangan niya kataliti, at least, may taliti. Kahit man Japon sa ulan mo. So, amo nang realistic nga dapat minsindihan sa pasahero na hindi niaway sa transport industry. Inaano natin diliw sa upo ng pasahero na pamatukan ang pagpasaka sang plitihan, pamatukan ang pagpasaka sang krudo para kita mismo nga mga ari sa dalo, mga basic sector, makamubuon gamay. Pero kinanglan pa ni sir, after 15 days na, naglambot na 15 days, kinanglan pa ni Japon taripa, sir. Bago nga taripa naman. Ang mapagwa sina taripa ay Central Office, kaya hindi na siya petition, marching order na siya. Kaya motor academic na nga mga taripa, ang Central Office siya ma-marching order na sa tanan ng mga regional directors nga mag-provide sang taripa nga wala sang bayad. Kaya nagigay na negosyohan kita sang Iloilo, gabayad pa tayo tag 510 kada panid, no? Butangan ng silyo nga taga 2 ka pisos, bayaran mo 500 plus. Subong nga realistic ang former editor sang isa ka dako nga newspaper sa Manila, amo na sang chairperson sang LTFRB Central Office. Sila man sir, gani ka bulan inyong ulan, sir? Madagan. Sa mga more or less, mga 45 days na. Kaya tani, galing kayo amo na realidad, batuno na ito ng kamaturan, nga ang nag-represent sang gobyerno, mga ruling class, hindi man na sila gusto nga maigo ang ilang mga negosyo, kag dapat manginbaya sila sa ilang sektor as membro sang commerce and industry nila. Lain man ng amon commerce and industry mo, transport industry, pro part lang kami sang ilang commerce and industry. Okay. Well, sa tanang-tanang mga driver, wala na implementation ha. Kagabi, kadamog isang datix daw atat nga mag-implementar na by Monday. Hindi na kaya may mga sanction at mga provision. Wala tuntaan ang formal gid by October 1. Sa tanang nga mga pasahero, ginakasubo gid namon ang tingog sang transport nakalambot na sa Central Office. That's why kinahanglan na maghiliw sa ang pumuluyo nga may tingog man sila pakadto sa babaw. Dapat magtukod kita sa mga consumers, black commuters alliance or group para mapalambot naman sa proper nga mga tao kag proper binyo ang inyo nga mga tingog. Hindi lang ta maghaka-haka sa aton balay, sa terminal, mga away ta driver. Kinahanglan nato maghiliw sa mag-organize kag magpaabot sa aton mga position sweeper. So timayo man ang panugyanan ni Mr. Diego Malacad sa mga upodan nila kaya si mangin kabangdanan naman nila sa pagpuisa isang driver kag pasahero kung i-implementar na dayon. So hulaton anay since gamayara na sa mga approval i-publish ini siya sa newspaper of general circulation. And then maga-take effect na siya 15 days from the date of publication. Yes, so Marlene, bisan piso lang nga kabangdanan na tuod sang ni pag-intindihan no. Ang importante sang dugang nga piso sa pritehan kag sa part sang driver Bombo Erlin, no. Ang ila sila nga ginaproblema mo pa na hindi lang ni sa kataas bala sa presyo sa gasolina, kundi sa ila man nga pag-renew bala sa mga traditional nga mga jeep. So bawi lang ti ko sa talikong sa bapa ni Sir Diego Malacad
ulan tani ipangayo pero talithi lang nagabot. At least talithi merap. Oo. Sige lang kay kung nag-aanto sa mga commuters, nag-aanto sa mga driver, nag-aanto sa mga commuters. So, madugang naman ini sa budget sa mga pasahero, at least wisan paano may dugang man sa mga driver. Kag sa senior ta? Kung win-win lang balagyapon na mo Grace, hindi man niya pwede yung ang mga driver lang yung mga nagaganar, ang mga commuter nga dati way managasaka ang sweldo. Yes, Ma'am Arlene, mula niya kung estudyante ka, pag senior citizen or PWD, nara ka sa gahapon sang discount. Correct. Oo. So, imbes nga 12, may mo na ila 11 lang. Yes, 11 pesos. Oo. Sige, kamusta na kamuda? Marlene, padayon pa sa gahapon ang paghatag tadi sang mga pagkisanadya, no? Kasi nga ika-7th week na, no? Sa enhanced awareness sa palengke sa market draw diri sa Barangay Bata, syudad sa Bacolod. Oo. Sige, balikan ka lang na mo na karon na dira ba mo Grace. Thank you, Gid. Yes, Marlene, namo nang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace Lilabatan para sa mga radyo ng Pilipinas. Amo Grace. Yes. Balik ka na di ko no, may pamahaw ka di. Ay, oo. Salamat din sa naghatag. Una, may ginagulong ko pakilala. Oo, tayo pakilala sa tani. Thank you, Gid. Hindi nga libre, no? Sige, thank you, Gid. Yes, so Marlene, Miss Bombo Grace Lilabatan para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lilabatan. Una to na gidanayin sa mga kotoran nato ng mga POJ kag modern jeepney drivers and conductor. Kaya may mga konduktor na sila yamo. Ang adlaw or ang petsa sang effectivity sang 12 pesos ng pamasahe para sa traditional jeepney and then 14 pesos ng pamasahe para sa ining modernized jeepneys. Kung sa bagay, tayo tanan nagimana subong nagasaka, sweldo naton paiguiguon na tagida kaya kamahal sa mga nagapangunang mga balaklon at the same time mga pamasahe sa waduga nga naman. Okay lang na iya kung tagisaan lang ka-ride ang balay mo padulong sa trabaho, vice versa. Pero kung 2 rides medyo support agad. So 12 times 2, 24 times 2, may mo na nga 48. So, kung 2 rides ang imo yung balay, padulong sa imo nga ginaobrahan. And then, ang presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon, so nagasaka man. In fact, ang siling kaganin sa iba, sa mukalibo, sumong daw papel lang gid yan, no? Kagamay na lang gid sa nga value sa kato na kwarta bangod sa inflation. So, kabaya pa sa mga jeepney drivers dira, ulat-ulat tagida kamo sa nga dates ng effectivity. Ini siling nga manukot na kamudayo na kay iga-publish pa ini sa LTFRB. Maga-take effect ini siya maybe October 1 or October 2. Depende kung saan nila iga-publish sa newspaper of general circulation. Kaya ang presyo sa produktong petrolyo, siling sa LTFRB, tinagasaka man nga nagasaka, ang manang isa man sa mga basihan nabon kung nga nga pasakaan or ginaprobahan ang ining hingyo nga saka sa pamasahe. 38 minutos sa Banwa na Kaligad sa tanang alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa Maradonturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 99 días na lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. 99 days to go before Christmas. Kabaya pang mas magabakod pag ang ato ni nga paglaom. Kag magapalaptas ang pagbalangga sa kada isa.
kadungan sang Burmans. Hindi lamang sa Burmans kundi kada adlaw. Sige, kadasig langgit sa mga inadlaw do ginaarlas na mga ginaalas sa mga inoras Sabado na subong updanay kita sa Lunes. Sa man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa Face to Face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi.
Umaga na gani. Kagadlaw na siguro ini. Kay kataas na sangad lang. Kalawig sa tulog ko ba? Nakatulog ako sa dalayon. Wala sang istorbo. Si Lucille. Ayan. Nabato na niya nga siya sa kalibutan sa mga patay. Samtang ako, ari sa kalibutan sa mga buhi. Nakaibalo ako nga ginsakitan siya sa ginhimo ko. Papangula ko sang mahimo. Hindi ako mahimo nga magpabilin sa duog na to. Nga para lang sa mga tinuga nga nagpalahuway na. Kag nagbiya diri sa kalibutan. Mabangon ako. May dapat pa ako nga buhaton subong. Ara na. Napang-impake ko ng mga kagamitan ni Lucille. Napanulod ko na sa dalag ko ng mga karton. Ibutang ko ini dito sa kamalig. Hindi na ako gusto nga magpadayon nga magkabuhi. Kaupod sa mga hitabo sang kahapon. Sugod subong adlaw. Lain na nga Arnel matubang sa mga tao. Bao, daw mayong bugtaw natin, Mig, ah. Dabali pa yun kasubong, ah. Oh, ikaw galit, Meg? Oo. Doon na magkuhan man ako sa imo ba? Sama-sami maabtan ko ikaw dari, nga do kalayo sa panulok mo. Pero subong ya, do mayong pura panihol mo, hao. Oh, ano natabo, Mig, hao? Wala, Meg. Na-realize ko lang nga hindi ako dapat nga magpakuribong lang sa balay. Kagubo na nga akong palabuton tungod lang sa kamatayon ni Lucille. Buhay pa ako. Kag dapat nga mangin productive ako. Korek kagid, Mig. Kago mo na ganing gusto ko nga ihambal sa imo, Mig, eh. Halin pa sa nagligad nga gusto ko ihambalin na sa imo. O galing, medyo natahap na ako. Apang supong tugod ikaw na gid man mismo naghambal, ati mayo gid eh. Kag nalipay gid ako, Mig. Baragani kay natahagan ang hunauna mo. Oo, Meg. Magkatuhay ang amon kalibutan ni Lucille. Kag nabaton ko na. Ang matahom na lang niya nga handurawan ang paminsaron ko. Kagbuhaton ko nga inspirasyon para nga magpadayon ako sa pagpangabuhi. Aba, dapat nga mag-celebrate kita sa Mig. O ano, makaw kita sa gwa, kag mag-buwan battle. Ha? Pag-off na ito na karon? Okay lang? Ayos ah! Mayoy ng ideya. Hindi ka mo magkabalaka. Akon taya. Ati, mahay ko na mo sila, Mig, ah. Mahay gid nga ideya na kag wala gid sa may magbalibad sila, Mig. Grasya na gid na, balibaran ko pa. Mig, daw na ka na nagkakaunaw?
Daw nag-concentrate ka na lang sa pag-inom. Kag daw ginahimo mga sumsuman ang mga babae nga nag-serve dali sa aton. Ha? Daw wala naghalin panunok mo sa iyahaw. Guwapa, no? O ano? Gusto mo pamangkuton ko kung sino nga na niya? Ay, hindi na lang, Mick. Kahuluya man sinaman. Kung huya ka, akong bahala. Ano ka bala? Papasiar ko bala? Pagbalik ko, diskartehan ko sa dayon. Bel? Oh, Mig. Amo ko na sa nangalan niya. Siya ko na si Bel. Bagay gid sa iya ngalan niya ba? Kag bag-o man lang isa diri, Mig. Kahapon mo lang sa kuno nagsugod diri. Nagaboard lang sa kuno. Kag ipamangkot ko dayon kung sino ngalan niya. Kag kung ano nga adlaw ang day off niya. Na, lang ko'y pangayo sa number niya. Aryo. Ginsulat niya sa papelo. Ikaw na bahala, magbutan dira sa phone book mo, ha? Kabuang gid sa ako, no. Hindi ako makakatulog sang sagad paminsar kay Bella. Hindi mahimo nga nagsala ako. Na love at first sight ako sa iya. Pangbasi kung may nobyo na siya. Kung sa bagay, saan ako makaibalo kung hindi ako magpakigambal sa iya? Ang maayo pa, agaron ko si Migo dyan, ha. Mabalik kami sa restobar nga ginaubrahan ni Bill. Sorry gid sir ha. Apang hindi kami allowed nga magpungko sa lamesa sang customer namon. Taga-serve lang kami diri sir. Okay lang, nakahangop ako. Hindi ba na sila mo day off mo kung Sabado? Oo sir. Nga aman? Hagaran ka na ni Arnel nga maglagaw. Ha? Inakon pwede lang. O galing. Basi bala ko makita kita sang GF mo. Kag maganitan pa ako, wow. Wala ako sang GF. Actually, balo na ako. Napatay na nga ako nasawa. Ay, sorry sir ha. Okay lang. Okay okay naman sa imo kung malagaw kita sa Sabado? Ha? Dala na lang panyapon sa gwa. Ati, sige Total, wala man ako sang upod sa boarding house. Kaya nagapauli ang mga boarders kung Sabado. Ati, timing gida. Pati na lang lantaw sa sini. Buhato na lang nato na. Abi ko anay kung kita nga tatlo ni Jan ang malagaw. Nga wala siya. Nagpauli siya sa hilay. Nagalain ko ng pamatyag sang iya iloy. Gani nga naghingagaw siya pauli kay na. Nga aman, nadlo ka ba lang kita lang nga duhang malagaw? Aba wala Ote, okay lang sa imo kung malantaw kita sang sini nga kita lang? Ati, oo Behave ka man siguro kung nagalantaw sang sini. Pilya ka ha. Ay, salamat sa pagsalig. At dali na, magawad kita sang tiket. Ati sige
Mangitaan ay kita sang manami nga pelikula. Ate, kamusta, Mig? Ano, nakapahayag ka na kay Bel? Medyo nagapula palabtik pa lang Ay, nanon sa pamatsyag mo, haw? Doon may paglao man? Siling lang kung kinahanglan mo ang backup, Kay ari lang ako, Ha? Suportahan ko ikaw, ya? Pilyo, agad lamig mo. Sa banta ko, may paglao man ako kay Bill. Kaya hindi siya magpasugot nga sugato ko kagidulong sa iya ulubrahan kung wala man lang siya nanamian sa akon Kaya sa madason namon nga pagkita sigurohon ko na gid nga mabatian ang iya sabat. Matuod, Bill? Ginabaton mo ng pagigugma ko? Oo na. Madamo gid nga salamat. Ugaling. Basi kung hindi ako pagbatunon sang pamilya mo. Kaya lang ako nga waitress sa isa ka resto bar. Wala na ako sang pamilya. Sulo lawas na lang ako. Gani wala na sa may mapahilabot sa anuman nga desisyon ko. Kung pananglit nga magpakasal kita, wala sang mamalabag. Ay, maayo man kun amo Bill. Ining may plano kung tani ako. Ina ko na okay lang sa imo. Ano pala, ina? Gusto ko tani nga kung makasal na kita, sa balay ka na lang. Hindi ka na lang magtrabaho. Paano naman ang manghod ko? Nag-eskwela pa siya. Kag ako lang ang makasuporta sa iya. Kinaghalin si Papa sa obra Nagpamuhin sa mga tao sa ginaubrahan niya. Inagani ang rason kung nga nag-ubra na lang ako Para blang may sandigan man ang pamilya ko. Hindi ka magkabalaka, Bill. Ari ako. Ako masuporta sa utod mo. Tubtob nga makatapos siya sa iya pagtuon. Arnel? Matuod din na, Bill. Sa nobla ako mamalayi sa inyo. Para nga matapos ng problema mo. Kabuang pala sa imo mo. Bago ko palang gani ikaw ginbaton, mamalayi ka dayon. Buwas ng adlaw nga sa diin. Pangayoon ko ng kamot ni Bill sa ginikanan niya. Nagasakot ang inabatyag ko. Nalipay ako nga ginakulban. Si Lucille. Inali lang nga nagsulod siya sa akong kaisipan. Lucille, nakaibalo kagid kung ano ko ikaw kapalangka. Apang magkatuhay subong ang aton kalibutan. Kag-ari ako sa kalibutan sa mga buhi. Gani may matarong ako nga magmalipayon. Hindi na kung tani ako dapat nga magpalibog sa imo. Tungod kinahanglan ko nga magpakalino. Apang gusto ko nga pangayuan sang pahanugot ang pagpakasal ko kay Bill. Kung supak sa kabubuton mo ini, hatagi lang ako sang patimaan. Padamguhan lang ako palihog kung mahimo. Aga na. Kag natulugan ako sang dalayon. Wala sang isturbo sa akong katulugon. Buot silingon, nahangpan ako ni Lucille. Lucille, mahal ko. Salamat. Madamo gid niya salamat. Tawagan ko si Migo dyan. Mapaupod ako sa iya. Mamalayi kami sa ila ni Bill. Makasugod na ako sang bag-o nga pahina sang akong kabuhi sa luyon ni Bill.
Sa katon matahong kasaysayan sa katon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ika-duha! 200. Ika-tatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima nga hatag! 500. Ako si Elsie Aquidado, nag-star sa Purok Nami Sumak. Ako nakadaog sa Bombo Radio sa 500. Cash items nga 500. Ako nagpasalamat ged sa Enhanced Swerte Palengke sa Bombo Radio. Kamo gina-invite ko ged sa pag-intraman kay ang Bombo Radio para sa tanan. Bakal ko sa mga kinanglanon sa akon mga apo kagkabataan. Basta Radio Bombo, number 1. It's Star FM. It's all for you. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tung tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Nagakonsentrate siya sa pagluto niya. Daw hindi bagay siyang kasubong niya nga isa ka macho ang nagaluto sa kusina. Apang makalilingaw siya tulokon. Daw kanami siya hakson halin sa likod. Ay ano pala nagkakatabo sa akon man? Mabalik na lang gani ako sa salas Antes pa ako magbuang sa kung anong ginapaminsar ko. Ang maayo pa, tawagan ko si Jester. Hi, sweetheart. Oh, Han. Kamusta ka na? Sandin ka? Okay lang ako. Ari ako diri sa isa ka safe nga lugar. Sino ko upod mo dira? Ang bodyguard ko. Ari kami sa lugar ni Vincent. Ara man ba sa dira? Wala. Safe man ba na dira? Aba, oo. Bodyguard. Okay man ba na siya? Aba, oo, Han. Okay. Paghalang ka dira, pero miya, Yes, Han. Pwede ko malaman sigilano ng bodyguard mo ngayon, ha? Sino ba ng ngalan niya? Aha. Siya si Christian. Kagato siya sa kusina. Ama ba na? Sige. Magkigambalan ko sa iya next time, ha? Sige, Han. Gusto ko pakuntanin ang magsigilanan sa malawig sa imo. Apang may meeting pa ako katambungan, Pero manawag ko sa imo liwat. Karon sa gabi, okay lang? Okay. I love you. I love you too. Bye. Kailinit, Nainit ako sa kugalingon ko. Nga bala nga daw hindi pa ako sigurado sa ginhambal ko nga I love you too. Do unfair naman ako kay Jester Hawk? Unfair, kid?
Nabatian kong pagsugilano ni Dayan kag sang boyfriend niya. Kag daw sa ginapuga ang kasing-kasing ko. Hindi ni dapat. Abangan mo sinang nabatsikan ko. Damit. Daw sa gago ako. Mangin gago ako kung patulan ko ang ginatudlo sang utok ko. Pati na ang kasing-kasing ko nagasunod man. Hinali man siya nga nagahutik sa akon. Ari ako diri. Agod protektahan si Dayan. Hindi sa kung ano pa man. Isa pa may nubya na ako. Kag hindi akong tipo sang lalaki nga manapak sang matarong sang kasubong kong lalaki. Kag manakit sang balatyagon sa isa ka babae. Kag sa bugos ko nga kabuhi, wala pa matabo nga nangin two-timer ako. Luto na? Oo. Madali lang nga, kay kuhaan ko ikaw. Haring tinidor, toslokon ko ining isa. Haryo, kainit. Ano ka? Ay, sorry ha. Ginhuyop ko. Ilisan ko na lang. Nga ginilisan mo pa. Nahuypan ko eh. Basi kon may germs balaw. Sobra ka naman. Para amo lang gid sina. Abi ina. Kung sa bagay, bago lang ko nakapanipilyo. Abi mo? Ako? Nagbago? Years ago. Kaseryoso sa imo katama. Hindi gid lang. Seryoso ka. Sa nadumdumbuan ko. Permi lang nagakunot ang agtang mo. Kinanglan lang ato. Para nga sundon ako sa mga estudyante bilang core commander sa C80. Para sa akon, tama gid si mo kaseryoso. I mean, I was really serious about you, Santo. sus, wala pa kita makahibalo sang ginabuhat naton sadto. Nakahibalo ako. Tungod mga bata pa kita sadto, Nakahibalo ako. Naibalaan kong ginabuhat ko. Nakahibalo ako. Nga nagahigugma ako sa imo. Christian? Ano kagali? Makuha ko sa mainom mo, ha? Ano ba lang gusto mo? Bisan ano na lang. Madali lang. Kabuang man sa ako man. Dapat wala na ako magsagad hambal bahin sa nakaligat. Kibasi kung hinali lang nga mag-alsa balutan si Dayan. Kabagbalik sa syudad. Ari nang ilimno namon. Balikan ko na siya.
Salamat ha. Salamat sa banana Q mo. Nabusog gid ako. Ano ka bala? Okay lang ina. Ay, gali. Basi gusto mo nga maglagaw sa likod sa rest house. May jutay dira nga suba. Kaganami sang talanawon dito. Sigurado ako nga malingaw kagid. Sige, dali. Gabi na. Kaginahulat ko ang tawag ni Chester sa akon. Ang cellphone ko. Ba? Hindi si Chester ang nagapanawag sa akon. Kag hindi pamilyar sa akon ang number ngayon oh. Ay, sabton ko na lang Hello? Dayan Ambrosio. Hindi ka makapalagyo sa akon. Sino ka? Nakaibalo ako nga kilala mo ako. Kag nakaibalo ako kung sa diin ka nagapanago. I-off ko ini. Christian! Christian! Dayan? Dayan? Anong natabo, ha? Christian! May nagpanawag. Nanawag siya. Huh? Nanawag si Ed. Abing cellphone mo. Lantaon kong number nga gingamit niya. Ari, tiyaluan ko nga tawagan ini. Oh, shit. Hindi na makontak. Ano? God! Paano siya nakaibalo sang number ko? Madamo sang pagi. May account ka sa Friendster? O kon sa Facebook? Oo. Apang wala ko ginabutang ang cellphone number ko. Ang kasubong ni Ed, buhato ng tanan. Para makuha ang gusto niya nga makuha. Ginapahog kagin niya. Kung magpadaog ka sa imo kadlok, mas nga malipay siya. Pero paano kung masundan niya kita diri? Ako ano yung atubangon niya, Dayan. Antes siya makapalapit sa imo. Christian, nahadlok na ako. Amo pa lang ako makabatsyag sang amo sini nga kahadlok. Ari ako, Dayan. Hindi ko ikaw papabayaan. Salamat, kid Christian. Ba? Nagring? Sige na. Sabtan lang. Basi kung siya naman ini? Hindi. Si Jester ang nagapanawag. Boyfriend ko siya. Abi na lang palihog ang cellphone ko. Sige. Magbuha na ako. Hello? Hello, Han? Kamusta ka na? Okay lang ako, Han. Nagtawag lang ako para nga masiguro ko lang kung okay ka lang. Kung nabi, may team building seminar kami buwas. Kag maging busy ako sa sunod sa duwa kadlaw. Kag hindi ako makapanawag sa imo. Okay lang, Han. Wala sang problema. Thanks, Han. Bye. Bye. May nagapanawag liwat. Kag hindi ko gihapon kilala ang number. Ay, magwa ko diri sa kwarto ko. Kadtuan ko si Christian. Dayan? May problema bala? May nagapanawag naman. Kaglain naman nga number. Abi, ihatag sa akon. Sabton ko ini. Hello? Hello? Wala siya nagasabat. Kung sino ka man nga animal ka,
Untatin ang pagpamahog mo, ha? Untatin na! Kung hindi ka gusto nga makita sa temprano ang amay mo nga si Satanas. Hello? Oh, ginpatay niya. Hindi gid mag-untat ang lalaki nga ina. Dayan, for the meantime, i-off mo lang ano yung cellphone mo, ha? Para hindi ka niya matawagan. Magpahibalo ka lang sa pamilya mo kay sa boyfriend mo. Nga mailis ka sa number mo. Hindi bala naton siya matrace kung manawag siya? Hindi naton siya matrace pagi sa pagpanawag na niya. Tukod nagalain-lain ang numero niya eh. Isa pa nakaibalo siya sang taktika. Daw anad siya sa amo sini nga buluhaton. Pero paano kung makaibalo siya nga kundiin ako? Dayan, hindi ka magpaminsa sa negatibo. Hindi ka niya mapalapitan. Nagpanawag ako sa NBIK na. Ginabuhat nila ang tanan para nga makilala kung sino siya. Kung makapalapit kid man siya sa imo, mas makitaay sila ni Satanas sang temprano. Ganang buhaton mo. Amo nga magkalma ka lang. Kaganda ako magpangapin sa imo sa tanang itiyon. Handa ako tayan. Ang iya nawong. Kalapit ka tama sa nawong ko. Kag mabatsyagan ko ng kainit sang iya ginawa. Sige ha. Mabalik na ako sa kwarto ko. Sige. Magtulog ka sang mamuok. Kay ari lang ako diri. Kabuang sa ako na. Sabaylo nga ang nawong ni Gister ang ginapaminsar ko. Ang kay Christian yang nagasulod sa pananawan ko. Ay, Dayan. May nupya na siya. Kag may boyfriend ka naman. Period. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan sa nagidin niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ata! 100! Ika-2! 200! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5! 500! Ako galing si Jeanette de la Torre.
52 years old, sa Block 65, Purok San Roque, Barangay Hindumanan, Bacolod City. Nagdaog sa swerte sa palengke, dire sa Sumag Market. Ginapasalamatan ko gid ang Bumbo Radio kag Star FM nga ako nagdaog sini nga aga. Gani ginaagda ko kamo nga mag-entra, nga kamo magadaog man subong sa akon. Salamat sa mga sponsor kag sa Bumbo kag Star FM. Basta Radio Bumbo, number 1. Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Ari na ako sa amon yate. Siguro, nakapanindo si Mami diri. Wala na ako sa makita ng mga dugo eh. Kagang amon mga equipment. Napahamtang na sila sa dapat hamtangan sang maayo. Pangitaon ko nga ako notebook. Pero anay ka. Nga doon sa may nagakatabo nga hindi amo. Ang mga ulunan, nahamtang na sang maayo. Ang lamesa, nagabadlak sa kahining. Kag walang ako notebook dili sa lamesa. Wala man ang mga artifacts nga nagakubay. Kag ang katalog. Wala naman diri sa lamesa. Pero, basi santay mami kag dading nagpanghimos diri? Basi kung ginhimos nila ang mga gold kag hiyas. Hindi gani, gindala nila sa sakayan ni Jack. Matanaw ako sa bintana sa pantalan. Ay, kalain sa pamatsyag ko. Nakulbaan ako sa ginsiling sa ako ni Pablo kaina. Ay, ang maayo pa. Makadto ako sa sakayan ni Jack. Mahapos lang ang buhaton ina. Sakyan kong yate, pakadto dito. Nakita ko ng sakayan ni Jack. Ano ina? Sa tupad ng sakayan, may nakita ako nga yate.
maputi, kag nagaiglak. Kay sinong yati nga ina? Katahong nagaidlak sa kaputi. Apang may nabatian ako nga gahod sa idalom sang dagat. Dumay ginabatak sa idalom sang dagat. Ay, madulog ako sa tupad sang sakayan ni Jack. Ari, nakadungka na ako. Karon, masaylo ako sa sakayan ni Jack. Ari na ako. Ba, ang tarpulin nga gintabo ni Jack sa amo nakuha nga bulawan kag alahas. Ara gihapon. Ay, tanawon ko. Ari. Ba? Wala nang amon gimbutang nga mga alahas kag bulawan diri. Ang tanan niya nakuha namon. Nadula. Makadto ko sa kabin. Ari na ako sa cabin. Ba? Wala na? Wala na dring mga hiyas? Kaga mga balde nga napuno sang gold coins? Nagintinluan ni Mami? Wala na? Ay, mabalik ako sa yate. Makadto ako sa matahom nga yate nga ina. Nga ara man sa tupad sang sakayan ni Jack. Ari na ako sa deck sang yate nga ini. Ba? May babae ako nga nakita. Nagapungko siya sa sofa nga kotson. Palapitan ko siya. Wala siya makabatsyag. Nga ari na ako. Pikpikon ko siya sa abaga. Sinong in charge diri? Sino ka? Ikaw, sino ka? Anong ginabuhat mo diri sa lugar nga ini? Wala ko makakilala sa imo. Naga-relax ako diri. Marelax ka karon sang madugay kung hindi ka magsabat sang ipamangkot ko sa imo. May claim kami sa Santa Filomena. Kag wala ka mo sang rason nga maghilabot dire. Santa Filomena? Wala sang iban nga babae diri magluwas sa akon. Kag ang ngalan ko, si Susette. Honey, may bisita kita. Nakita ko, ma'am. Ba? Nakita kong isa ka lalaki nga nagapalapit. Guwapo. Ang ginagamit niya nga panapton, pulos imported. Nga ginatawag nga power suit. Mataas ang ilong niya. Kag ang kilay, nakurtihan sang maayo. Ang panit, mapino kag maputi. Imo iniyate? No. Amo ini ang akon yate. Gani nabunyagan ko ini sa ngalan nga Triumphant. Andro, magdala ka diri sang towel. Medyo basa ang akong bisita. Wala ako nagakinahanglan sang towel. Gusto ko nga kuhaon mong imo mga diver sa idalom. Akon ini diri area. Amo bala? Magpungko ka anay, miss. Hindi ako magpungko. Mga kawatan ka mo nga mga pirata. Nasaypan mo siguro ako. Nasaypan mo ako nga malaing nga tao, ano? Pwede naton mahambalan sang maayo. Ining jutay nga hindi naton paghangpanay. Andro,
Kinahanglan na mo ng 3 ka baso para sa champagne. Kung hindi mo pag-untatan ining kompresor, Okay. Andro, kabudlay magsugilanon kung magahod ang kompresor nga ina. Pauntaton ina. Oh, ara na. Malinong na. Please, sit down. mapungko ako. Apang piliton ko nga pungka ng akong kaakig. Ano na? Ginkuha mo ang amon propiedad sa amon sakayan. Inang sakayan nga ina. Nga daw sa basurahan ina. Iyay na sang akon partner. Ang madamo nga mga gamit sa sakayan nga ina, kag ang adventure na dula. Oh, my dear. Panulok mo bala kinanglan pa nga mangawat ako? Ha? Hindi na kinahanglan nga mangawat ang iban. Bangod wala na siya sang kinahanglan. Apang ang iban nga tao nagapangawat, bangod naga-enjoy sila sa pagbuhat sina. Smart ka, bisan lamharon ka pa. Suno sa imo, nadula ang inyo propiedad. Nakahibalo kasi na. Nadula ang mga artifacts ng Santa Filomena. Pila kasi mana namon ina nga ginmina. May legal nga claim kami dira. May problema siguro sa ginasiling mo nga claim. Ari kita sa libreng nga kadagatan. Ang gobyerno masaming nga magamo diri. Amo gani nga ginkontak ko sila. Kag ginsugiran sila sa nga kuntoyo nga magmina diri. Wala gid kamo ginpahibalo sina. Sang magabot ako dere, nakita ko nga may una na nga nagmina dere. Apang wala ako sang may nakita nga tao. May aksidente nga natabo sa amon. Isa sa amon team na ospital. Oh, sorry. Sorry, kid. Treasure hunting ang makatalagam nga business. Apang nakakuha na ako sang claim, pila ka bulan na ang nakalikat. Amoy na nga akong habi. Kag masami ako nga nagadaog. Ang sakayan sang amon kaupod na bilindiri. Amo man ang amon mga markers. Kag ang kasuguan sang salvage. Kalimtan na lang naton ang natabo nga pagpanginwala sang amon claim. Ikaw ang nag-agaw sang amon claim. Ginkawat mo ang amon mga artifacts. Ginkawat mo ang mga records sang amon sakayan. Oh, wala ko makaibalo parte sa propiedad nga na to. Ang maayo pa magkontak ka sa mga otoridad sa gobyerno. Amo giman sinang buhaton ko? Oh, good. Very good. Hindi manigar ang imo sala. Kami ang nakadiscover sang Santa Filomena. Ang amon kaupod, jutaya na lang ang mapatay. Hindi mahimo nga magsulod lang kamo diri. Kag buhaton ninyo ang nagakadapat yung nga buhaton.
Hindi mahimo nga kuhaon ninyo ang para sa amon. Ano ba lang buot mo silingon sang ginahambal mo ngayon na? Isa ka malubog ina nga sitwasyon. Ang pagpanag-iya sang butang nga ginasiling mo, amo ang punto sinitanan. Pwede ko ini nga ipakigbato. Apang patod nga magadaog ako. May reputasyon ako nga amo ang nagadaog perme sa mga kaso nga tagsubong sini. Basi gusto mo nga itor ko ikaw sa triumphant. Madamo inis ang matahom nga features nga maluyagan mo. Hindi ako interesado, sina. Sir Van Dyke, ay nagapangita sa imo sa idalom? Ara na ako, Andro. Oo, sir. Van Dyke? Siya si Van Dyke? Wala ako magunahuna ngang akon kapopular. Lapnag na kayo. Gali. Nalipat ako mag-introduce sa imo sa akon kaugalingon, miss. Nakahibalo ako kung sino ka, Mr. Van Dyke. Nakahibalo ako kung anong ginhimo mo. Miss, ano gani? Palmas. Ginpalabad mo ang dulunggan ko, Miss Palmas. Ang matuod, madamo ako sang nahimo nga mapabugal ko. Ginsugiran ako ni Jack sang party si imo. Jack Galendo. Si Jack Galindo. Kag nakaibalo ako. Nga pulos, malain lang ang ginsugid niya sa imo party sa ako. Kag bangod na sugiran ka na niya. Patod nakaibalo ka na. Party sa isa kabutang nga sa diin interesado ako. Ang sumpa ni Lorelai? Nakaibalo ako nga madamo na ginsugid sa imo ni Jack. Nga pulos, kabutigan, kag kabuangan. Hindi makatilingala. Nga ginabasol niya ang bisan sino nga mong nagpatay sa iyamay. Samtang ang matuod, iya kakulangan kung nga napatay ang iya amay sadto. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligid stock na ang las 11 Saugto. Welcome mga pinawag palakit siya patutunan Bombo Hanay Saugto. Pang Sabado naman edisyon siya patutunan, petsa 17 sa bulan sang September. Ikatatlo kita karoon nga Sabado sa inkasya mabulan tuig 2022. Kamusta na kamo sa ating mga sokis, sa ating matagpulamati, sa ating mga kabombo sa kabuusan ng 61 ka makabaranggayan sa sulad sa Bacolod, mga sokay na to na sa mga banwa kasulad sa kabuusan niya sa aton sining probinsya. Of course, sa mga nakatutok na karoon live sa aton sa FB ka YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas kabahan sa Pilipinas, di mabahan sa kalibutan, ilan na makita ng batihan at magpalagad sining udto sa iyo panatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Mga kauturan atong dirang ara sa tagsan na kapapulian sa sining mation, ay iba nagahimos pa panyaga, iba nagaluto pa panyaga, iban tapos na panyaga. Of course, sa mga merkado na ito, may iba pa nagingagaw, pa pamalaklon niya para pananyagahon pa sa ilatag sa mga panimalay. Ari lang kami din sining ugto magdalaman sa inyo sa mga nagapauna mga balita, mga talakayan, mga isyong atong gabutan mo sining ugto palagad siya patuntunan Bombo Hanay sa ugto. Kabuyo tagsa diri ka sa Baduya sa ngudto Bombo Dennis Rubica. Ano mga gaan aton pagtamod mga talakayan, mga ibalon aton sining ugto palagad siya patuntunan. Sa una kita na sa ato si mga nagapaunay ang mga balita lokal, ang alkalde sang Banwas Enrique Merdacol sang Sabata nga ginpagwa sa sining rason sa ila sining paghaboy sa ila sining basura dito ya sa isa ka pribadong propiedad sa may barangay Palaka Sur, Banwa ya sang Pulo Pandan. Hindi lang sila naghaboy sa basura ang Banwas ng Valladolid nagaboy mo sa basura sa nasambit nga area. Sanday ba lang taman karon pinakuling nga senaryo sining ikapat yang ikapat nga educational assistant ang panagtag karon dire sa may Mascara Hall sa Bacolod Government Center sinigaya nga mga tingon so parte nagdubunubo ko ng kalamuon sa mga magkabaton sang cash assistance ko ni educational assistance ikan sa DSWD siniya nga adlaw sang Sabado. Of course may ari man tayo interview sa sining opisyal na sa ning korporasyon bla nga nagapadalagan karon sa modernized jeepney ruta diri bata Libertad ang ila sining chairman nga si Mr. John Apostol Mora ibalon to ni karon anong plastada na sini anong pagpadalaga nila sa ila sining mga tinawo, ining mga driver, kakonduktor, sining modernized jeepney. Kag sa ato naman niya mga balita sa palibot niya sang pungsod, ang Department of Migrant Workers sa pagpanguna karon ni Secretary Susan Ople, ang nagpayag nga may ara sang kapin 800 ka mga Pilipino ang nagatrabaho sa isa ka military base sa Amerika dito sa Diego Garcia Island sa Indian Ocean ang na-stranded. Pangod nga daw hindi sa pagpasugtan ko sa ila employer iya nga magbiya sa ila sinatrabaho kay was magbiya sila base ma-terminate sila makabinan. So mo nagkaw ginaputukan na sa ato sa Department of Migrant Workers ini nga mga na-stranded nga mga Filipino workers dito sa US base sa Diego Island
akong Diego Garcia Island mga kabinan. Kagawala pag naton ka mga nagapaw na mga balita national, nga mga pumuloy ko rin ito sa Maguindanao, nga nagsa siniadlaw sa ilang mga voting centers para magpagibahin sa plebisito. Kung bala magpasugot sila, nga tungaon ang Maguindanao sa duwa iya area, Maguindanao del Norte kag Maguindanao del Sur. Kag of course, nasa aton sini mga nagapaw naman nga mabalita iya sa luwas ang puso dapat gapon pagtutok dito sa kuana sa UK sining nabilin nga mga inadlaw before sang lubong ni Queen Elizabeth no kag dito sa Ukraine ang mga otoridad karon sa Ukraine nagsugod na sa pag-iksyon sining mga 400 no ka mga bangkay nga ginlubong no sa isa iya kakahuyan no forest dito iya sa syudad sang Izium dito sa Ukraine ginapatihan mga ginpamatay ini durante iya sang pagpanalakay sang Russian forces. No, so far mo 400 ang naisip to nga mga ginlubong pag ginapatihan sa mga otoridad nga basi masobra pa samtang ginamat-amat kung pa Izium gina-examine ining mga bangkay parebulon kung ano ang ginatunaan sa ilang kamatayon. Pero may mga initial nga mga report nga based sa mga una na Izium nga mabangkay, may mga patimaan nga mga ginpang torture, ining mga bangkay nga nagakalasapuan. So mga balita ato ni may balita ato gaan pagtama balita ato ni Bolon sining ugto, pagpangalagan siya patutunan Bombo Hanay sa ugto. 25 minutos na nakaligad ya stock na nga alas 11 sa aga. Natugay-tugay base mangyagaw ta sa Sir Kuana. Si Sir Winnie Sancho no kay importante man siya iya karon nga ipadangat impormasyon sa aton angot gapon sa ilang kampanya sa angot gapon sa kampanya lang siya aton lang sa kooperatiba sa Central Negros Electric Cooperative no kay ibitado sa isa man ka isa ka grupo dito sa Luzon. Nga may kaangay man sining problema nga ining problema na karon ila ipadangat no sa Kongreso sa isa ka Zoom meeting daw buwas nga daw ibon to na karon ka Sir Winnie Sancho mga kaibigan sometime nag-establish ta sa kontak sa kay Sir Winnie Sancho dahil kita na ibang sa aton subong tugay patrol balikan man nato dito sa may bata Barangay Bata Public Market sini ato ni Kapito nga palengke kasiyahan draw sa aton ilang suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kapito na kita karon nga Sabado, kapito na kita semana sa aton siniya pagpanagtag pagsabwag sa mga cash prices sa kabuusan until sa aton siniya grand draw sumabot nga Sabado sa masunod nga Sabado sa Sunday pa no sumabot nga September 24 o next sa taon nagli no kay last week na naton subong semana sa aton siniyang weekly draw sa ilang suwerte sa palengke promo may kapin 6.5 million pesos nga worth sang pamadya particularmente cash process naton kag pinutos nga regalo nga ato na panagtag sa aton siniya nga mga mapalaron nga suki sa kanginan sa Bugos nga pungsod Pilipinas no? Sa 24 ka mga lugar ng estasyon sa Bombo Radio kag Star FM since week 1 until subong week 7 kag sa atong grand draw sumabot ka Sabado September 24 dalagko pag nga mga cash prizes ang aton nga igapanagtag no ato sini nga mga winners kada area kada lugar nga may estasyon sa Bombo Radio ka sa FM may 8 ka mga magadaog sa aton sini nga grand draw mga kaabinan no? So subong adlaw kay nasingaga dito kita sa may Barangay Bata Public Market kundi bulon ta si Bombo Gretchen baton kung sino tong anom ka mga winners nga nagabato naman sa grasya gabatong premyo sining adlaw no sa aton ka anom ka mga winners sa aton palengke kasiyahan draw tagsa ka mga winner may premyo nga nabaton 500 pesos cash kag 500 pesos man nga worth yes ang gift pack mo anom sila 3,000 pesos plus pang aton sini nga mga game preparar nga mga mga papremyo sa aton sini nga mga gintigana nga mga hinampang parlor games particularmente nga aton sini nga karaoke
video challenge mga kabanan. Kaga siningapon from Barangay Bata Public Market pagkahapon sa karon alas 2 ginapabalo nato sa aton nga mga interested nga magkadto diri sa opisina sa studio sa pagtambong sa aton sining studio draw alas 2 sining kitang hapon kay medyo magamay kitang adjustment para sa conveniente sa aton sining representative from the FDA alas 2 sining hapon mag-draw kita para sa aton sining nga Senate entry winners sa tatlo naman ka mga winners naton ang aton nga pagalawagon tag sa ka-winner ti dalag ko nga mga cash prizes ang ila sini nga premium nga mabaton atong third prize winner magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga watching gift pack. Ang atong second prize winner magabaton sa 4,000 pesos cash plus 1,000 pesos ng gift pack. Ang first prize winner naton 5,000 pesos cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Kag may tatlo pag iton ka winner ginaw sa iga-anunsar sa aton sini online activation kasiyahan winner. Duha diri magabaton sa tawag naton nga consolation prize 2,000 pesos cash tag sa isa sila batonon plus 1,000 pesos nga worth gift pack. Aton major prize winner sa aton online activation kasiyahan winner mga kabinan magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth yasang gift pack. So ako antay na report ni Bumbo Grace ni Lobaton sa aton sini palengke kasiyahan winners subong aga dito iya sa may Barangay Bata Public Market. Sino naman na yan nga nakabaton sang grasya aga pa sa aton sini 7th week sa ilang swerte sa palengke promo. Sa pekin niya live direct from Barangay Bata Public Market Bombo Gracelyn Lobaton mayong to come in. Bombo Dennis! Bombo Dennis! Go ahead! Bombo Dennis? Go ahead! Yay! Yes! Okay, medyo delayed kita. Go ahead! Medyo delayed kita. Okay? Live kita diri sa Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Susumente diri sa Bata Public Market. Sa ato din nga ikapito nga semana sang market draw. Kag syempre Bombo Dennis, wala nagpaulihi ang Barangay Bata sa pagpakita sang ilang mga kinadman, sang ilang kusog, sang ilang ngirit or mga yuhom, no? Kag kagina aton gid na hatag ang ila sini nga mga premyo kay may ara kita sang tawag nga Midjoke Challenge, may ara nga tag of war, may ara nga ang pinaka-highlight naton ang pagpaghatag sa premyo sa aton sa nga promo sa Enhanced Swerte sa Palengke promo. So, diri sa Barangay Bata kagina Bombo Dennis ka nami sang pag-welcome sa aton sang mga tao diri. Of course, kapasalamat kita sa Barangay Kapitan kay Kapalito Abaring kag ang iya pag diri nga mga staff no kag pertigid ka tinlo dire kag syempre Bombo Dennis ang aton sining mga ginimo kagina no hindi lang sa kag of course no naghatag man kita sang informasyon Bombo Dennis nga wala pa kita natapos pero lapit na lang ang grand draw so kapag kita nga kabay pa ang mga taga Barangay Bata hindi magpaulihi sa adlaw sang grand draw Bombo Dennis so kagina Talangkit na nag si Bombo Gracelyn, Bombo Gracelyn, come back. Yes. Okay, no? Bo Michael, no? Sa ilo na sabi sa iya nga kwan nga audio no sa piyak linya no para din sa magkwan. Okay. Bombo Gracelyn ka ba? Yes, balik kita Bombo Dennis. Medyo natabunan sang grabing energy ato nga signal no. Ato Bombo Dennis nga i-recall ang mga nagdalaog kagina sa sining aton nga promo. May ara sang 500 pesos nga cash, 500 pesos nga worth sang
Principal nga ila na baton. So ato nga lawagon si Stephanie Haro. Stephanie Haro, taga Puro Maghili og yun, taga Pataran siya. Okay. Sa sakot Bansang Bata, Bobo Dennis. Next si Donalyn or Donalian. Donalyn. Lintomal. Taga Puro Pag-isa, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Next, sinunod ko yun is Pantola. Si Napoleon is Pantola, taga Barangay Rizal. Syudad sang Silay. Yaw pa mo din. Taga Silay, din sa Barangay Bata. Hindi na malayo Next, Ma'am Sandra Plateros. Ma'am Sandra Plateros. So, familiar. Congratulations. Alunan. At taga-Alunan, Bacolod City. Ang isa ka babae, si Ma'am Teresita Orbista, no? Taga Barangay Batangan. Kagano ko upod ko subong, naka-suksok sa doag na pink, no? Symbolize sa natawag na joy. No? Nalipay ka? Ma? Oo, nalipay. Oo. Pamalinis. Si Ma'am Adelaida Pasagdan, no? Alam siya nga, isa ka winner, kapag sa subong, katiyo, may pusikat. Ang color pink man, mayo color pink. Sa imo, ang suksok sa subong, ang Facebook color pink man, ang short. Ano pag ang pink? Ay mo, di ba? Ano nagpa-swerte si mo, nasuksok ko sa ba? Swerte, siguro, kaya mo yung suksok ko, kaya nakadaog ko sa 100 pesos. Oo. Baldi-baldi po, premium. Or 500 pesos. Oh, first time mo. First time mo? Wow! Kadami itong first time, no? Tingnan mo sige pa sa gandro. Oo, sige pagit ko para makadaog ng mga kuliwan. Di ka bang gaubra? Gawaligya. Di nga gawaligya. Dala mo sa prutasan. Dali man lang sa, sa public market, sa Barangay Bata. Sila naman sa bataan ka? 3. Galit sila? Galit sila. Sa diin? Ang isa, ang magulang PCI. Kanisa. Bata National High School. Oo. So, sa diin mo pagkagamiton, ang 500 pesos nga cash? Gamiton ko bakal sa ilang kinanglanon sa ilang sa eskwelahan. Kagi bakal nga naman sa ngamon nga pagkaon. Malipay, kinisipa na burn mo? Malipay. Oo, dito sa mo. Naglakato sa may bakal lang. Bakal siya. Mas surprise ya ka? Nakita yan ako kagina. Ay, abi ko. Sa ngakon nga. Pero ka ba nasa daog ka? Kabalo na sa. Nauna, paggali pa wala. Abi ko, surprise mo sa? Oo. Kaya natuon mo karon? Maloto lang ko, bihon, kag may lakot na chicken. Wow, kanami, Mama Dennis. It's a celebration. Congratulations, ma'am. Thank you sa Bombo Radio kag sa Star FM. Bacolod City. Wow, thank you so much. Basta radyo? Bombo. Number 1. Number 1. Star FM. Star FM. It's all for you. Okay. Thank you kay Ma'am Adelaida Pasagdan, taga Barangay Bata, Bamanis, Gabaligya sa Prutas diri. No? Yes. Thank you, kay ma'am. Thank you, ma'am. Salamat. Yes. Okay. Right. So, this sulong namin kay pero tayo na kasadya, no? Nga ginhag, tatong katuran, kita ang init nila, mga ngit ka man, no? Laptop na ni or araba lang Dubai. O Dennis. Okay, titi daw sa jaman daw, why na ginagawa ng mikropono sa aton karaoke challenge? Amo Dennis, kay may kapamati di sa aton pasensya gid. Kita? Feedback or gaiko kita? Gaiko kita. Amo Dennis, hindi lang kay daw sadya gid ya kagina. Sige ko why na ginagawa ng mikropono sa aton nga video challenge. Wala naman mo Dennis. Kasi palapit na gusto nila maghatag intermission number, gusto nila mag-enter sa service of kasi talabod na yan, no? Sila mismo ang nagkakalpil sa ato nila palapit na. Di ba basi may harap na taga Barangay Bata gusto pa magulong si entry na, pwede pa sila hingagaw until 12 noon din sa studio tao para madalata na sa aton nga 7th weekly draw sa aton nga mga send and entry winners mo Gracelyn?
Yes, for sure po mo Dennis, may ara pagid sa atong mga koturan nga taga diri sa Barangay Bata ang magapadulong da karon sa hapon sa atong sini nga station draw naman. So ang aton sini nga mga utod nga inidiya taga Barangay Bata pwede man kapadulong sa stasyon, but diri guro karon magadamo ni mo Dennis ang magakadto diri no sa halin diri sa Barangay Bata. So muna mo Dennis aton sini nga sitwasyon subong okay na dere ang aton mga koturan nalipay gid sa ilang pagpauli. Sige, ti pulis lang karon bit-bit nila lang nga premyo magamit gid nila dayon yung Bombo Graceland. Yes, bisang wala premyo, babalanis, no? Kay kagina naglantaw dito sila. So, pertigid ang ila sini nga energy kagkalipay nga gin-share sa aton tanan. Sige, grabing energy sa aton nga mga winners, sa aton nga mga entries in theirs, no? Kangay man sa nga aton nga reporter, kung kilala ko pa, niya biskan lubat, pro nakaon gyapon. Oh, kinanglan yung mga Dennis. Energy! Yes! May dapat magpaluya. Sige? Yes, po Dennis, live kita diri sa Barangay Bata, diri sa Bata Public Market. Ini si Bombo Grace, Pinlawaton, para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat kid, Bombo Graceland Lobaton, live report sa patrolikan sa may Barangay Bata Public Market sa aton nga mga winners, aton ka anom ka mga winners sa aton ikapito nga palengke kasiyahan draw. Sa inang suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio kaga Star FM. So nga agaw pa ko, pwede pa ko hagaw until 12 noon para sa aton send and entry winners, kung studio winners naton karon nga aton man i-draw no ang aton tatlo ka mga mapalaron nga winners. No? Sa natong lawag talaga ng premyo batonon sa aton tatlo ka mga winners para sa aton sini tatlo man ka mga online activation kasi winners nga aton magkaroon iga-anunsyar. Kung hindi ka mo kahingagaw para karon sa hapon, pwede mo ka magyapon makapadayong hulog sa iyong mga entry para na sa aton sini grand draw sa masunod nga Sabado, Setyembre 24. So sa Grand Draw today, ang mga interest ninyo, pwede na da kung ano week inyo ibutang, no? Week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, week 7, no? Pwede na kayo mga qualified na sa aton sining Grand Draw, iya nga mga interest. Kaya nga mga interest na ton nga natipon from week 1 until subong adlaw, no? Ari na digapon na tago na ton, aton ina, o kayon, balas kayon, ang mga interest ninyo from week 1, no, para na magkita magakwa sa aton sining mga winners sa aton sining Grand Draw. Sa aton pwede ka magyapon makapadala, pwede ka magyapon makadugang, pwede ka magyapon makahulog sa inyong mga entries para sa aton sining Grand Draw sa maabot ya nga Sabado. So sa aton sining Grand Draw sa aton na may 5 kita ka mga winners, dili nga pagkakwaon sa Bacolod ka Negros Oriental, 8 ka mga winners walo ka mga winners, 5 diri consolation prize winner, tag sa ka mga consolation prize winner natin mga baton sang cash nga tag 2,000 pesos mga kabinan triple kadlag ko sa aton nga premyo sa consolation prize nato tag 2,000 pesos plus may tatlo kita ka mga major prizes nga mga baton sang dalagko pagid nga mga cash prizes mga kabinan. So ato sini major prize winner, third prize naton 5,000 pesos kasi padya nga batunon. Ang second prize winner naton magabaton sang 10,000 pesos cash. Kang first prize winner naton magabaton sang 20,000 pesos cash mga kabinan. So mga siling nato sa aton siling mga sugod sa kanginan sa bugusan nga Pilipinas sa aton promo period from week 1 until sa aton grand draw sa maabot nga Sabado kapin 6.5 milyones pesos nga kasiyahan balor sa cash prizes kay pinutos nga regalo nga aton gintigana para sa inyo diri sa inang suwarte sa palengke promo. Sa mga nagdaog, sa mga nagligad, hindi magkabalaka, pwede pa ka magyapon makadaog sa aton sa Grand Draw dugange pagay tuduhin yung pagay dulog sa inyo sila mga entry sa mga wala pa nakadaog i-double time i-triple ang kadamon sa inyo siling mente kay base ara chansan nyo sa aton sining kwan sa aton sining Grand Draw
sa mga wala gid na ka-entra from week 1 to week 7, ari may chance pa kamo sa aton sining grand draw. Pwede pa kamo makahulog sa inyong mga entry para sa aton sining grand draw sa maabot nga September 24 sa maabot nga Sabado. So hulog na kamo sa inyong mga entry di sa inang suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM mga kaibigan, no? So kadamo kita sa mga kinlanon, damo kita sa nga mga produkto nga pwede magamit nga proof of purchase nga entry para sa aton sining nga grand draw ka nga iya sang Lifebuoy, no? Lifebuoy now in the Philippines. Mabakal nyo sa mga supermarket nga suki ninyo, especially sa Pure Gold, sa mga Tiangge, sa inyo kapurukal kabarangayan, magkaminan ang Lifebuoy. No? Isa lang ka-empty box, sa bisan naman nga variant size ang Lifebuoy, pwede na nga mangin proof of purchase, basta ilang lang, siguro basta i-travel sa bala. Tawagan mo sa iyang linya, phone lang ba, kondo lang, siya lang, pag tawagan ito lagi na, i-call back na siya. So sinaton sa Pure Go o kung sa Lifebuoy, no, kanami siya protection sa aton silawas. Ano pwede magamit nga proof of purchase, San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama, taklob lang niya sa San Miguel Pale Pilsen atong kinano unod bala ka na imnon mo o panagtag ko sa makaberks mo, importante ang tansana, taklob gamitan nga proof of purchase, San Miguel Pale Pilsen sa lang kataklob, tansar taklob San Miguel Pale Pilsen 320 ml or 1,000 ml pwede na nga mangin proof of purchase. Sabi pa kayo, pwede magamit ka proof of purchase ang resibo ngayon nyo makakuha sa pagmamalkon nyo sa mga sangasang Pure Gold Supermarket. Di sa Bacolod, may 3 kita di mga branches. Mansilingan, sa may area sa Araneta, kag di man sa may area sa kuano, sa may area sa Santo Niño Stop, the barangay 1 Islade o barangay barangay 2, ari ding Pure Gold mga kaibigan, so pwede na magamit resibo sa Pure Gold balot 300 pesos lang, pwede na magamit nga proof of purchase. Sina isulod sa sobre, silyon may ang sobre, isaguan sa sobre putay kompleto ngalan, kompleto ng address, edad, contact number, week number, any week lang ibutan nyo para sa grand draw na ton, proof of purchase kag permahan. Ibutahan din nato si mo title, Inan Suwarte sa Palengke promo, care of Bombo Radio Bacolod. Dihulogin na sa mga drop boxes malapit sa inyong lugar or di mismo sa aton sini nga studio. 45 minutos na nakalikan yung stock na nga last 11 sang aga. Ran si Ruine, o kauta rin sa pekalinyabe no kay ining aton sini nga isa sa mga convenor sang Power Watch Group Dres Negros, si Ruine Sancho. Magkapadulong karon sa hapon dito iya sa may Luzon, no? Kaya imbitado siya sa isa kapag sinapol sa grupo 1, dito iya sa may Luzon nga may problema kaya nga magkaroon problema naton sa aton Leyte Cooperative dito sa Central Negros Leyte Cooperative pa sa NECO, kay daw may aras na karon sa meeting dito iya sa Kongreso angot sa pagplastar sa ila sining problema. Ibalon tabi kasi Rene kung ano ning padulungan niya kanong mga bulaton dito angot sin problema sa aton mandri sa Power Electric Cooperative particularmente sa SNECO. Sir Winnie mayong ugto live dito sa Bombo Danes ugto Bombo Danes on the line. Yes, Bombo Danes mayong hapon no mayong ugto. Sabi na gid sa mga konsumidor sa SNECO nga nagapamati sa atong programa. Yes, sir. Ano itong padulungan mo sa Luzon, sir, karon sa hapon? Still, ang tigapon sa itong kampanya ninyo sa problema sa ito sining Electric Cooperative, there is sa SNECO? Well, ginimbitar ako no, sa Committee on North Luzon Growth Quadrangle, no? Ay maras la third regular meeting sa September 19, no? Alauna sang hapon sa Kongreso, no, sa Conference Room, House of Representatives. Tungod sining lihok, no, gin-proponer ni Congressman Dino sa Isabela, this is a resolution no, directing the House Committee on North Luzon Growth Quadrangle to conduct an inquiry in aid of legislation on the dismal performance of the Isabela Electric Cooperative 1 and 2. No? Sa sunod may kasunod pa ni siya, bilang isa naman ka-resolution din pasar nila, in aid of legislation gapon Bombo Danes,
on the situation of the power supply in the province of Isabela. Si bisan sa Isabela ini nga mga problema amon gin-evaluate pareho mo lang mo din sa problema tadi. Sineco. Out, Sineco, overcontracting, allegations of corruption. So nagapasalamat kita no kay gininbitar kita ni ang ilas niya chairman si Congressman Angelo Marcos Barba, no? So paagi sa mga connection man naton sa mga power advocates natagaan kita sang oportunidad, no? So malakat ako karon sa hapon. And then buwas aga Bombudines before sang may meeting pagidya, no? September 18. Iyaman ni sa mga advocates na mapagahiwaton sa Park Inn, no? By Radisson sa North EDSA, no? North Avenue, Quezon City. Ini nga mga problema, amo man ang gihapon ang talakayon nga ang mga konsumidor wala nakaintindi sang monthly bills nga ginatag sa mga electric cooperative. Ano ba lang under recovery, ano ba lang ang over recovery, o ano ba lang ginatawag unnominated contract quantity, anong ginatawag nga over contracting, kay wala man ni wala man ni nagapaintindi ang mga electric cooperative like Sineco, no? So hopefully maintindihan naton, pero ang pinaka-importante gid Bombudines nga ako na pagkadto dito ang may dala ako 3 ka dokumento, no? Ang isa para sa kay Senator Rafi Tulfo, follow-up letter. Ang ikadua among iyan ni Congressman Angelo Marcos Barba, no? Kaya ang ikatlo amo ni sa kay Congressman Ino Di, no, sang Isabela. Emanti kuan sila sa mga Committee on Energy, no. So mapadangat ko ni sa ila, gintingob ko na lang diri ang tanan nga issue sa Sineco. Teman luyag ba naton kung pwede, no, nga mahimo inabi sang Luzon area na hindi kita abi ka conduct on the dismal performance of Central Negros Electric Cooperative and on the situation of power supply in the province of Negros, particularly in Western Visayas. So magapangabay kita Bombudines na kung makakadto dili mga representante nila, magahiwat man kita sa mga forum, no, nga kapareho sini agud to nga hindi lang mahangpan kundi naintindihan din nato ang mga problema sa cooperative, hindi lang Sineco, including Nuneco o kag Nuseco, para nga maanugla, may bird's eye view kita na ginatawag nga power industry. Kaya man matyago din sa Sineco ang kabalo lang diya, ang mga core plan nila, ang mga board of director nila, kag ibang pagin nga top cooperative officials. Unfortunately, ang resulta amo ni gyapon dismal services, excessive and exorbitant prices of electricity na way nato na ibaluan kung nga nga nagamoy ni kaga sa subong kung magsalig lang kita Bombudines sabi sa local government, no, way man ta naga hambal nga ginakontra nato ng local government pero tibutan tabi ang Committee on Energy nga ginapungkuan ni Councilor Calao, no, Pontevilla, nagpasalamat kita kay nag-iwat ng public hearing. Then after the public hearing, what? Mapasar sila sa resolusyon. Pagpasar sa resolusyon, di na makalabot. Diri lang na sa local consumption. So, hindi man nila mapatawag ang niya, Bombudines. Daw mas maayo kung may ara sa may ara kita sa connection or impormasyon nga matag di sa babaw, at least malabot sa higher authority, no? So, sining pagtambong mo, Sir Winnie, as observer ka lang or may chance nga makahambal ka man sining pagkatubang dito sa grupo siling mga konsumidores sa bayla dito sa Kongreso, Sir Winnie? Ati makaparticipate kami by Zoom, no? I-entertain man kami. Pero ang pinaka-importante, kita ang dokumento nga matang namon sa ila. No, agud tong at least may idea sila what is the real score in Sineco. Kaya man ang mga problema Bombudines dili sa Sineco, hindi ba naglayo mo sa problema dila dito. Ang isang nakaproblema ang mga board of directors na daw hindi manaog sa ila pwesto, no? Daw kapit toko bla sa ilang pwesto, but I don't know, no, kung ano ang ila sa mga sitwasyon. Ikadua,
poor maintenance sa mga distribution utility. Amo na nga naga-brownout, kay nga, may maintenance bila ni mga transformer ta, ang mga poste ta, sa lambod lang da, no? So, dito pa kaya Bombodines sa Matahom, kaya may representative ang DOE, ERC, kag NIA. Kung may kansa, man kutuntos la. Ano nyo bisitahin si Nico, de? Yes. Amo na ning sitwasyon, di daw wala gid sang response halin sa regulating body like NIA to the dismal services of distribution utility in Western Visayas. Sige, mayon na Sir Rines, sa hulaton tang development sila dire sa pagpadulong mo karon kag sa pagtambog mo sa Lunes, no? Sining pagsinapol. Sir Rines, salamat gid kag mayong ugto. Thank you. Salamat gid, Bombodines. Yes, Sir Rines Sancho, no, ang convener sa Power Watch Negros kag same time sa Secretary General sa grupo iya sa gawa. Mayo man kung mapalapot ito direkta sa ibabaw wala para at least makahimo man sinya tikang ato siniya nga mga natungdan spesialmente sa aton siniya Committee on Energy, sa aton Department of Energy. Ang siguro kadugay ning problema dili sa Negros, no, sa ibang pagkiling mga electric cooperative do kamo man nga katabo nga problema sa natong dili mahampas sa aton mga konsumidores di mismo sa Seneco Central Negros Electric Cooperative nibla duay ta semana nga wise schedule nga burnout, no, kay may ara ginatawag nga maintenance work, di kadugay-dugay na ni ang maintenance work ta every semana nagapatigay ta sa maintenance work. Every semana may mga schedule kita sa pag-burnout. May ko sa unannounced surprise nga mag-burnout, especially ko sa kagahon, ay alo na alas 2, kilingalak ng golpe na nagkakapugday ang kurente. Mapatay na sa 5 minutos, 10 minutos, golpe na masiga. So di ka pang marasmas, di ka makapang off ta na ibig sa imo nga kwano, sa imo nga ref to, pag bulyada sa kurente, golpe nga saka sa kurente, nakaon imo nga rin pag tiyog golpeada bang tiyog sa imo sining kuani kontador tingala ka sa isak bulan daw kapilang burnout tong imo nga bill daw mo magyapon duay magabuhin way maganubo ang imo konsumo sa number of appliances mo tal iti appliances gamit amo man gyapon pero burnout na tag pinakuras ang imo nga billing the same man gyapon way man gabuhin amot nga magkabana nung plastadas na. No, kay sini ato daw sa bara naton siniiyado ko sako nag isibra tanay mo. Magluwas sa kitabi guro kung may mga problema sa aton nga main power line sa NGCP. May mga problema dito sila linya. Pwede naman sa local sa kuan naton sa franchise lang sa Seneco. Ngayon daw kada sako subong sang kuan. Sako subong sa bratanay. Dapat sini sadto pa ni, no? Ang mga maintenance work patigayon na nimo. Gusa ego tayo mag-game mo sa maintenance work blind may mga massive interruption na kita, may mga dapat may mga preventive measures kita, no? Kasi ego tayo mag-game tikang nagakuan na grabe na bratanay kay may mga nagaground nga mga kurente sa mga pulos ng kahoy. Di automatic mo shut off inang inada sing kurente. Sang dapat kasi makita nga nato may magapanapas man sa mga kahoy puno sa nga dara nga lampot na sa linya sang kuryente. Puto do sa isak bulan, sa isak tuig do ako nakita nga may kaangay sila nga mga ginatrabaho, ang mga transformer to kung saan nagalupok. Kung saan nagalupok man ay bangod overloaded kay damo man sa mga illegal tapping, nga mga balay, illegal tap bala sa isa ka balay tag 3-4 nagangot. Kung saan di mabalaan siniko sinang area, mas ring naton dako ang need nga konsumo sa kuryente, ang supply sa kuryente. No, kay may legal tapping. So mga transformer na butan dira gamay, talaga ka overload gusa mo na nagalupok sunog do mas ligad do nga inadlaw na sa may barangay 34 tong poste to nagkarab-karab. Di dapat mo nisning ko kadamo sang ulubraho na ton. The first place nga pamangkot ang pumuloyo ang konsumidores, sa tuman kamahal nga presyo sa kuryente. Dumahal pa ita sa Metro Manila, mahal pa kita ganyan sa Cebu mo. May mga variation pa nga daan. Ang atong nga presyo na isang kuryente kaya mo damo sa mga additional charges na itong muna daw hindi na mahangpan, daw hindi na
maintindihan. Sa balon taniya, kung ano mangin dangatan dito papadulong ni Sir Winnie Sancho, dito iya sa Metro Manila sa pagtambong sining daw congressional inquiry man iya sa Isabela electric consumers nga naghangyo sila kapag explicar ba to sila electric cooperative kung nga amo ning kaangay mga problema ginapatubang sa damo gali no ambot kun nga mga kaangay sing electric cooperative palariho ang problema ginapangatubang ang palpak nga supply sang kuryente